pagkain, daming event. Suddenly lang, medyo umulan. Umulan lang. Okay. So today, you will witness mamaya yung arena dance dito. So but generally, sir, how's your assessment sa yung experience? Kasi 2 years na wala kaming Mascara Festival. Bumalik ngayon. So kamusta? Bilang isang bilang dumayo dito sa Bacolod from Manila. Yes, as you could see, parang na-excite yung tao. Kasi because of the pandemic, so ang nangyari, nawala yung 2 years na Mascara Festival. So ngayon, nung bumalik ulit, the support of the people, the love of the people, the passion of the people dun sa pag-support sa Mascara Festival, talagang nagbuhusan lahat. The way makikita mo yung tao, sobrang dami. Sobrang excited, ang daming ganap na sobrang after 2 years ngayon mo lang nakita ulit yung shine ng Mascara Festival. Sir, what's your name? I'm Joseph Nava. Again, sir. Joseph Nava. Joseph Nava. From ano nga yung company ninyo, sir? Sheridan Jeco Group of Companies. Okay. Ilan kayo pumunta? We are almost 30 person. Oo. Yes. Okay. We are live sa radyo, sa Facebook, nationwide, worldwide, kasi Facebook, YouTube. Yes. Masasabi mo sa family mo? Or sa mga tao? Hello to my family in our house in Sampaloc. To my wife, Gina, and to my 3 kids, Nicole, Edward, and Kurt, and also to my boss, Joseph Tan, and also to all my co-managers within Sheridan Jeco Group of Companies, and also with the Bacolod branch, with Ma'am Neng, Ma'am Rizalina. Thank you so much sa pagtanggap dito sa bayan po ninyo. Because as of the moment, you can contact them because naka-jam tayo eh. Di ba, sir? Yes. Naka-signal jam tayo. Yes po, naka-jam. So hindi po kami makapag-post or makapag-live because of the signal jam. Yes. So please support the Mascara Festival here in Bacolod. Yes. It's so happy and it's so live po. Pero sa Bombo, live na live. Yes, basta radyo, bombo po. Thank you so much, sir. Salamat. Alright. Oo. Bombo dan kabalo ka signal jam. Oo, kabalo ka signal jam. Wala ta signal dire. Bilog, I think, mga areas dire sa Bacolod. So, pero bombo, kabalo ka naman. Hindi ta na iya bombo dan. Mangita pa agi ang bombo radyo para nga ma-deliver nato ni sa aton iya nga mga kauturan. Tubuan. Yes, bombo dan. Bisan sa Manila area, bukang bibig na yan basta radyo bumbo, no? Correct. Why na ko nagambal sa iya? Siya na nagambal. Bombo dan because earlier ari na sila dire, no? So na-transfer sila sa piyak nga side, ginpamangkota sila kung mga turista, so mga halin gid sila sa Manila. Trip niya sang ila company bala bombo dan gin pa-experience sa ila ang Mascara Festival. So daw diri na lang sila nag-meeting mo. yes. Kanami lang bombo dan, kanami isang tiyempo naton. Earlier nag-ulan, mga 10 a.m. nag-ulan. That's why si First Lady gani bombodan sang ato kaina sa Upper East na ulanan, no? So pero naguntat man ang ulan, init dire ang sitwasyon sa may paglaom. So basta init, ginapasalamatan tana kay favorable gid na para sa aton tanan. Kabalo kita ang Paglaom Sports Complex bombodan. Ang ini grandstand covered ni siya, pero syempre ang arena open ni siya bombodan. So kung mag-ulan, medyo hindi siya medyo manami ang aton iya nga sitwasyon. Pero so far so good. Okay ang aton sitwasyon. Gamat-amat na sinulod ang mga tawo. Ang hambal ko na gani kay na ang video naton bombodan sagwa. Makita naton kung ano kadamo ang gusto gid magkadto subong. No do kasano lang bombodan inabalang 2 years nga wala kita Mascara Festival. So subong niya bombodan, bombo Carl. Subong niya bombodan, gidya ng kabala, ma-amaze ka bala kagdo kanami bala sang vibe nga. At least no, here we are, no, we will ma-celebrate naton ini ang Mascara Festival. So para bombodan sa impormasyon sa ato niya nga mga kauturan, ang ini 43rd Mascara Festival Street Dance and Arena Competition. It will be competed by 17 barangays, namely Barangay 40, Barangay 27, Barangay 38, Barangay 35. Again, Barangay 40, Barangay 27,
Barangay 35, Barangay 26, Barangay 31, Barangay 12, Barangay 34, Barangay Tangob, Barangay 14, Barangay Alihis, Barangay Singkang Airport, Barangay 7, Barangay 22, Barangay Estefania, Barangay Sumag, Barangay Granada, kag Barangay Alangilan. So, there you have it, ang 17 barangays who will be competing this afternoon. More or less, Bombodan kay na sa Rizal Lacson halin ang pag-take off sini. So, more or less alas 3 sa hapon ining arena competition. And speaking sa ato niya nga presidente, si President Bongbong Marcos, ang pinaka-latest nga information sa iya, dito siya Bombodan sa Upper East, mauna, no? May inauguration and then most likely mga 2:30 in the afternoon or 4, depende kay Bombodan ang oras bala keep on changing no sa presidente naton because siguro that's normal no part sa protocol. So pwede man siya mag-speech dito. Pero diri sa arena, ang iya schedule more or less mga 4 or 5 in the afternoon, may speech man siya diri no sa arena, diri sa may Paglaom Sports Complex. That is why sa diri nga area naton very limited Bombodan ang maka-access diri, no? In fact, Bombodan syempre may mga antigen tests, especially no para sa presidente naton, no, ti ang mga makover. So may mga antigen tests. So amo na siya part iya sang protocol no sa pag-abot diri ni President Bongbong Marcos. How's that, Bombodan? Kay ang sa Bombodan, by the way, ang sa program, si Vice President Sara Duterte, amo ni siya ang ma-introduce sa kay President Bongbong Marcos sa speech niya diri sa Paglaom Sports Complex. But then, di ba may mga cancellation? Kay na, wait kabalo if diri Bombodan, what will happen? Kay ang kay na sa Rizal Elementary School no wala kabot ang ato niya nga vice presidente. So amo na ang mga latest Bombodan nga mga information kag mga development diri. Okay, How's that, sige. Bombodan? Okay, mabalik lang kabida sa imo Bumbuan Yes. kung mag-alabot na ang mga participants. Yes. Bombodan, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo para sa Bombo Radio coverage naton no para sa Mascara Festival 2022 coverage. Isang Bombo Radio kag Star FM. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Okay, salamat gid. Bumbuan Sindol Sorilia. Patikim pa lang to mga kabyanan sa aton nga special coverage nga patigayonon karon sa Arena Dance Competition dra sa may Paglaom Sports Complex, no? Kag ang iban pagin nga mga kaganapan karon iga dulong naton live, no, ang report, no, sa aton nga mga tagpalamati kay may mga na-deploy kita nga mga reporters sa mga nagkalain nga mga venue diriya sa siyudad sa Bacolod. 27 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Pabalik diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan na gitara sa bumbo. This time mga kibanan, no? Balikan naton karon dugay ang pinapigin naton ka mga talamyawon kag pila ka mga nagsululod nga mga mensahe diri sa comment section sa aton nga Facebook Live. Pagkaligid lamang sa nga pila ka may importante nga mga panumdum. Standby. After 2 years, liwat kita na mag-celebrar sa Mascara Festival, this time face-to-face. I am enjoying everyone to please join, support para mangin successful ang aton nga Mascara Festival for this year 2022. Ibalik ang yuhong! Ang bilis! Ang bilis ng G-Fiber! Fast fiber internet now even faster with the new G-Fiber plans. Apply now. Home made greater with Globe.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tug. Pabalik na mga kabyanan, diri sa ito na pagpangalagad sa panatuntunan, gitara sa bumbo. 32 minutos na kaligad sa tag ng alauna. Dugay-dugay, balikan naman nato ng mga reporters nga nag-cover karon sa aton highlights sa Mascara Festival. Good pin bumudan nga gapamati kami diri sa Iloilo from Deo Caminse. Good pin bumudan na request po Love Me With All of Your Heart, watching from Barangay Atipuluan, Bago City. Ang nag-request si Mary June Di Mayo. Good afternoon bumudan, watching from Barbasa Antique. Greet ko lang ang 40th family sa Dumalag Capiz from Carlich Yaser 40th. May hapon, Sir Daniel, pwede ka request Careless Whisper from Lynn Docto. Okay? Sige, tanawon na karon ang inyong mga request. Mayara na kita sang tuburan. Daw amo to request kay ginang tuburan samtang wala pa kato yung mga field reporters. Kung nato nabi ang mga request ipatukar nato nanay. Sige. This time mga kabaran, ang ambanon nga may tigulo tuburan kay gina pa diya nagatinubod ang ulan. Pero ang tuburan daw wala pa katubod sa higad sang bukid. Patuburon ta dayon kay
pagkatapos ng tuburan, ang ambanon nga may tigulo dandansoy, isa man sa request. Okay, sige. Kaya balikan ta karon dugay-dugay ang ato nga mga field reporters no, sa ila sini tagsa ka mga report. Ara na ang aton nga tuburan. Sige ba? Na ano tapos sa tuburan. Do hindi kin magtubod ako. Awaning masubo-subo kun hindi na magtubod lang tuburan. Kay wadan gid no. Makakuan gid basta hindi na magtubod ang tuburan. Makakuan gid siya ano tawag siya ma-dehydrate gid. Sige ba? Nahanap mo na siya. Okay. Sige, amo yung tumakibera ng tuburan. Mascara Festival 2022 coverage sang Bombo Radio kag Star FM. It's time to smile again. Okay, balik kita sa aton nga mga field reporters. Balikan nato ang paglaom sports complex. Upod sa kay Bumbuan Sindol Surilla. Sa aton nga full coverage sa mga kabyanan sa Arena Dance Competition. Street and Arena Dance Competition. Hey! 17 talan ka mga kabarangay nag-participate. Sa sining
tuigan nga dance competition, Tuitan Arena dance competition, pero na udlot ini sa sulod sa duha ka tuig tungod sa pandemic. Pero subong balik mga kabyanan, amo na ginatawag subong balik you home. But when you know, and when you say, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. 39 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna. Joyful thrill. Sa Jahunta ang Mascara Festival. Say it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara. It's time to smile again. Lift your home, hey, lift your home, hey, lift your home, hey. Mascara, oh. Bring back the smile Mascara, oh, oh, oh. sa mga Lift your home, hey, lift your home, hey, lift your home, hey. sa mga hitsura. Balik you home. Bring back the smile sa aton nga mga guya. Sing, voices unite, singing with pride that's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, Okay. and when you Sige, 40 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. it's time to smile again. Daw mayo ang Chimpo Subong. The joyful thrill. Ang ulan naghahana lang, nagagalom ang kalangitan, nagatuga ini isang paghandong sa palibot. May lang ganito kay daw temprado pag inagin bubo ng ulan, kundi subong na ubos ng ulan. Okay, secure naton ang aton nga connection sa Baglaom Sports Complex. Kay man may mga kabudlayan mga kabayanan tungod sa signal jamming o signal jam gina atuman karon sini nga mga tinion, pero naka-secure kita sa nga maayong nga linya ang padala ginaton kun sa kakanginan pagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod ang mga nagakalanabo karon ilabi na gid sa may Paglaom Sports Complex. Aga karon dugay ang pila ka mga dalanon diri sa siyudad sa Bacolod. Okay, it's time to smile again. Okay, sige. Ara si Bombo Fonsi Espino sa piyak nga linya. Mascara Festival 2022 coverage sang Bombo Radio kag Star FM. It's time to smile. Okay, balo na to ng mga nagkakilanabo dagron sa area ni Bombo Fonsi Espino. Bombo Pons, please come in. Bombo Pons. Yes, Bombodan. Live diri. Yes, Bombodan. Live diri no sa bahin sang Paglaom Sports Complex sa Bombodan. Daw medyo ano pa sumong no. Hindi pa gidya balanon kon may patimaan na di Bombodan nga ma-start na kay gina kuha na no, gina-adjust na ng mga tao. So pag-jump na no, puno-puno na nga aton sa ringa grandstand diri sa bahin sa Paglaom Sports Complex sa Bombo Daniel no, para sa aton 43rd Mascara Festival no sa syudad sa Bacolod. So gin pakamayo naton, gin check naton ang Philippine Red Cross ano ang ilaman nga preparasyon no kay hindi malipod Bombodan nga may mga magkalalipong na karon no nga mga dancers naton no sa bahin sa Paglaom Sports Complex. Ari naton sa ring at chapter administrator Negros Occidental and Bacolod no, Ma'am Binet Mirasol no. Ano ma'am ang latest sa preparation karon sa aton nga Philippine Red Cross sa Mascara Festival? Mayong hapon sa mga kabombo radyo, balik yung mga Negrosanon, mga Bacolod nun. So ang inyong Philippine Red Cross local chapter, nag-mobilize sa subong nga adlaw sang 100 ka staff and volunteers. Okay. Nag-auto-auto signal na Bombo Pons. Dali lang, kino na auto lang aton nga signal. Direkta mga kameran dito sa Paglaom Sports Complex.
ginatinguan naton nga mapabalik, no? May arabisang signal jam, no? Ginapatigayon. Pero ginatinguan ginaton, no? Makalaragway, no? Madulong sa ato ng mga tagpalamati ang matuntun nga sitwasyon. Dala na ang video sa mga nagakalanabo karon sa aton nga Paglaom Sports Complex, no? Ang mga pumuluyo kadamo na sinulod kag wala pa man sang patimaan tubtob sa sini nga matinion kung ma-start na, pero originally dapat nag-start na by 1 PM, pero may pinapasiguro ka mga ginahitso ang para nga mag-umpisa, no? Ang pagpatigan na sang street dance, no? Kay antes makalabot iya sa Paglaom Sports Complex, sa dalan nga kuan nga daan mo ga perform ang 17 ka mga participants, 17 ka mga kabaranggayan nga nag-participate sa sining street and arena dance competition sa sining Mascara Festival 2022. Okay, sige. 44 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa sa hapon. Balikan na lang itong garandugay-dugay si Bombo Fonsi Espino. Sa mga aralan sila tagsa ka mga puluyan, nagatanaw sa Facebook Live sa nga Bombo Radyo Bacolod. Ari, pwede na kamo makasaot-saot sa Balik You Home. Ari, amuning music. Hey! Calling, beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. Okay. The sound of new life. 45 minutos na kaligad sa tagnang launa. Balikan taman dugay si Bombo Ann Sindol Sorilla. You down, we feel it. Dito man sa Paglaom Sports Complex. Hey, the beat of life gets back on track. Dito sa Media Center. Smile again, allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. It's time to smile again. After 2 years. Kaya daw nag-seryoso kita tanan. Angod sa nga COVID-19. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride. It's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the real Okay. that you've been seeing. Sige, sa mga dalanon karon, kada mo linagaw, ang iba niya pagkuan gini mo as in gusto gid maglagaw. Tapos sa mga dalanon lang niya. Okay, hindi na magpagutok dito sa Paglaom Sports Complex. Samtang ginapreparar o samtang nagapreparar mga street dancers. Ang iba nato ng mga kulturan, aral lang niya sa palibot man. Sa mga dalanon, labi na gindi sa Dalan Lacson. Parinta 7 minutos sa nakaligad sa tagnang launa. Nagapamati ka mo nagalantaw sa Facebook Live sa aton nga special coverage sa Mascara Festival 2022. Okay. Sige, gina-fix na ito ng linya. Okay, nag-interview to si Bombo Fon sa Philippine Red Cross. Ang preparasyon mga kabyanan, ang mga rescue groups
Para man karon naka-plastar sa Paglaom Sports Complex. Ang Philippine Red Cross, full force sila. Naulalabot sa Red Cross. May mga rescue unit pa. May mga ambulance nga naka-standby man. Sa tulod mismo sa Paglaom Sports Complex. Ato mga nagalinya kay gina nagapila to sa guwasang Paglaom Sports Complex. Nakasulod naman gito. Okay, medyo may ara lang sang gamay nga pag-istrikto sa venue. Bangod man sa paglantaw man karon dugay-dugay ni Presidente Bongbong Marcos. Nagsagya sini nga pamilya sa sining Maskara Arena Dance Competition. It's time to smile again. Balik you home. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Agaton nga live broadcast, live coverage sa Maskara Festival 2022. Hindi lamang ideya diri mabatian sa Bombo Radio, kundi makita man sa Facebook Live, kag YouTube channel sa bilog nga kalibutan. Ang iba nato nga mga kulturan nga tuto sa luwas ang pungsod. Amo nagakuan gid, nagabantay gid sa pagpatian nato sa coverage. Okay, igadulo naton blow by blow account. Ang kuno mga aktibidad nga ginapatigayon sa siniyang mga tinion. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. 10 minutos Banwa ang nabilin nga magadangat kita stag nang alas 2. Hulat-hulat tayo Banwa. Okay, dugay-dugay magasulod na ang aton nga coverage team. Direkta dito sa may Paglaom Sports Complex. Hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Okay. Time to smile. It's time to smile again. Feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride. It's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. Pagkadamo sa mga activity nga ginapatigayon subong adlaw, kadungan sa Maskara celebration. May kuan pa to kagina gani man no, may activity man to sa may DPWH. May arasang sa may Upper East, sa may Paglaom Sports Complex. Kagina sang aga, way kadayon ang Vice Presidente nga magkadto sa Rizal Elementary School, kag sumuman Bacolod City National High School. No, additional nga mga activity man sa pagpatigan sa Maskara Festival. Kapoy man may damo sa mga activity, no. Grabe man ayaw makalulagari mga opisyal eh. And when you say, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Sa mga ara sa Paglaom Sports Complex, once nga na nagkamunay, hindi ka mo maghalinalin. Kung may ara ka muna sang pagkaon, kadala, tiyan mo na lang hindi na way niya sang may magwa pa para nga magbakal sa pagkaon. Hasta nga matapos ang activity. No? Waisang mga movement, mga unnecessary movement sa mga tumalanaw. O
once nga nakaplasta na kamo da, plasta na kamo na nga daan. Ay muyong kamo sa inyo iyatag sa ka mga ginapungkuan. Okay, this time mga kabyanan, ang aton coverage sa Paglaom Sports Complex, si Bumbuan. Mascara Festival 2022 coverage sang Bombo Radio kag Star FM. Okay, sa piyakalinya, Bumbuan, please come in. Bumbuan. Okay, mabata natin sa background ang music. It's time to smile again. Balik you home. Sa piyakalinya, balikan natin. Bumbuan, please come in. Okay. Hindi makasunod ang audio ni Bumbuan, pero makita ninyo mga kabyanan si Bumbuan, no? Ang video, makita nyo nga direkta siya nag-report dito sa may Paglaom Sports Complex. Okay. Sige, balikan nato na ba? Ang aton nga coverage team, ginapamunuan ni Bumbuan sa Paglaom Sports Complex. Okay, sige abi. Sa piyak linya, no, may ara sa mga jutay nga mga may mga video na nga nagasulod mga kabyanan, no? May feed na from Paglaom Sports Complex. So amo na ni siya ang aton mga kabyanan nga pagpatigayon, pagtingwa naton banwa nga makubiran live ang ining arena dance competition na pisar pa may kabudlayan tungod sa signal jam nga ginapatuman. Pero ang Bombo Radio Philippines nagapangita gidya sa pagi para nga madulong sa mga tagpalamati naton ang mga nagakalanabo karon, no? Sa mga para gidi sa aton nga mga kulturan nga hindi na makatsansa nga makakadto diri sa Paglaom Sports Complex. Kag-ara lang sila tagsa ka mga puluyan. Ari, no, ginatingoan ginamon sa Bombo Radio Bacolod nga madulong sa inyo ang ang mga nagakalanabo karon. Sa sining ginapatigayon nga arena dance competition. Pakita mga kabyanan sa Facebook Live naton. Ginapakita naton diri ang mga ara na sa grandstand. Ang mga nakaplasta na nagapungko, nagababay sa aton diri. Ka mga tahom ba? Balik you home. Ang iba niya nga in charge kag daw ara sa production. So hindi man makayuhom sa kasakmuon ba? Amo na ya. Miss Bacolod. Katahom sa Miss Bacolod ba? Mga kabyanan ari, no, ginapakita naton diri ang kung sino mga nagatanaw sa ara subong sa grandstand sa Paglaom Sports Complex. Sa hindi man kung maidihan nga bisan pa paano no, nga may ara kita sang video feed nga mapakita diri sa aton yang Facebook Live. It's time to smile again. Pakita sa mga guya, sa mga tumalanaw dira sa may Paglaom Sports Complex. Isan kita diri nag-smile Tao kay ginaangan-angan naton karon ang pag-umpisa na. Asa nga sini mga street dancers. Ikan sa 17 tanan ka mga kabaranggayan sa syudad sa Bacolod. Balik you home. Okay. Sige, dugay-dugay mga kabyanan, ipakita naman naton ang video sa iban pagid ka mga venue, iban pagid ka mga lugar nga may mga aktibidad nga ginapatigayon sa siniya nga mga tinion. Balik you home, yeah! 3 minutos banwa ang nabilin kag magadagat kita sa tagnang alas 2. Dito kita na sa area sa Talisay banwa. Sabay naman niya sa pag-abot ni Presidente Bongbong Marcos sa piyakalinya. Naman natin medyo mahirap ang buhay talaga ngayon. Lahat ng bilihin ay tumataas.
lahat ng gasolina, lahat ng krudo, lahat ng ating mga pangangailangan ay tumataas ang presyo, kaya kailangan na kahit papano, kahit hindi lahat ay may papalit ng gobyerno, at least makakatulong kami. Kaya yan ang aming tinitiyak dito sa ating mga pagbibigay ng tulong sa iba't ibang grupo. So ay mabuti naman at kayo ay nandito at nakita ko naman na maayos ang mga ginagawang distribution. Kaya ang habang nangangailangan ang taong bayan ng tulong, gagawin ng gobyerno lahat para kahit papaano ay makatulong dito sa ng kahirapan. Pangmundo ito eh. Hindi ang Pilipinas, yung ekonomiya naman ng Pilipinas, maayos naman. Ang problema, lahat ng ating mga kasama, lahat ng ating mga kanegosyo, sabihin natin, na iba't ibang bansa ay nagkakaproblema, nadadala sa atin yung problema din. Kaya't kailangan natin mag-adjust, kailangan natin gumawa ng ibang paraan, at ito ay isa sa paraan na yon. Ngunit, bukod pa doon, ay ginagawa namin ay inaayos natin. Halimbawa dito, ang problema ay sa industriya ng asukal. Marami tayong kailangan ayusin na problema dahil napabayaan sa nakaraang ilang taon. Kaya dahan-dahan, may babalik natin. Sa ngayon, tinitiyak lang natin na sapat ang dumadating sa taong bayan, hindi lamang asukal, pati na ang lahat ng produkto ng agrikultura, para naman kahit papano ay masasabi natin ay may sapat naman na food supply na kayang bayaran ng ating mga mamamayan. Kaya't yan lamang po, at kagaya ng sabi ko, kami dumaan dito na makita lang na maayos ang pagbigay ng tulong sa ating mga kaibigan, sa ating mga mamamayan, sa ating mga nangangailangan na ating ating mga mamamayang Pilipino. At sa palagay ko naman po, basta't ipagpatuloy natin ito, basta't ipagpatuloy natin na pagandahin ang paghawak sa ekonomiya, sana naman hindi natatagal ay hindi nyo na kakailanganin itong tulong na ito. Ngunit hanggang kailangan ninyo, nandito kami. Maraming salamat sa inyong lahat. Magandang hapon sa inyo. Okay. Si Presidente Bongbong Marcos sa ginapatigan ng pag-distribution sa assistance sa aton nga mga kauturan dito sa Talisay. This time balikan nato na si Bumbuan sa Pia Kalinya, sa Paglaom Sports Complex. Bumbuan, please come back. Okay, go ahead. Yes! Kaliwag, balik you home, Bacolod! Live kita diri sa may Paglaom Sports Complex kung sa rin ginabantayan in a few minutes sa mga kabombo naton ang pagpatigayon sa ni Bombodan sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo sa arena dance competition. So ara na, opening prayer na ta. Bombodan, opening prayer na ta. Diri sa may Paglaom Sports Complex. Wow na to na be, no? Bombodan, opening prayer na kita kay masugod na diri sa ato niya nga mga kabombo ang street and arena dance or rather arena diri sa may Okay, sige. Maganda na yung prayer.
Ladies and gentlemen, you may now be seated. Alright, maayong hapon Bacolod City and maayong hapon Baclaum Sports Complex. We are finally on our last day of our 43rd Mascara Festival celebration. Yes, and syempre before anything else, I'd like to introduce myself. My name is Pauline Dimaranan. And my name is Kurt Soberano and welcome to the 43rd. Okay, sige. Balikan nato na si Bumbuan. No, samtang nag-start na ang program sa Pia Kalinya, balikan nato na si Bumbuan. Ang una ni mga kaibigan na nagkalanabo karon sa Paglaom Sports Complex. No, nagsugod na ang programa, no, kag sa dili madugay mag-abot na ang mga participants, no, sa 17 ka mga kabaranggayan. Ang first participants ang mag-abot na sa dili madugay. Na matapos ang ila sining street dancing, na sila mag-perform ang kabiyanan sa grandstand sa Paglaom Sports Complex. Now, balikan nato na si Bumbuan sa Piaklina. Bumbuan, please come back. Balik yung Bacolod, yari na. Nagsugod na ang programa dito sa may Paglaom Sports Complex. Masaksihan nato ang 17 ka mga performers nagigas sa mga nagkalain-lain ng mga kabaranggayan dito aton sa may syudad sa Bacolod para sa Mascara Festival 2022 nga punta rin, no, ang isa rin sa pagbalik sa Mascara Festival, magkabisita rin ang ato ng Presidente, His Excellency Ferdinand Marcos Jr., no? Ari rin si Mrs. Lisa Araneta Marcos, ang kinakisipan ng magkatawid rin sa Paglaom Sports Okay, Bumbuan. Complex, Mr. Marcos sa pamunan ng mga bata. Sige, go ahead. Sige. Sa atin yung mga kultural taga, sa atin yung mga kabuko, halos puno na idya actually. Halos puno na idya actually ang Paglaom Sports Complex, no? Paglaom Sports Complex yun sa rin pati gayon nun iring Mascara Festival 2022, no? So ano na siya, mga sa mga kultural nato. Okay, go tunod ka, Bumbuan. Matamat na din sa mga host, siyempre hindi lang mga sponsors, no? Ganit. Pero pasubong ito medyo, no? Subong ang hato niya Okay. Sana ko Tunod ka, Bumbuan. Balik kami. Yes, okay. Sige, dali lang. Sige, okay na yung mood yung. Okay, sige. Bumbuan, kamusta? Sige na, okay na. Go ahead, Bumbuan. Okay na. Sa liwag, sa atin yung mga kultural, sa atin yung mga kaboso, kinagpura na ang mga sports complex, no? In a few while, siyang nag-ongoing ang street dance competition, no? Meaning from Rizal, Lacson, all the way, mapadulong din sa may Paglaom Sports Complex, sa atin yung mga kultural, sa atin yung mga kabongo, ang ining 17 ka mga kabaranggayan din sa atin sa may syudad sa Bacolod. 17 na barangays will compete, no? Para sa subong naman iyan pati ngayon sa Mascara Festival. Again, para sa mga kultural natin, i-refresh lang natin
hapon sa ato ni mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo ang 17 ka mga kabaranggayan, no? 17 barangays nga mag-compete sa karon. Ang barangay 40 amo ning competing sa mga number 1 para sa street sa arena dance competition. Herod ang ilang punong barangay Elmer Villanueva. Ang ilang choreographer Yuri Delicano, ang costume designer Judith Agapay Mahaghari kag ang sama ng mask designer. Ang contestant number 2 barangay 27 Herod sa ilang punong barangay Freeman Madalag. Ang choreographer Raylan Delicano kag Rafi Halan Doni. Barangay 35 competing sa street sa masquerade dance sa barangay 35 number 3 Herod sa ilas punong barangay Ruben James Miranda. Ang number 4 contestant number 4 street we have barangay 26 Herod sa ilas punong barangay Masbi Orola. Ang contestant number 5 we have from barangay 31 Herod sa ilas punong barangay Herman Bolyulaza Jr. Contestant number 6 we have from barangay 12 Eli D. Alcantara. Contestant number 7 barangay 34 Chidoro H. Gilo. Contestant number 8 we have barangay Taro Noli B. Rosa. Ang contestant number 14 contestant number 9 sa street and arena dance competition. Ang barangay 14 we have Herod sa ilas punong barangay kaya John Magno. Ang number 10 Bombodan 17 sila we have barangay Alihis Herod sa ilas punong barangay Dio Gracias B. De La Vega. Ang contestant number 11 we have barangay Cine Distrito. Contestant number 12 we have barangay 7 Herod sa ilang punong barangay RCCbo. Ang competing barangay number 13 we have barangay 22 Herod sa ilang punong barangay Simayo. Competing barangay number 14 sa street and arena dance competition we have barangay Seferis defending champion Herod sa ilang punong barangay Engineer Jerry Pittingson. Ang competing street and arena dance competition nga barangay barangay number 15 barangay Sumayan Rodney Carbona ang ilang punong barangay number 16 we have barangay Granada Herod by punong barangay Alfredo Kalimudaw. Competing barangay number 17 Herod sa ilas punong barangay DJ Taunista. So Bombodan sa atin mga kultural sa ating amo ni ang magapahibisides nga mga kabaranggayan. Siya tanan mga kabaranggayan riya sa aton sa may siyudad sang Bacolod, no? Sa aton yung mga kauturan kaga sa aton yung mga kabombo. As of this time, Bombodan, so napunta ko ng tao, pero syempre, wala pa nag-abot yung mga competing barangays, no? Mga paindis-indes sa subong niya hapon. Ang plastada din, syempre, may welcome mga Police Mandri si Honorable Sara Duterte, the Vice President of the Republic of the Philippines. Ang first family, hambal ko na gani kay na Bombodan, ang first family nga yaragid si President Bongbong Marcos, Mrs. Liza Araneta Marcos, kag si Vinnie Marcos. So, amo na siya Bombodan sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo ang sitwasyon diri no mismo sa may Paglaom Sports Complex. Bombodan? Sige, klaro, Bumbuan. So wala pa patimaan kung mga ano oras makabot ng unang participants? Most likely,
alas 3 sa hapon. Pero depende. Time check subong Bombodan, kamusta? Ano oras? Ang oras subong alas 2:15 sa hapon. Time check. So sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo, so most likely Bombodan alas 3 sa hapon, no, amo ining mag-aabot, no, ang mga competing barangays. Jesse Shepen siya. So masirom-siroman, magipaduludulman, magikitas ni Bombodana. Kag susubong may mga may mga preliminaries lang, I mean sa mga kauturan naton. Mayara lang sang mga mga pahampang, no, may programa sa subong hapon, no, antes pa man ang mga competing barangays driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, no. So sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no. So amo ning mga balantayan nato na sa subong yang hapon. So Bombodan, balikan mo lang kami dire, no, para sa dugang nga sitwasyon kay ginatingwan gid naton yung madulong sa mga kauturan naton, blow by blow update coverage naton para sa subong after 2 years, no, balik naman ang selebrasyon sa Mascara Festival. That's why ang tema gani subong balik you home, no. So Bombo Daniel live diri sa may Paglaom Sports Complex para sa Bombo Radio kag Star FM special coverage sa Mascara Festival 2022. Ini si Bombo Ann Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Okay, salamat gid Bombo Ann Sindol Sorilia. Mascara Festival 2022 coverage sang Bombo Radio kag Star FM. It's time to smile again. Okay, nabatian mga kabayan ang patikim sa aton nga coverage diri sa Mascara Festival 2022. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. 17 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 2. Kantuan naman naton si Bombo Gracelyn Lobaton sa may Rizal Street, Banwa. Tanaw naton kung ano nang barangay ang naka-pull out sa area. Mag-proceed na mga kabayanan sa Paglaom Sports Complex. Smile again, allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Okay, balik you home, yay! Time to smile again. It's time to smile again. Energy's rising. Ang ato ng mga kulturan nga na sila tagsa ka mga puluyan nagalantaw pag sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Whatever you're feeling. Hindi lang yan sa taga Bacolod or Negros Occidental, kundi sa bilog nga kalibutan. Ang nagatuto karon diri sa ato niya special coverage sa Mascara Festival 2022. When you say hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Okay, kumusta na ang mga nagakalanabo dira sa may Dalan Rizal? It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let Nato nabi ang report. to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh.
Apod sa kay Bumbo Gracelyn Lubaton. Ara na mga kabyanan, may live feed na kita sa pila ka mga dalanon. Dalan sa Rizal. Ara na, nag-perform na ang pila ka mga kato ng mga dancers from different barangays. Mayo lang kay nami ang chimpo sa siniya nga mga tinion, mga kabyanan. Na madamo ang mga ato na dito sa Paglaom Sports Complex. Madamo man ang arisigad sa dalan sa ginagyan sa mga street dancers. Hey! You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life. It's getting Okay, this time mga kameran. face with a wall of Ano na sa baglinya si Bumbo Gracelyn Lubaton. Bumbo Grace, please come in. Pamudan, wala kita sa Rizal Street sa oras alas 2:20, no? Kagalaw na subo dire ang ila sininga street dance competition kag pila na ka barangay ang nakapasundaya going to Araneta Street Pamudan. So are ang aton sa nito nga plastada ang mga katauhan rin, jutay-jutay lang ikumpara ta sa pagalaom kay tama gid ka init sa kalabanan nga mga katawan ara sa kinit no kung mag Okay. Pamudan. May naganing mga nagatanaw di si Gadalan kay may mapasilungan pa sila ho. Yes, Pamudan. You go ahead. Going na sa public plaza, ari ang mga tao sa tuon na yung sa wala I mean, no, sa wala kalabanan kay mas handong dire ang init nagaatubang yan sa wala pagwa na sa city na yun malikap no padulong yan sa lagon madalan so ang aton sila nga mga kapulisan naralang kita yun sa Okay. Pamudan. Oo, nag-utod-utod ka. Okay. Sige, pero naka-pull out na gid man ang mga dancers. Pamudan, ang mga dancers dire sa pangan ta. Barangay Sumag. Barangay Sumag, kagina naka-perform na ang Barangay Estefania. Kapila man ka mga name na barangays diri sa syudad sa Bacolod. So kung ang ginatubang ko nga mga barangay, amo ang Barangay Granada. Malapit kita sa area sa Art City ni Pamudan sa puno din na yun. Kunin sila ka preparar no, para magsao pala. Kinapreparahan nila ilang blocking sa puno or sa tupad sa LCC Pamudan. Ganito sila masao. Tapos sila masao. Going to Araneta sa street naman, no? Lapit sa public plaza. Sa may replikada pala na yun. Or Gatoslao Street. Tapos ang sa replikada Araneta. Tapos going na Paglaom. So makita na doon ang mga dancers energetic. Pagkita pa wala kami nakita. Hindi nga na kungal, no? Or naglain ang pamatsyag. So far, so good rin ang ilan na sitwasyon. Ang mga rauhan nga ara-dira lapit sa simbahan, madamo-damo, mamadali ka na din sa puno na yun. No? So, ang aton sila Okay.
Sorry. Mabadan. Atul. Okay. Langgit kay Yakadula. Kita makita ko ba yung signal mabadan? Sige, sige. Daw ga pagiti signal. Daw digit makasustener kay may signal jam. No? Ga ginapatuman. Sa sila mga tinon 25 minutos na kaligat sa tagna nga alas 2. So far daw kita lang ni subong ang may ara sa mga live feed mga kadanan ikan sa area nga sa diin may mga dancers. Daw kay hindi man maka ang mga naga-cover bala pagi sa cellphone nga naga-live hindi man maka-live kay way isang signal sa downtown area. No? Wala sang signal. Hindi ka maka-live kag kung amo lang saligan mo ang signal sa imong cellphone makuan kagid marimalaso, no? So that's why nga ginapakitaan nato na ideya nga maka live broadcast kita, maka live telecast, no? May ara sang video nga makita karon mga kabyanan dito sa area, no? Nga sa diin ginapatigayon ang street and arena dance competition. Okay, doon nautod si Bumbo Grace. Bumbo Grace, ara ka pa da? Go ahead. Yes. Mabadan. Bumbo Grace. Sa duwa ka mga nalagto nga sound system. Medyo magahod kid no. Ano tungan ako sa sound system no nagpalayo-layo ko daan diri sa likod do. Oo. Para nami aton sa nga audio. Okay. Okay na. Okay. Sige, sige. So, Mabadan, ari sa tubangan naton ang barangay Alangilan. No, before sa barangay Alangilan, mo tong barangay Granada. So, before sa barangay Granada, ang nag-perform barangay Sumag, no? So, ang before naman niya sa barangay Sumag, barangay Estefania. So, ang barangay Estefania, subong Mabadan, medyo malayo-layo sa area sang street, no? Kay ang ila sing gap medyo sang more or less mga kaplastar sila ba yo? So, Mabadan. Okay. Kadasig ba lang ang pag-perform nila? Okay. Sige, Abi. Nagadula-dula ka, Bumbo Grace? Yes, go ahead, Mabadan. Si ano na ang nag-perform sa subong barangay? Ang nag-perform, Mabadan, ang barangay Sumag. Sa una, ha? Pero ang leader sa una-una, kinsa para Rizal State, ang naka-plastar amo ang barangay Alangilan. So wala pa na sila kasaot. Balik ka plastar lang sila. Nadula ka naman na Bumbo Grace. O napreparar nga makakadto sa una, dito sila masaot, lapit tayo sa may intersection area. Okay, sige, Abi. Ayo. Kasadya lang ka naman sa mga tao, Dasbong. Okay, sige, sige. Bong, okay, kid. Kahit siyempre ka pasilong sila sa mga handong. No? Kalabanan nga mga nag-atlantaw dire. Dito kisa wala nga portion kung magatubang kabala sa public plaza. No? Halin din sa Rizal Street. Sa dire naman yung sa kainitan, mga nagabukas nga kalanaan. Especially ni Amor Store. O Madan, nga pa damogin sa nga pamahaw, dari nga pwede mo mabaklan. No? Sa kilid na yon, nakatupad lang gid naton. Ining ni Amor Store. Sa piyak naman niya, wala mayo balagyan, mga sarado ang establishmento. No? Kahit siyempre, naglagaw man. No? Kaga nagalantaw sa activity sa buong street. And okay. Sige, sige. Sa activity na nga po,
sa oras. So, ang atong nga mga motoran nga kaupod sa mga barangay dancers nga naga-perform, may dala kini pamodal nga mga tubig kaya from time to time nagauntat tanay ang dancer na samtang nagprepara sila sa paghatag sa performance nila dito sa may intersection area, no? Kag malapad, no? Bumadan ang ila sining ginasautan unlike ya kagabi nga pagba mo sa Upper East, NGC, kutok-kutok, kare lapad-lapad gid na ano gid mayo, na kondisyon gid mayo ang area dire sa Rizal Street, amo man dira sa may Gatoslao Street going to Araneta. Damo gid ang may gabantay. Kasi siyempre ang mga naga-perform ni ang ilang distansya no malagyo plus pa ilang sila nga mga props nga dala ginapakita man lang sa aton mabudan medyo mabulubugat no pero masahot na mabudan ang barangay Alangilan no naka-orange sila kalabanan ang ilang costume no makita naton kag ang ibante mabudan no makasimple lang ng ilang costume kay ina-anticipate na lang ang bulubot tayo magsao sa dalan ng bugat mo pertigid ka ang dala mo pertigid ka bugat mabudan so ang mga backdrop niya sang iban ano lang hapos lang git dalon no mabudan. Okay, Bombo Grace, Bombo Erlin diri sa studio. Yes. Yes, Marlene. Pertigig ang init, no? Kabiti, no? Bombo Grace? Yes, Bombo Erlin. Wala gid sa makita diri nga galom sa area sa Rizal Street going to Public Plaza. Pertigid ka silaw, kaklaro, kagawaman ang dapya ka init, no? Pero okay lang kay ato mga kautoran, may talaga nga mga payong, mga kalo, kag-iban pa nga shade sa init, no? Kasi amo lang nagaling, ang pulawod tayo sa mga dancers na kaya ang ginatender nila sa pagpreparar, mga sobra 5 minutes, tapos pag-perform na to sa intersection, malapit sa Public Plaza na, mga perform sila, mga more or less, mga 5 minutes man, Bombarling. Okay, sige. Bombo Grace, balikan na kanamon na dira karon. By the way, sa pangilid, yasang dalan, hindi amo na ya kadamo tawo. Hindi, amo na tawo Bombarling, kay kalabanan ng mga katawan at dito sa paglaom, nagalakat sila patapos ang ilang mga barangay perform, gapuhin rin ang tawo. Okay, sige. Bombo Grace, thank you, Gid. Yes, Marlene, nakita tayo sa Rizal Street. This is Bombo Grace din Lobaton para sa Mascara coverage, no? Sa mga radyo Bacolod na Kagasar FM. Para sa radyo na Pilipinas, sa system overall na mga Bacolod sa radyo. Bombo! Mascara Festival 2022 coverage sang Bombo Radio kag Star FM. It's time to smile again. Hey, you hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. Thank you so much, kaya Bombo Gracelyn Nalabaton. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. Direkta dira sa may Rizal Street. Dira nagasugod banwa ang parada sang mga maskara dancers sang Jesse Siete ka mga barangay. It's back on track. Padulong na dira sa may judging area number 1 sa tubang sang replika sa may dala na Gonzaga. Padulong banwa sa may dala na Araneta para sa judging area number 2. Kagapaliko dira sa may
kilid bala sa nga Negros Occidental High School. Pasulod na sa Maya Paglaom Sports Complex para sa Arena Dance Competition. Feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride. It's mesmerizing. Wherever you come from, Sa sining mga tiyo na banwa, upod ninyo si Bombo Erdin Bayonita. you've been seeking. Faced with a war, Talo si kita kaya Bombo Daniel Lecciones. when spirits weigh you down. Ato na sining pagtutok But when you know sa Mascara Festival 2022 highlight ang street dance and arena dance competition. the beat to move you, let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara. Sinoayhan ang magapangibabaw. Nagika na sa 17 ka mga barangay. Diri sa ato na sa Maya Syudad sang Bacolod. Madepensahan ayhan sang barangay Estefania ang ilang nga corona. When you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time. Ayate sila ang champion sang ulihi nga ginabatigayon ng Mascara Festival tuig 2019. It's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Balik yung humay, balik yung humay, balik yung humay. Mascara, oh, oh, oh. Sige lang, standby ka mo sa ato na sa ni mga viewers. Mayroon kita live feed karon direkta dira sa Maya Paglaom Sports Complex para nga ma-enjoy gid yan ninyo. Ma-enjoy ninyong performance sa tag sa mga barangay. Kaya tisubong wala pa nagasugod. Possibly siguro mga alas 3 hanggang hapon ang unang barangay na nakasulod na gidabala dira. Kaya ti medyo lawig-lawig maningila sa nga pag-ausuyo ng dalan. Halina dira sa may dalan Rizal going to Gatoslao. Padulong sa may dalan Gonzaga. Lusod sa bara sa may dalan Araneta. Kagapasulod na sa may Paglaom Sports Complex. Sa 2019 na dethrone sa Barangay Estefania ang Barangay Tangog. Awan nga silang first runner-up. Pero tiba si kun mabawi sa Barangay Tangog. O kun madepensahan man sa Estefania ang ilang corona. O kun lain nga barangay ang makakuha sang grand prize ang 1 million pesos. Hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new. Sige, balik kita banwa dira sa Maya Paglaom Sports Complex. Kamusta na mga ginios-gios dira? Kaya tuma na kahugot ng seguridad. Maganda sining pagtambong ni President Bongbong Marcos. Balik kita sa Maya Paglaom Sports Complex sa Bomboan Sindol Sorilia. Please come back. Bomboan. Okay. Sige. Find the reason to smile that you've been seeking. Makita ninyo karon ang performance ang Bombo Radio Philippines nagagamit meron kita sa technology para nga in very high resolution sa video direkta sa may Paglaom Sports Complex. Ang mga gayki ay karon sa mga dancers ma-zoom in sa ngaton nga camera. Ano nga barangay meron sa nga pinakatahom nga maskara. Meron man sang pinakamanami nga costume. Kagano nga mga music na nga pagatukaron. Kaya meron kita sa nga bagong nga theme song para sa Mascara 2022. It's time to smile again. Kaman yung ginabati nato na sa inyo si Mr. Darren Espanto with Sue Ramirez. Bukal sa nga Negros Occidental.
Batian pa nato na to mga daan nga mga medley songs so kung hindi na. Nakwabi ang ginalumpat sang premyo subong 2022 from 250,000 pesos. Sanggal lasa ginabatigayon ng Mascara Festival. Duwa ka tuwig nang nakaligad. Or ika-tatlo na ganing tuwig subong, no? Nagdangatan na sa 1 million pesos. Ang grand prize. Sige, balik kita dira sa may Paglaom Sports Complex sa Bomboan, Sindol, Surilia. Come in. Bomboan. Okay. Sige. Kaya kita sang signal jamming. Kagina patuman. Alin na kayo na sang udo. It's getting louder, pulling you nearer. Kabahin man din sa mga security measures sa napatuman sang aton nga mga kapolisan. The wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey. 40 minutos na nakaligaw sa taknang alas 2 sa hapon. Sige, base sa aton sa nga pagbalik, makita na naton, malilitan na, ma-enjoy na ninyo. Sa inyong sinitag sa mga cellphone, iban nga nabutang na nila sa TV. Ang iban sa mga dalago na mga screen, mga laptop ninyo dira. Para nga makita naton, makita ninyo tanan. Sa din ka man nga bahin sang pungsod Pilipinas, kag din nga bahin sang kalibutan. Sa mga yara sa luwas sang pungsod, sigurado na hidlaw na gid. Sang Bacolod, sa sining pagibanwa. Wari man lang kamo diri sa Bacolod. Sa ato na sining pagadulong sa inyo sang live feed direkta sa may Paglaom Sports Complex. Magabalik ang special coverage sang Bombo Radio kag Star FM Bacolod. Ang bilis! Ang bilis ng G-Fiber! Fast fiber internet now even faster with the new G-Fiber plans. Apply now. Home made greater with Globe. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Fast sa radyo, Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Mascara Festival 2022 coverage sang Bombo Radio kag Star FM. It's time to smile again. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd. 12 minutos sa Banwa na Bilin, antes ang alas 3 sa hapon. Padayon na kita dahil sa aton nga special coverage sang Street and Arena Dance Competition sang Mascara Festival 2022. You down, we feel it, but when you know, and when you say, hey, the beat of life. Balikan na to na dara sa Maya Paglaom Sports Complex with a Bombo phone sa Espino. Kaya naka-plaster na nga tanan. Alas 2 nga po na palang nga dani na pwede makagwa sulod.
Kabahin ni isang seguridad nga ginapatuman na banwa sa sining pagbisita ni President Bongbong Marcos sa Paglaom Sports Complex sa Bombo Phones Kamin. Buong barkada. Bombo Phones. Okay. Singing with pirates, mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Sige. Joyful through you. Bombo Pons, please come back. Bombo Erlin, okay. No, so live Bombo Erlin sa Gapon, no? Dari sa bahin sa Paglaom Sports Complex. Ara na? Okay na, no? Ito sa nga signal, Bombo Erlin. Sa saning iya nga baga tinion, no? So, ari na, nagaprepara na kita, Bombo Erlin, no? So, anyway, tinatapos naman. No, ang mga introduction sa Board of Judges na to, no? Dari sa bahin sa Panaad Park and ako sa Paglaom Sports Complex, no? Sa saning iya mga tinion, no? So, any moment from now, no, masugod ni Bombo Erlin, no, ang ay ini nga competition. Ari na may nakita diri nga first nga kuan, no, nga barangay, no, nga perform diri sa Baysang Arena, no, sa subong sa iya nga hapon, no. So patse kita bito Bombo Carla sang program, no, para nga makuha ta, no, ang ining mangin una, no, nga kuan diri una diri ang kuan, no, nga contender, no, kay may 17 ini, no, ka mga contestants, no, mga pasundayag, no, diri sa bahin sa saring kasabit yang competition, no. So mutong na pinanglawag naton, no, kay ina Bombo Erlin maninggilakipan sa delegate, no, ang una, no, sa diri nga kay ni ba rin una pat ang mga barangay, no, gilakipan sa barangay 40, barangay 27, barangay 35, barangay 26, barangay 31, barangay 12, barangay 34, barangay Tangob, barangay 14, barangay Alihis, barangay Singkang, barangay 7, barangay 22, barangay Estefania, barangay Sumag, barangay Granada, kag barangay Arangilan, no, Bombo Erlin. So ang mga balantayan diri dogin paulihi gid ang mga nakaagi na bala mga champion ni Bombo Erlin, no. Ang Granada naka Grand Slam na niya, no. Ang barangay Alingilan, I think to mo ni nag-champion man. Barangay ang Estefania naka-champion man ni sa gali, no. 2019. Bombo Erlin, no. So 17 initanan ka mga barangay ang magapartisipar sa subok yang hapon. So check tani karon dugay-dugay, no, kung di ang una or ano ang una, no, nga barangay nga maga-perform, no, diri sa arena, no. So sa nasiling tanaki na I think nagapasunod na rin sila guro. Bahin sa ato sa grandstand dito sa may kumagatubang kadibla sa grandstand, no, sa right side daw may buro bakante bagita pero galing ka daw ang tawo hindi na magpungko dito kay medyo layo na, no, layo na sa arena, no, Bombo Erlin. So sitwasyon diri sa entablado bali diri sa grandstand nagaatubang diri ang stage dito sa pihak, no, gatubang sa grandstand. So hindi ta pa ni mabalaan kundi ni matubang karon ang aton sa nga mga kuan, no, nga mga dancers o kon mga performers diri sa grandstand o kung dito sa entablado nga konsidente ining entablado kuan na siya, no, nang diri ni mapungkong ato sa nga presidente, President Bongbong Marcos, no, kag mga ang mayor, no, sa Suda sa Bacolod, Mayor Alfredo Benitez, Congressman Greg Sataya, si Conara, si Vice Mayor Esed Pamilaran, no, pero ang mga councilors yati diri lang gipapungko sa grandstand, no, Bombo Erlin, no, kag ti mga cabinet secretaries probably dito man sa stage, no, nga nagaatubang diri sa may bahin sang
Panaad Park and Stadium, no? Panaad. No, permila ko nagkakalipat. Paglaom. Dumatsaga ko doon, request panaad eh. No? O, Paglaom Sports Complex, no? Bombo Erlin, no? So, makuha na gura, maliso-liso, ladi, dancers, pwede makatubang dari sa grandstand, pwede man makatubang sa entablado, no? Oo. Presidente, mapungko dito nga to sa nga presidente. Pero doon pa kita idea, kung bala pa abuton gid ang presidente, President Bongbong Marcos, ang first family, no, gali, no, dito ginalaban-laban no pungko guro sa babaw. Way pa tayo idea kung paabuton gid ang presidente antes ang pagsugod, no, pero ti kun palabuton gid sa base alas 5 na ni man sugod basubra, no, Bombo Erlen. So probably nga oras subong mga 2:53, no, sang hapon, base kaloyan alas 3 isuguran ini. At least pag abot sa presidente, dire mga 5:30 kay 5 o'clock may inauguration pa to sa Upper East. Oo. Bombo Erlin, no? Iya kami ka world. Pagka 5:30 ta are na di siya. So probably pag abot ya dire mga may babilin nga 3 or 4 or 4 to 5 ka barangay, no? Bombo Erlin ang mabilin. So ang report kada bato naton do sigaylan ni Bombo Erlin kay kon ikwantab lang length sang team song sa Maskara Subong. No, ara lang sa tag 4 minutes, no? Oo. 4 minutes masubra lang, no? So pero butang tabi na ang kuan ano, ang panghimos, ang pag adjust sa tao pagsulod sang barangay, no? Bombo Erlin. So butang ta mga 15 to 20 minutes, no? Ang isa iya makabaran ka kuan ano 15 to 20 minutes, no, ang isa ka performer, no, sa divide na karon sa 17 ka mga barangay medyo malawig-lawig, no, Bombo Erlin. Dali lagi kay may naghinugyaw ang audience pwede ka sa Paglaom di Bombo Erlin. Buti dire sa may cyber center bala, no, may ari di sang kuan, may ari di sang cyclone bala nga dire dampis sa cyber center. Oo. May mga tawo man nga ginbutang, no, dito sa pihak, no. So ang main entrance gid, no, dire sa may facing sa barangay 38, no, dire sa may syudad sa Bacolod. So probably dire ni maagi, no, ang aton nga kuan karon nga presidente, no, pasulod dire. No, so dire gid makita ta gid karon sa ginapwestuhan naton Bombo Erlin, no. So ano tong paginugyaw nila to do na dula, no, ang ilang base ko may nag-abot, no, mga celebrity ni Bombo Erlin si ikay mo isa sa mga judge, no, ang lipat ko sa bansag ni Pops Fernandez, Bombo Erlin, no, siya ni, no, ang Concert queen. Concert queen, no, Pops Fernandez, ang kuan pagid, no, ang tawag sa rin gani, no, ang kuan bala, ang sa Operation Smile gid, no, si Derek Ramsey, bilang isa sa mga kuan gini siya, no, Ambassador. Ambassador gini sa Operation Smile, no, Bombo Erlin, ining si Derek Ramsey, no, so isa man isa sa mga judge. Tingala ko man ang ginahugyaw gali sang tawo, ang kuan, ang drone ba lang nga nagalupad-lupad. No? Ti abeta hindi man da pwede. Iya na goro sang cover. Iyan isang kuan kay balok ka may SMNI TV man ni bla. No, already, no, siguro iyan na. Kay iya ka kuan pagidi, iya ka production. No, sang Mascara Festival, o ka sa foundation, no, Bombo Erlin. So amo ni siya di ang kuan, no, ang nagahinugyaw ang tawo kay lagaw to ang drone sa kuan, no, dito sa grandstand. So naga-hi sila. Hi, hello, Bombo Erlin, no, sige. No, so pero wabo pons, hindi gid mo na kadamo tawo dira, no. Hindi mo na ya kadamo tawo dira. Damo na gid, no, Bombo Erlin. Okay, dali lagi si sir bala. Itay tabi, no, ay sa photographer na. Okay. Si sir, no, so wala da mga afam. Wala da mga afam. Ato pa sa babaw, no, ipabunot ato kro kay Bumbo Carlao. Dito sa babaw, no, ang
mga apang, no? Bombo Erlen, mo ari di may pula-pula di ho, no? Ang bayo ya pula-pula, Bombo Erlen, no? Kuriosang iyang lips pula-pula. Sa mga sponsors no? Bombo Erlen, no? So sa nasiling tanagin aring ato sa nga mga volunteer Red Cross, no? Nga naga paragayon isang preparasyon man diri. May boss sila to gay na. Kay na do medyo no to interview kay Mabinet Mirasol pero they have 100 volunteer no sa bahin sa Philippine Red Cross nga amo iya Bombo Erlen ang mag-assist karon, no? Pero galing kay ti sitwasyon diri sa grandstand, hindi ka madigor although galing kay ti maghihong imo sa nga lawas, no, Bombo Erlen, may tendency gid nga kapuyon ka, no? Palaton ka. Although nami na di subong kay ti ang adlaw dito sa likod sang grandstand. So handong na nito sa Bombo Erlen. No, mga isa pa ka oras. So ang init ara na lang subong sa stage, no? Ang init ara na lang subong sa stage sa tubang sang grandstand. Pero kung maglipas pa isa na ka oras, likop na isang handong, no? Bombo Erlen. Ang stage ba mo po ang lapit sa Cyber Center? Yes, dito sa Piak, no? Ang sabi sa gatubang sa grandstand ang stage. So sadya ni gani karon kay kung dito matubang, galing kay mga judges sa grandstand eh. So laban-laban, diri gini sila iya tubang sa judges, no? Bombo Erlen. So yes. May live feed na kami diri ninyo, basi makapan kita dira sang kamera tabala. Okay, sige. Bombo Carl, liukupan sa aton nga sa mga audience camera, no? Sige. Meron kita isa sa mga interview, no? Sir, good afternoon. Okay, sir, good afternoon. Live po kayo sa Bombo Radio Bacolod. Sir, pangalan po? Jerome Pasaporte. Taga saan? Bakasyon from California. California? Oo. Pero yung lugar nyo sa Pilipinas? Taga dito talaga. Born and raised here, but migrated to the U.S. Bacolod talaga? Bacolod. So, nag-migrate na kayo sa US? Okay. Sir, pang ilang beses mo na ito na pabalik dito sa Bacolod para sa Bhaskara? This is after 3 years, diba? This is the first time after pandemic bumalik ako. But most of the time, every other year, I come here for Mascara Festival. So parang nami-miss nyo 2 years, ha? I think more than 3 years, right? 3 to 4 years. Yeah, I miss it a lot, yeah. Okay, so what do you expect, sir, sa pagbalik ng Mascara Festival sa ngayon? Well, I expected it's more places to go. It's more fun and it's better than the last time I was here. Okay. Yeah. Anong kasama mo, sir? Yung companion mo dito? My brother and my girlfriend. Okay. See. What's your name? Angel and Romo. My name? No, sir. Angel. Yes. She's from? From Bacolod. Yes. Sir, thank you for coming and happy Mascara. Okay, thank you. Have a good day. Can you say to our listeners now Basta Radio Bombo? Basta Radio Bombo. Number one. Meaning ka ng Mascara, ari sila dere bang pons? Yes, dadog pata ko na katakatuig. Nangaway sila nakabalik Bombo Erlen, no? So, nag-pandemic and then subong nabalik sa together with her mother and sa iya sa nga girlfriend. Pero taga Bacolod man sila. So, ginaano ta na lang isa para kuha na Bombo Erlen, no? Ang isa lang ka language sa aton, no? Pero taga Bacolod na sila, no? Bombo Erlen, no? Sorry, sir. Okay, bumbuan? Kaya na daw mga English mo da. Taga Bacolod man, sir. Okay. California. From California. Sir, what's your name? My name's Larry. Larry what? What's your surname? Abe. How's your experience now here in Mascara Festival? This is fabulous. This whole festival has been so memorable. It's huge. I was just in Davao for Karayawan, and this is like 4 times, and Davaoans don't get mad. But yeah, what a great time. But is this your first time here? Is this your first time to Bacolod, first Mascara, and what a great time. What a great crowd, great people. I am so blessed to be here. Who's with you? Your friends? I traveled alone, yeah, but my friends here, yeah.
and you just interviewed him. So what can you say to the people of Bacolod? What's your impression? Hey, you know what? If you're sitting at home, you're missing out. You should be here. If I could come here from California and sweat like heck, you should be here too. Yes. So when will you plan to go back to California? When is your plan? So I have to go back to Iloilo for another 10 days. And then head back to California through Manila. So I should get home to California middle of November. Sir, we are from Bombo Radyo, live nationwide, worldwide. Really? So can you say Basta Radyo Bombo? Basta Radio Bombo. Number one. I saw your radio station. Oh, really? Yeah, I'm down the street from you, I think. Yes. I was wondering. I saw the big tower in the back, so. All right. I'm an Again, engineer. again. Basta Radyo Bombo. Basta Radio Bombo. Yes. Number one. Listen all the time. Yeah. Are you ready for the smile? I am. We're waiting. What's happening? Balik. You say balik you home. Mainit. Balik you home. Balik you home. But smile. Was that right? Yeah. Sorry. Thank you, sir. Thank Okay, you. thank you. Okay. Okay, no? All right, no? Bombo Arlene, isa sa mga bisita na tutubumbuan, no? Okay, from California. Okay. So, amo na sari, no? Ang sa tason Bombo Arlene, ari makita mo mga background. Pasugtan lang tadi na isubong. Kasi karon bla bumbuan ikaw kita sa PSG. Balik kita sa barak sa tos babaw ko ron. Anyway, damo na mga bisita na ton diri Bombo Arlene. No, dugangan tari karon kay damo pa kita mga international and national photographers, no? Ari di karon sa Dalom, no? Bombo Arlene. Ari gusto tayo ipa-focus, no? Ang aton sa nga mga kuan ara, no? Mga national kag international photographers naton ina. Dari sabay sa Mascara Festival, no? So babalik kami dugay-dugay Bombo Arlene kuha naton, no? Ang pasunod na sa mga mag-perform, no? Dari sabay sa Paglaom Sports Complex Bombo Arlene. Okay. Sige. So direkta dari sabay sa Paglaom Sports Complex upon sa coverage team Sir Mo, no? Bomboan sa Dosorilla, Bombo Carla May Defensor. Ini sa Bombo Ponce Espino para sa pambasang radyo ng Pilipinas Kosisa sa overall number 1 sa Bacolod. Balik you home, Basta Radio, Bombo! Mascara Festival 2022 coverage sang Bombo Radyo kag Star FM. It's time to smile again. Thank you so much. Kandaya Bombo Fon sa Espino kag Bombo Ana Sindol Sorilla. Direkta dara sa Maya Paglaom Sports Complex. Maya pila man na ka mga Is calling. balikbayan. The sound of the crowd, footsteps are falling. Siyempre, Getting loud. nahidlaw agad Nearer, sa pagbabalik lights getting clearer. sa Mascara Festival. Down, we see it. Iba na nga daan, mga bakasyon nila. Ginatabo nila bala. Sa Oktubre, para siyempre nga maka-witness sa Mascara Festival. Iba na sila nga nila, mga fama ko, aralala sa guwakay ni man kasulod. Ate, sige lang kung ka mo kasulod, dere ka mo tutok. Kaya yara nga to na sa nga live feed. Direkta dara sa Maya Paglaom Sports Complex. I-check katabi kung pilan na ka mga barangay ang nakahalin dira sa Maya Dalan Rizal. Padulong nga na sa Maya Judging Area number 1 sa replika sa Dalan Gonzaga. Sa tupad sa Bacolod City Public Plaza. Sa area Banwa, balikan naton Bombo Gracelyn Lobaton. Come in! Yes, Marlene. Lagi sa Tagapon, diri sa Little Street, no? Sakop na ito din public plaza man. Kasi patigayunan sa street dance. Sa mo, Marlene, wala na dire, no? Sa mga barangay o kung
Grace. Yes. Iduot ginabi. Yes, Merlin. Okay, So, sige. nakakaba na sa buong katama ang Rizal Street going to Gatostaw Street, Merlin. Tapat to sa replika kay Basi Marir. sa paglaom. Bobo Grace. Yes. Basi Marir camera mo bala imong kwanda nga video para nga makita namon di. Marir cam mo bala. Okay. Sige. Sorry? Oo. Merlin, may mga tao pa man nga nabilin, pero butay na lang kit, no? Naining uro ilang nagawan. Bali, ato na kasi tanan, makalabanan sa paglaom. Kaya lang ganun mga nabilin, nga mga nag-witness kagina sa street dance competition, halin diri sa Rizal Street, kag siguro nagapaway-uway na sila Merlin. Oo. Aton nga kuhaan, may isang reaksyon ang isa sa mga naglantaw kagaina sa performance ng kada barangay. Ma'am, ngayong hapon, Marlene, nakapunta, no, ang ato sa nga interviewee. Ano ba alam na, ma'am? Gina. Gina Benedicto. Benedicto. Okay, si Ma'am Gina Benedicto Marlene. Oo. Ano sa kilid tayo sa Rizal Street, nagkakamas ko, nagpasilong kay may palabawan rin ang Miyamor Store. So, ma'am, kamusta ang pag-witness mo sa street dance competition this year? Yeah, we really enjoyed watching because it's been 2 years that we haven't seen the Mascara Festival. Yes. So, i-compare tabi ma'am sa nani, katari ka man rin, taga-dari ka man sa Bacolod? Oh, yeah. Oo. Sa Bacolod? Sa Mandalagan, Mountain View. Okay, mga ano man yung upod mo? Mga batchmates. Wow! Sa din ka mo nag-graduate? Sa Negros Occidental High School. Okay, sa pag-witness mo, compare tabi kung anong mas namin nag-iigan 2019 upod sa buong. Actually, before, hindi ako involved masyado. Kaya wala pa ko barkada. Subong, na-witness ko gid kung ano kasadya ang Mascara Festival subong. Kay involved na kami nga batch. Oo. Sige kami lakat. Wa sa balay. In spite of the heat of the sun. Yes. It's been reported that the Mascara now is there's so much fun and enjoyment. So, gusto namon ma-witness. Oh, and right now, no? You're having fun, Git? Yeah, of course. Ano nga mga barangay ang nanamihan mo kagina sa street dance competition naglapay diri? Kagina, ang sa Granada, isa na to. Tapos, hindi ko matandaan ng isa, Sumag. Okay, naman. Kahit tungkol sa ilang headdress, nanamihan ko sa pag-design. Oo. Ang color. Ano ba rin ang color? Actually, it's red and white. Wow! But the green is striking. Oh, okay. Especially the heat of the sun. Oh, okay. Festival, ganyan color, no? Oh, yeah. Oo. So, subong, ma'am, tingin ka muna yun sa dulo. Paglaom Stadium. Oo. We are just waiting for the others to come. Batchmates naman, no? Batch ano ka, ma'am? Batch 78. Wow! Mga senior citizens na kami. Una ko ka-enjoy sa Mascara kung ay ko nag-senior. Okay. Merlin? Merlin? So, namin ni kaya nagaguluwaan agad. Doon nagkuha na bidara subong. Thank you, mama. Deko pa Marlene, sa maligwa-ligwa bala kag wala mayo kaon. Okay. Sige, abe. Marlene. Okay, nagawa. Marlene. Sige. Sound system, Marlene. Kanto ka lang guro sa kilid niya lang pala. Yes. Are okay na? Okay na. Kapalibutan tabi, Marlene ka sound system, no? Alam na rin ang area. Okay.
Kadamo sa mga nanamian na sa may barangay Sumag, Bombo Grace. Yes. Marami lagi na ang ilang performance diri sa street dance competition ang Barangay Subag tuod, no? Kag ang Barangay Alangilan mo rin naman ning ulihi, no? Medyo ano man nami man natanan sila actually pero ang Barangay Subag nagatatakit sa mga tao. Oo. Sige. At sa Berlin, so far, so good dere ang Rizal Street kay naghubas ring tawo. Ang iba nagaulat sa ilang mga upod nga diri makitanay kay ligo-ligo dito compared to sa mga streets malapit sa Paglaom Sports and Complex. Okay. Sige, Bombo Grace, balikan ka lang naman na karon na dira kaya total tinakasulod na giman dito sa may Paglaom Sports Complex ang mga dancers. Ginaulat na lang gid naton ang pagsugod na gid sa ilang performance dito sa sulod. Yes, Pamarlin. So dito na lang ang ibang mga update. So batayan talaga dre ang area kay ate kung wala na tayo mga tower lin, medyo mingaw ka kasi magtuha pa lang yung mga amo, no? Bantayan tayo dali ang Bilog area sa police station. Magkaupo natin mga kapulisan diri nag-ibanta ng mga bisita dito sa syudad sa Bacolod. Okay. So, Pamarlin, kapasalamat kita sa Mi Amor Store, no? Kag, ko mamahaw ka mo diri na langgit kay Tauhay diri. Oh. So, para sa pagpalagad, no? Direct diri sa Rizal Street for our Mascara Festival 2022 coverage sang Bombo Radyo Bacolod kag SAR FM para sa pangalagad sa Bombo Radyo Bacolod diri si Bombo Grace Sinabaton, pasama sa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Mascara Festival 2022 coverage sang Bombo Radyo kag Star FM. It's time to smile again. Madamang salamat kay Bombo Grace din na labaton, direkta dara sa may dalan na Rizal. So, wala na sa mga dancers dara. Sigurong ikog subong ara na sa maya dala na aranata. Aga nakasulodan na sa Paglaom Sports Complex. Louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Face with a wall. Una nga mag-perform ang Barangay 40. Sundan sang Barangay 27, Barangay 35, Barangay 26, Barangay 31, 12, 34. Ang first runner-up sang 2019 ang Barangay Tangub. Barangay 14, ang Barangay Alihis. Barangay Singgang Airport, Barangay 7, Barangay 22, Barangay Estefania, ang defending champion. Ang mga nagaidolo gidadreo, karamo sa mga nagabantaya sa performance ng Barangay Sumag. Sa idalom ni Segundo Jesus Panoy Cabalcar Jr. Whatever you're feeling, here you will find the reason. Iba na bete nagtataka sa ila ang impresyon nga basta Panoy Cabalcar. So sigurado gino ko no. Pero tibantayan na nato na karon ang performance ng iban nga mga barangay, Barangay Granada, and then ang Barangay Alangilan. Ang Barangay Granada, ginato na sila malipod manigar. Naka-Grand Slam na rin sila mo. Nakapila na ka-besos nga nag-champion. E syempre ng iban nga mga barangay. Swerte man ang ilang tinguha. Parang
makahatag sa aton sang maayo nga performance. Halin sa kadalanan, padulong dira sa arena performance. So good luck sa tanan nga mga barangay. Jesse Siatene. Kung naman ni oras, so ay pa nakasugod dira sa paglahom sports sa komplekso. Base kung magabihan kita sini. Pero tayo sige lang bastante man ang suga. No? Bastante man ang suga dira sa may paglaom sports complex. Silingan sa nga iban, wagi kami nakasulod sa paglaom. Ate ka magpainit na kamo dira, diri na lang kamo tutok sa aton sa Facebook page, kaga sa bang man sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Pwede ka na muna yakadamo ba naging panugutan nga magasulod. Alas 2 sabi kayo na ginasirado na ng paglaom sports complex mo. Galing ang iban niya, way pa na sila nagagwa mo gimana oras to, no? Kahit way pa man nagasugod mo. Iban niya nga daan niya. Nagasulod na sa venue kung nakasugod na gin. At isa kayo nito, ang ganahan sa nga panahon sa mo. Silingan sang iban, karon lang tabala magwa mga alas 3:30. E gani, alas 4. Hindi ka na makasulod dira sa may paglaom sports complex. Dire na lang kamututok. Para dira ang technology sang Bombo Radio Philippines parang madulong sa inyo. High definition video. Kag maliliin nyo gid dyan, no? Mana kayo sabi, kung natuon na kabala sa likod-likod. Naulo na lang sang mga nauna sa imo, ya ang imo makita. Sang nga magatutok kamo diri sa aton. Ang bilog gid yan nila, balayang performance. Ang formation nila dira, ilang choreography. Ma-enjoy ninyo. The beat of life, it's back on track. It's time to smile again. Karamang kayo sa nagaulat sa Barangay Sumag. Galing kay third to the last ni sila. Barangay Kins, number 15. Sa idalom ni po ng Barangay Rodney Carmona. Ila sining choreographer, costume designer, kagamaska designer, Segundo Jesus Cabalcar Jr. Ang Barangay Granada, ika-16. Sa idalom ni po ng Barangay Alfredo Talimudaw. Ila choreographer si Joe Dem Casabuena, kag si Marca Philip Lamirez, kag Romnick Rafael. Ilang costume designer, Jonel Buenaventura. Maska designer, Jonel Buenaventura. Balikan naton basi magasugan na dira sa Paglama Sports Complex sa Bombo An. Kindly come back. Nagihapon live. Na live kita dito sa may Paglama Sports. Sa aton yung pagpanagayong sa 43rd Mascara Festival. Okay. Si Pakayo, Attorney PJ, Verano. Sige. This is it! The long wait, that's 2 years, is what I'm saying, is over, and we are finally here to light up this platform right here, Paglao Sports Complex, para ibalik ang yuhom, kag ibalik sa inyo ang inyong inawan nga, Mascara Festival Arena Competition! Welcome, ladies and gentlemen, Bacolod, all our friends, even the tourists, ang mga adopted brothers and sisters, now that this is the moment when we celebrate our 43rd Mascara Festival with the theme, Balik Yuhum, meaning to say,
sa faces natin. After 2 years of resilience today, we celebrate on the last finale day of the Mascot Festival. My name is Danny Vinco. My name is Gerard Christopher. Happy to be making history with you with the biggest mascara street dancing and arena competition ever. Because today, by the end of our program, one of our competing barangays will take home 1 million pesos in cash for prizes. That is right. So before anything else, we would like to thank once again the city government of Bacolod na umod ang tanan ng mga opisyales, and of course, by our beloved Mayor, Mayor Albi Benitez. Palakpakan po natin. At maraming salamat din as well to Bacolod Youth Foundation Incorporated. We also want to say hello to additional smiles na aling nag-aubod natin this afternoon. Good afternoon, Senator Francis Tolentino. Magandang hapon po sa inyo. Thank you for being here. Our city officials are very special guests as well. And now, as we get ready to begin, Mascara Festival 2022 coverage sang Bombo Radio kag Star FM. But we are, the pandemic is fading away. We are learning to manage it. And now it is time for us to all go back to work. Si Bombo Ana Sindola Sorilla sa Maya Paglaom Sports Complex. Maya gamay lang nga pahayag si President Bongbong Marcos sa mga katapos ng media before siya magapadulong dira sa Maya Paglaom Sports Complex. Matiyan naton si President Ferdinand Romualdez Marcos. It is time for us to go back to all of those endeavors that we were undertaking before the COVID hit. But this is a perfect manifestation of the change in our mindset here in the Philippines. It is what we have been trying to promote. Nila dito sa Paglaom. That's why we have tried very hard to remind people that ang audio nila sa dito bala pa sa Paglaom. I-down anay Bombo Mike. Ang mga constituents sa barangay 40. Harap pa sila. Starting off our competition is competing group number 1. Please watch this. Okay. Sige. Nan. Oo. Sige, balikan na to si President Bongbong Marcos. Good day, everyone. I am Captain Rodrigo Riga, the barangay of Barangay 14. You know, Barangay 14 Okay, Mr. President. is the home of Negros Agustin Marcos, better known as UNR. Oo. And also, the famous Libertad Market and the famous Balsakan are being located. Ipabalik mo lang siya. I-drag mo na. Okay. Para batihan nato na mga pamulong-pulong ni President Bongbong Marcos kasunod sa event sa Maya Talisay si President Bongbong Marcos. Bring us out already of the pandemic. This kind of event is so important. Dahil nakita naman natin ang reaksyon ng tao, dahil nabigyan sila ng pagkakataon na lumabas, na makapag-celebrate, at lalong-lalo na palapit na tayo sa Pasko. So it is a good thing to remind people that the pandemic may have been difficult. The pandemic really put us through the ringer, but we are back. The pandemic is fading away. We are learning to manage it. And now it is time for us to all go back to work, to all go back to our normal lives, to remind ourselves of all the opportunities that were before us, before the pandemic, that we now, after that we have normalized the situation a little bit, then it is time for us to go back to all of those endeavors that we were undertaking before the COVID hit. But this is a perfect manifestation of the change in our mindset here in the Philippines. It is what we have been trying to promote, and that is why we have tried very hard to remind people that it is time, again, as I said, to bring us back
to where we were before, and even to go further and to know that we have, although things are difficult, there's no denying that. Nonetheless, it is time for us to go back and exercise once again, show once again the Filipino resilience, the Filipino resourcefulness, the Filipino industry, the Filipino talent. Ipakita na naman natin sa buong mundo dahil nagbubukas ang mundo, nagbubukas ang Pilipinas. Eto ngayon, ang Mascara Festival ay isang pagdiriwan, hindi lamang sa pagbubukas ng Bacolod, kung hindi sa buong Pilipinas. The Mascara Festival was born of a very sad period in the history of Bacolod. The Mascara Festival was born in the 80s when the sugar prices, the world sugar prices crashed. And with the attendant effect to the businessmen, the businesses, and the income to all of those here in the sugar-producing lands. So in Bacolod, it was decided to put up as an alternative source of income is to make masks para ibigay sa mga turista. Now, if you remember, around that time, there was a very tragic event where lumubog yung barko, papalapit sa Pasko. Yes, and so I think the then mayor said, sige, gawin na nating festival para makangiti na naman ng tao. And that is why I think the Mascara Festival has taken on such a life of its own, because once again, it is the symbol of our re-emergence from a crisis, our re-emergence from a very, very difficult time. And that's what the Mascara Festival was created for, and it has served its purpose doubly well in 2022 as we watch Bacolod, we watch the whole of Western Visayas, we watch the rest of the Philippines re-emerge once again into the sun. And that is what we celebrate today. And that is what we see that people are feeling. And that is the feeling that we want to continue to encourage within our people, because that is what's going to lead us to success. So congratulations, Mayor. Congratulations sa lahat ng kasama sa pag-organize ng Mascara Festival. At nakakatiyak ako na ito ay magiging simbolo sa isa sa ating magiging simbolo sa pagbalik ng Pilipinas sa pagpaganda ulit ng ating mga kabuhayan. Thank you. Nabatianan niyo ba naman si President Bongbong Marcos sa balay sa mga Yanson? Kadara sa may syudad sang Talisay. Kasunod kay nasang event Banwa. Kada nagdagas ang assistant si President Bongbong Marcos. So, pamatianan na ito na karon na mas malawig ang pagiging mensahe para sa aton sa ating Chief Executive. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Ano ay han nga barangay ang matabuan na muning mag-perform sa pag-abot dira sang presidente sa may Taglaom Sports Complex. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising, voices unite, singing with pride. Dugay-dugay, magasugod na. From whatever you're feeling. Makita na nato ng performance ng Barangay 40. Direkta sa Paglama Sports Complex sa Bombo Ann, Sindol Sorilia and Bombo Fons Espino. Come back.
Okay. It's time to smile again. Allow the beat to move. Ginating wanag din nato na banwa madulong sa inyo sa piyak sang signal jamming agin patuman kay amo na yaton yang panaan. By hook or by crook, that is the power of Bombo. Sige, Bomboan, kamin. Berlin, saliwat, live kita dari sa Maya Paglaom. Sports Complex, kung sa rin nagapadayon ang Mascara Festival na nag-perform ang competing tribe or ang competing group number 1 sa subong dari sa Maya Panaa at sa Pagao Sports Complex, no? Ang Barangay 40 headed sa ila sining punong barangay Elmer Villanueva, no? Ang choreographer Yorli Delicano, ang costume designer Jordan Agapay Maghari, and at the same time mask designer. So there you have it, ang matahong performance sang competing contestant number 1 sa subong, no? So grabe, okay gid siya. Actually ang ilang headdress, ang ilang combination, by the way, sang ilang costume, yellow green, pink, orange, and amo na ang majority sang color, no? And my color blue, no? So amo na sa aton nga mga kauturan kag sa aton niya nga mga kabombo. So may nalipungan lang, may nalipungan. Actually ginakakat ang iyang headdress kay may nalipungan, no? Grabe, Bombo Erlin, may nalipungan. Kainit nga daan mo. So, kainit nga daan. So, kalin pa ni nga daan sila sa Sagwa Abe. No, sa atorya nga mga kabombo, siyempre, naglakat sila, nagsaot sila, no? Kadamo sa nagkalalipungan. Isa, duha, no? From Barangay 40 sa atorya nga mga kabombo. So, there you have it, no? Babuan. Sa nga mga kauturan, no? So, pero noon pa, one man ang iba na. Medyo pulo pasensya, gid Bombo Erlin, no? Grabe, gid rin kagahod sa sulod. We're trying our best, pero ari na, gina-introduce na ang Barangay 27 sa subong. Nga mo ni ang competing barangay number 2. Ang Barangay 27. So dugay-dugay Bombo Erlin pamatian takay gina-introduce ni sila sa ila sining punong barangay ang background. So subong grabe, damo-damo tawo dire, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo sa Paglaom Sports Complex. Ang stadium halos mapuno. Yari naman ang mga board of judges dire, of course. We have Derek Ramsey, we have Paps Fernandez, we have Corina Sanchez. Sa muning mga board of judges naton subong sa Mascara Festival 2022 Dance Arena Dance Competition. So, kadamo-damo sa mga bisita. So, according kay Attorney Pinky Kaina, more or less, 2 hours from now, 2 hours from now, masugod na, mabot na rather, diri Bombo Erlin, ang aton niya presidente. Ano pang isa mo to? Ano nisa from ano ka? From Barangay 40? Barangay 40? Yes, ma'am. Kamusta? Kamusta ang saot? Okay, gid ma'am. Bisan kapoy, ma'am. Kinaya gid namon nga sa bulig sang gid kaya gid namon. Pila ka bulan ninyo practice? 4 months kami nag-practice sa dire. Bisan sa gasala kami, thank you Lord kay bisan wala mi nadisgrasya sa amon. Ako lagi na ginapasalamat ko sa Ginoo kay gibuligan gid kami ka nga makakompete kami sa amon nga festival nga maandamo-damo nga tawo makalantaw sa amon. First time mo nagsaot, hindi mo? Ikaduwa ko na ni siya. Sino pangalan mo? Si Christian Palano. High school? Oo. Sa Eskwela? City High. Okay lang, wala na apektuhan sa practice?
Why naapektuhan ng study sa practice? Wala, kinaya ko gid nga isabay ang duwa kin kaya ko gid bisan kapoy ko. Ano mambal mo sa mga fellow dancers mo kay naka-perform ka maayo kay na? Shout out kay sa akon mga upod saot. Thank you gid kay naga-cooperate kamo kag sa aton nga pag-persevere bisan di na naton kaya nagbato kita and salamat gid sa tanan. Mabuhay Barangay 40. Yes, mabuhay. Pastaradyo! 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 Bumbo! Okay, thank you! Okay, kabalo ka pong Berlin, ito hindi maghilibate. Dire, no, kahotik-kutikay lang kami. Amugani man. Sa mo rin nga sitwasyon natin subong, no, dire sa may Paglaom Sports Complex. Kung sa rin padayon ang arena dance competition. Balik yuhom, Bacolod, sa more or less 2 years naton nga pagpatigayon sang nga wala kita nakapatigayon sang competition. And now, nagaplastar ang Barangay 27. Amo ni ang ikaduha nga barangay nga magaperform diri sa arena sa Paglaom Sports Complex, no, sa aton iya nga mga kabombo. Normal ni siya. Every Mascara Festival may magakalipungan nga mga dancers. Sa ibaw ang ila ni nga mga headdress sa pagkabukat. Sa 3 tugtog 5 ka kilo. Kita sobra pa dira. Ang costume nila kainit-init kini ang Bombo Erlin. Pero ginatinguan sining mga kabataan nga pa-perform nila maayo, no, makapakita sila sang ila sining mga abilidad, no, sa subong sa street and arena dance competition diri sa may Paglaom Sports Complex. So, klaro na ina sa mga kauturan kay sa mga kabombo naton ang presidente timabot diri ang Vice President nag-cancel. So, she's not coming. So, amo ning aton iyang sitwasyon diri sa aton iyang mga tagpalamati or sa aton iya nga mga kabombo, no? So, sa mga kauturan naton, ga-preparar lang diri sa may arena, no, sang iya naman sa Barangay 27, kabalo ka Bombo Erlin, maski sa mga props ni nila, pag tanan-tanan ba lang mga ano nila, mga backdrop, no? Ang ano na tawag o sa tanan na iya Bombo Erlin, i-preparar gid nila. Kabalo ka kun kabongga-bongga na diri mo kun nami costume mo, damo kada mga props kag tanan subuta balon bugana dako ka man sang budget, no? But in fairness, subsidize ang mga kabarangayan subong, no? Meaning may nakuha ni silang subsidy 500,000 pesos, no, para sining competition, sining barangay competition, no? So, pero siyempre na ibaluan ka naman iba niya nga barangay kung gusto nila pabunggahan, gidla, dibla, ma-milyon, gid na iya ang ilang gastuhon. Pero worth it man, kay 1 million pesos ang aton iyang grand prize, no? 1 million pesos. Hambato gani kay ina ni Attorney Pinky Mirano Campo, ang aton iyang festival director, no? So, sa mga kabombo naton, grabe. Diri subong okay naton sempo, jutay lang man ang init, hindi gid saya bala nga puwerteng tagigdi. Pero pahilayo lang ang pag-ulan, kay syempre hindi gid manami kung mag-ulan. Kay open space kita diri Bombo Erlin. So hindi gid manami ang aton iyang pag-ulan diri. Kung if ever kung mag-ulan man diri. Oo, so hindi gid saya manami. So, dapat hindi gid mag-ulan sa mga kauturan naton. Do ka nami lang gawa Bombo Erlin kung mag-ilinong kay do nagahibati. Kita subong naglinong, do nabatian ko, tingaw ko. Bomoan? So, yes, Bombo Erlin. Do nahuya ba ng drone? Hindi gali puno ang Paglaom? Yes, actually, Bombo Erlin, sa diri sa ibabaw, sa kilid sang grandstand, may space gid siya. Pero may mga tao sa palibot. Kaya nakita ko, damo-damo pila. But I do not know. Kay basi, it could be nga ginlimit
no, kay because of the arrival of the President. So, muna siguro. Bomberlin, nagasugod na sa mga kauturan tan, tune in sa aton nga Facebook kay makita nyo. There you have it, ang performer. Ari na ho, ang performer number 2, ang Barangay 27, Bobobon. Yes, Bombo Erlin, no? Sorry na, no? Ang Barangay 27, no? Na-notice mo lang natin, Bombo Erlin. Ang mga music nila, why niya sa theme song, no? Ato lang compose ang duha ka artista tubla, no? Si Darren Espanto, no? Bobo Erlin, no? So, may kaugalingon sila yung music, no? Nga patukar del Bobo Erlin, no? Sa area ng barangay 27, no? Dire na namtang sa may Lupisay na Bobo Erlin, no? Sa barangay 27, ginapamunuan sa ila sining kapitan nga si Freeman Madalag. No? So ang choreographer nila Rylan Delicano and Rafi Halandoni, no? So ang mass designer Christopher John Puerta, no? Performer number 2 Bombo Erlin, no? So katahom, no? Ari may suspense Bombo Erlin, makita na to, no? Ang kwandere, no? Ang mga barikada bladi sa tubang, no? Bombo Erlin nga balik yung mare na ginbuksan na, no? Bombo Erlin sa likod gali may mga diamond, no? Diamond pero pula ni Bombo Erlin. Diamond shape, no? Bombo Erlin, no? Sa likod ang mga dancers, no? Bombo Erlin, no? So nagsilo dito sa likod atong ginharang diri sa tubang backdrop nila Bombo Erlin, no? Sa arena forma na madancers linya, nag-group into 5, no? Group into 5 groups sila Bombo Erlin, no? So sa gyapon may ginauyatan sila, no? Nga amo ini ang nagakuan, no? Ano sa ila, no? Nagatabon. Ari na ginawa na ang mga dancers, no? Sa saring matinion Bombo Erlin, no? So nagauyat sa address nila, no? Bombo Erlin nagadagan-dagan, no? So nag-converge na sila. Nag-converge na sila sa kuan, no? Sa tunga, no? Bombo Erlin, no? So ari na sila, no? Sa saring mga tinion, mapalapit-lapit na dibla, no? Para makita na to, no? Rina, pauti naga-enjoy man ang mga puluyo na to, no? Bombo Erlin, no? So ang ilang costume diri more on amo na sang paglaom blue guro nga color, no? Bombo Erlin, sky blue, no? Sky blue ini nga color. Ang ilang kuan, no? Costume, no? So sininga nga mga tinion, no? So grabe makakusog sang ilang music ni Bombo Erlin, no? Okay, no? So ang likod sang headdress nila yellow, no? Yellow na yung likod sang headdress nila. So ari na, no? Nagpatunga naman ang mga dancers, no? Nag-isa na lang sila ka grupo, no? Sa tunga yung Bombo Erlin, no? Ato sa nagkapakotoran, no? So right, no? So ari na, nagsulod na ng music, no? Ang ging-compose yung music kay Bombo Erlin, pero ang ilang nga mga kuan bala, ang ilang nga mga music sa kuan sa una lain, no? Rin ha, no? Ang bago nga gin-compose ng music, no? So sa diyang materion sa ato sa nagkapakotoran, no? So mabatian, no? Ang ining music, no? Sa background sa ato sa kuan, no? Sound system diri sa Paglaom Sports Complex, no? So may ginauyatan naman sila subong nga mga daw kalalaw ni sa Bombo Erlin, no? Ang ila sa dinga uyatan, no? So daw kalalaw, no? Ang ila sa dinga uyatan. Ari nagapro-forma sila, nagtunga sila sa pila ni, no? Tatlo ka grupo tayo nag-converge naman sa tunga samtang nga kuan, ano? Habyog-habyog aning kalalaw nga ang maskara, no? Mga tinion, no? So amo nita, no? Ang sitwasyon diri sa bayan sa Paglaom Sports Complex, no? So ari na, may lain naman nga formation, no? Nagsalot naman ang lain nga music
Bobo Erlin, no? So, arena, may naginawa nga dancers, nagbuhin sa tunga, no? So, sa diya nga mga tinion, arena, no? So, limitadong dancers, pila na nang bilin. May formation naman sila nga himo, no? Sa subong sa nagsulod atong ilang nga backdrop, no? Sa tunga, nagbaliskad, naguna ang yuhong balik, no? Imbes nga balik yuhong ang pangalan, dari Bobo Erlin, no? So, Marisa, no? So, okay, no? So, check the biliwati, no? Ining ilang kwan, no? So, rin na. Sa nasiling na puro gina-blue, no? Ang ilang kwan, costume, no? Pero ang headdress nila, katahuman sa mga combination, no? Ilaw green, may nakitaan kita nga pink, no? Color, no? Tapos sa likod gali sa mga dancers, may yellow, no? Nga tela, no? Nga tigin butang, no? Sa ila sa ring likod, no? Bombo Ireland, no? So tahuman na, no? Ang ilang nga performance, no? So ikadua pa lang ini, no? Nga kuha na to, nga performer diri sa bahin sa nga Panaad Park and Stadium. Paglaom Sports Complex. Saan pa kuya nagka-LSD sa Panaad man? Bobo Erlin, no? So Paglaom Sports Complex, no? So sa iya nga mga tinion. So natapos ang performance, no? Sa Barangay 27. Kulang taon naton Bobo Erlin do kada siglang, no? Sa mga performances, no? So daway pagkikita, no? Sa may nakitaan rin nga nagkala lipong, no? I-check na to karon sa may sa to sa ring pan, ano? Nga Philippine Red Cross, no? Kung ano to ang sitwasyon dito sa ila sa liman nga boss, no? Erlin, no? So sa nasiling na kanami isang tempo subong kuan gi subong, no? Ang bugnaw gid subong sa Palaong Sports Complex, no? Kay na sang aga ginulan, no? Ginulan to kay na sang aga, so daw natingob-tingob, no? So pagkahapon daw ay na nagulan, nag-init na lang, no? Kuan ya sang hapon, no? Bobo Erlin, no? So kanami, no? Sang tempo kabugnaw, no? Sang ato sa iyang tempo diri subong. Ori na. Damay kuan, damay ara to gin katuan ato Philippine Red Cross, so may gibutang sa kuan sa kuan ya Bobo Erlin, no? Bagin kuha sila ka dancer na lipungan, no? So amo na nakita naton diri sa Barangay 27, no? Nga nalipungan, no? Isa, no? Ang nalipungan. Iti bisa na mo ni kabugnaw sang tempo. Pero hindi gid mahimo, no? Nga may ara sang kuan, no? May ara sang may malipong, no? So ari na, no? Nagapasulod na ang Barangay 35. I-check naton, no? Ang introduction nila Bombo Erlin, no? Para mapantian naton, no? Sa aton sining mga kabombo, no? Barangay 35, counter number 3. Ang matangis ahay, nagabait man ahay, kagabihapon ahay, umagi lamang. The tables have turned to the sweet name of Negro. The smiling laugh is a statement of Bacolagon's resiliency and that they will survive the difficulties that they are facing. The main objective of the festival is to lift the spirit of Bacolagon and bring back the smiles to their faces. Bacolagon survived another challenge, the COVID-19 pandemic. After 2 years of hiatus, Mascara Festival is back, bringing bigger and brighter smiles. Barangay 35 joins this year's Mascara Festival with a theme, Nagabalik ang Yuhong sa Bacolod. Tanan kita magasaot! The dance routine depicts the humble beginnings of the festival and how Bacolod City blossomed into one of the best cities in the Philippines. The mask is named Mahika to symbolize the magic that the city brings to the people and how its colors give hope to everyone. With their Barangay Captain Ruben James Miranda, ladies and gentlemen, Bacolod City, let's dance, let's celebrate, Bacolod, balik yung na! Let's watch this.
Mayong hapon, Bacolod. Ako gali si Giboy Miranda, punong barangay sa barangay Antay 5. Dreamon makitaan ang lugar na kung diin naglalabo ang subang ng baybay. Lugar na may mga marami na yun. Hamon paglibot-libot ang kagusto na makakita sa lugar na pwede namon ipabugal. Ako na tulupangdan na ari-gali sa mga yuhong sa amon tumunuyo ang sarang namon ipabugal. Yuhong sang kabataan, yuhong sang katigulangan, yuhong sang kababaihan, at yuhong sa mga kalalakihan na daw wala lang sa batiyan, nananakay ang pandemya. Mga yuhong naghahatag sa gustong katrabaho, yuhong na hindi mabayaran, at yuhong na hindi makita sa kalangan. Sa yuhong pa lang, may asenso lang sa barangay 35. Gani ka mo ang magbisita para inyo ma-experiensyahan ang nagasari-sari na matangis ngayon sa barangay 35. Ginaagda na ka mo talag, nasaksihan ang aming matangis na lihong, pinaagi sa aming partisipasyon sa Niña Street Dancing Competition 2022 Balikyihon. Gani, nagabalikyihon na tatanan, madamo gid nga salamat. Ang Carly, so amo to no? Si Bobo Carlan amo to ang ila sini nga barangay kapitan sa may area sang barangay 35 Bobo Carlin. So makita diri naton ang props sang aton sini nga kauturan ng mga dancers sa barangay 35, may salakyan ini sila Bobo Carlin. Kanya kagang ila naman sini nga duwag o kun ang ila sini nga kolor nga gindala, green kaga orange naman Bobo Carlin, and then ang ila sini nga backdrop meron sang nakasulat nga Tiempo Muerto. Gutom na kami. So, mo na Bombarlin ang nakabutang sa ila sining backdrop Bombarlin. So, mo ni subong makita naton nga mga props sang barangay 35. So, ang ila sining nga salakyan, Mansilingan Central Market, Mandalagan Libertad, Banago Libertad, Kapliak Bata Libertad, Shopping Central Market, kag Aeroreco Central Market. So, amo ni subong ang ilang design no o ko nang ila sini nga mga pangalan sa ila sini nga mga PUJ Bombo Arlene. So sa subong tiginahulat-ulat na lang naton ang pagsugod no sang pagsaot sang barangay 35 Bombo Arlene. So makakita naman kita lain naman nga disenyo sang mga maskara Bombo Arlene. So, no, ang ila dira nga dominant color Bombo Carl. Bombo Arlene. Dominant color nila sa ila backdrop. Ang sa ila sini nga backdrop mo Berlin na gray ang color no gray. Kasi ang kasi ang nakasulat is Tiempo Muerto. Ang ila ang nakasulat diri. So sa ila naman sini nga costume, headdress nila, ila sini nga bayo Bombarlin nagadwag ini pink, sari-sari ang color. May sky blue, amo na subong. May kaga subong ari na sa tunga nagatapas ang tubo, may spading mga mga tapasero Bombarlin no. Mo subong ang ila sini nga gina pakita sa ila sini nga mga tema nila sa ila sini nga pag saot. So subong Bombarlin sa preparado na ini sila sa ila sini nga pag saot Bombarlin. So nagasugod na ang ila sini nga pag saot subong nga hapon. Nakita naton nga gina istorya ang o ng istorya sang ining barangay Bombarlin. So nagapangtapas ini sila sang tubo. So makita diri naton nga excited kag dok energetic ini nga barangay Bombarlin no. Makabay pa nga wala na sang may malipong. Pero Bombarlin na hindi na naton malikawan nga may aragid sang may kakalipong Bombarlin. So mo ang ila sini nga tema Tiempo Muerto Bombarlin. So rin na nagasugod na ang ila sini nga pag saot no. Sari naman ari naman ang ginapakita nilang istorya sa paglubog sa barko kung sa tiin madamo sa mga bakulod nun ang nadulaan gid sang
kabuhi Bombo Arlene. So iya mo na diri na nagsugod ang Maskara Festival kay tungod nga gusto ibalik ang kalipayan sa syudad sang Bacolod, Bombo Arlene. So isama na sa ilang siningagin na pakita nga istorya, Bombo Arlene. So ari may mga sad faces ang ila sini nga mga ginapakita, may maskara nga naka-sad faces, pero pag balik yung home, Bombo Arlene, sari na, nagsugod na ila sini nga pag saot, wow. Okay, suli ang nagakasubo nga hitura sa nagayuhom, Bombo Arlene. So ari na, nagkipasulod na to, bongga ni Bombo Arlene, nagahinugyaw ang mga pumuluyo ngayari sa palibot sa paglaong complex, sports and complex stadium Bombo Arlene. So doon ka namin ihaw, doon nagahugyaw ginang tanan yung mga pumuluyo nga ari diri subong sa paglaong Bombo Arlene. Ba, grabe. Mga kumapatian na naton, gahugyaw gin ang mga pumuluyo. Suportado ginini sila sa ila sini nga mga kabaranggayan, Bombo Arlene. Bobo Carl, Bombo Arlene, ari na. dulain na ng music subong, no? May bagong mga dancers, no? May kanya-kanya ini sila nga dance sa ila sini nga pag-saot sa subong. Ari, may bago naman sila nga mga props nga ginapasulod. So nagaduag na maginiya black and white, no? No, makita na na sa tama pala po pwede naman na makita naton nga color. And then, ari na, so hulaton naton nga magsuli ang ila sila nga backdrop. So pwede may bago ini sila nga backdrop, balik yung bomb. So kanami sa ila sini nga backdrop pwede, no? Balik yung bomb. May bago. Amo ni sa ang likod sa Tiempo Muerto nga nakasulat kagayna sa subong balik yuhom naman, Bombo Arlene. So ano na, may bago naman ini silang formation. So mayroon nga nagatungtong ini sila sa ila sininga ginhibo nga stage ka, Bombo Arlene. Yes, so may bago naman silang formation and stepping. May ano gini, no? May mga sekreto kalibang Borley na nga to sinitagsa-tagsa ka mga barangay. Sa subong kapakita naman ini sila sang ila sini nga mga maskara nga mga madalagko nga mga maskara Bombo Arlene nga may duwag sang yellow rainbow ang ila sini nga agin na kolor sa ila sini nga maskara nga mga madalagko. So may apat ini sila nga mga maskara nga mga madalagko Bombo Arlene. Sa subong ari naman nagapasulod naman ini sila sa mga dancers nga nagatungtong sa ila sini nga hagdan Bombo Arlene. So ka-enjoy gini sila sa saot. Meron sila sinisang dokuyab nga katuang color blue o kon sky blue Bombo Arlene. So matamo ini sila sa mga props pagid nga pakita. Subong ti amo man sa gihapon ang music, no, nga mabatian naton. At subong lain naman nga music ang ato sininga na batian kag ipasulod naman ilang ila sininga manibago naman nga mga props Bombo Arlene. Do inigidya mo na yung kadalaggo ang headdress sa Barangay 35, no, Bobo Carl? Yes, sa Bombo Arlene, sa nabola naton lagpogin ang ila sining budget. Sa subong Bombo Arlene, naka one piece na lang, no, ang iba nga mga dancers. Okay. So, ang atong mga common nga batian nato nagligad nga mga kanta, why na to yung subong ginapatukar? Bombo Arlene, no? Si Bombo Ponce. Okay, no? So, kataw man, no? Sa performance ang no? Sa Barangay 35. No? Kay naporte nila sa Bombo Arlene ang kay nauna gitobla, no? Ang Tiempo Muerto sa mga nagaobra bala sa no? Sa
tawag sa gani, no, sa kampo, no. So subong ang salakyan, ipapasulod ni nila ang mga salakyan nga may tulod nga mga dancers, no, Bomber Erlin. Sorry, may nagsulod naman nga mga dancers, no, kag may dala nga payong, no, posible humlaro nilang payong nga ginatiro-tiro nilang payong. Ara na, oy, nag-ilisi gali, no, ilisi gali na Bomber Erlin, pero no payong ang ilang kuan, no, nga ang payong yung design na nila sa LSC nga ginapa tiyog-tiyog, no. So ang babaw sa dress nila katao man, no, maroon nga color, no, Bomber Erlin, no. So hindi man mabindihan, no, ang performance, no, sa Barangay 35 headed by Punong Barangay G-Boy Miranda, no. So na contestant number 3 naton, no. So ari na, no, pasunod kita na bawte kada mo damo sang props, no. Pwede ni pagwahon karon, Bomber Erlin. Ginapagwa na, no, ang mga props kay ang kodentong entrance nila dito man ang exit, no, hindi pwede nga maka-exit sila dire sa piyak, no, adjacent sa Barangay 38 kay basi kuha na din sila, no, bunggo sa mga VIPs, no, na dire naglalalabahin sa VIP sa tubang sa Barangay 38 Bomber Erlin, no. So damo man ang ilang dancers, no, Bomber Erlin, nagagutok man sa arena, no, dire sa Paglaom Sports Complex, no. So next pamatian na to, no, Bomber Erlin. Sige. Anong masunod, no, barangay sa Semetion. So barangay 26, no, ito number na to, Bumbulit, barangay 26. Alright, ladies and gentlemen, we are now getting ready for competing group number 4, headed by Honorable Barangay Captain June Marby Orola. This is our entry from Barangay 26. Please watch this. Ano ba na ang paibong sa inyo? Abyan, pamilya, pagigugma, pagrespeto, pag-ugyong sa kada isa. Amo ini ang nagapayuhong sa Barangay 26. We may be a small community, but we have a big heart to help and serve one another. Napapatunan na ini natin sa simpo sa kabutlayan. Alin sa pandemya, bagyo, emerensya, kagmaski sa ordinaryo lamang ng mga inadlaw. We believe that this is the true essence of being a Bacolodnon. That we always wear a smile in all seasons of life. With our community slogan, Arise, 26, we celebrate our annual Butlakan Festival. Kaya pagbutlak sang adlaw ang nagahatag sa 26 sa paglaon kag pahanumdum nga ang kabuhi may kaanyan. The God's mercies are new every morning. As the sun rises, we all experience a second chance, a fresh start and a new beginning. Perhaps it is not an accident that Seneco, the source of energy and light in our city, is situated in our community. To my beloved 26 and the entire Bacolod city, there is always a reason to rise up. For the God that we serve is mighty and strong. May we always remember that as long as the sun continues to rise, we will always abound in faith, hope, and love. Arise, shine, 26, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon us. I, the Punong Barangay of 26, take so much pride and joy to present to you all the beautiful people of our community. Kami tanan sa 26, mag-aubyon para ibalik ang yuhong sa aton pinalangga na syudad sa Bacolod. Arise, 26, arise! Alright, there you have it. Sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo ang introduction sang ila sini nga punong barangay, sang barangay 26, John Marby Orola, no, sa subong nga hapon diri sa street and arena dance competition. Sa mga kauturan naton nga naga-monitor sa aton sa radyo sa 630 kHz sa inyo tagsa ka mga radio dial, at least dumakit-an nyo lang sa gihapon, no, kay gina-describe naton diri sa aton nga Facebook. Kabalo kita ang mga viewers sa do gusto gid nga matan-aw gid, no. That's why we are describing every performances
para sa benefit sa mga kauturan man naton nga hindi man sila unfortunately makakita because hindi sila ka-access sa Facebook, especially sa aton diri may signal jam kita. So sa mga kauturan naton sa Bacolod, garadyo gid sila subong ngayara sa ila sa iya ka mga panimalay kung wala sila sang access sa ilang internet nga makatanaw sa aton sa Facebook. That is why sa mga kauturan naton we would like to clarify as much as gusto nyo gid makapatuyom-tuyom kamo tanaw sa performance sang aton iya nga mga competing groups sa subong hapon para diri sa aton nga street and arena dance competition. Please bear with us kay ginadulong ini naton sa mga tagpalamati naton almost sa mga tanan nga medium bala nga ma-cater naton, let's say sa radyo naton, no, again sa mga listeners naton, sa mga viewers naton sa Facebook, sa YouTube, kag sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabomboyari na nagsulod na ang competing group number 4, ang Barangay 26 sa liwat headed by the punong barangay John Marby Orola. Na ang choreographer sa Barangay 26 Ronel Laban kag Necanor Salem Flores. Ang costume designer Francisco Buenaflor kag si Elmer Peñafiel kag ang mask designer sa gihapon si Francisco Buenaflor kag Elmer Peñafiel. Ara na nagadoko ang competing group pero ang mga mascara dancers pero ti ang diri sa atubang may performer nga nagabit-bit sang kung sa aton pa bala bakag no Bombo Carla do tibon bala ina tapos may nagsululod nga may tubo. Kabalo ka sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo ang Negros is the sugar capital of the Philippines. That is why nga ang mga dancers may props gid na sila nga may mga tubo, no? So makita naton ang backdrop nila nga may tubo. Yari naman ginasulod. Dumduman nyo ang MV Don Juan. Amo ni ang pinakarason kung nga may Mascara Festival Celebration. Ang MV Don Juan, ang pagkalunod sini nga linibo sa aton iya nga mga kauturan ang nagkalamatay. Iban taga Negros, iban taga Bacolod. So para nga ihinago ang kapait, ang kasubo, ang kasakit naton nga ginabatsyag sa aton nga mga kabombo. Mascara Festival kita nagsugod ini 43 years ago. That is why 43rd Mascara Festival. So amo na siya sa mga kauturan ta. Jutay lang gitna nga background kay base nga pamangkot ang iban bala are not still aware no sa nga naga-celebrar kita sa Mascara Festival. So yari ang Barangay 26 no ang subong ang ginapakita diri sa front sa aton nga mga dancers no Bombo Erlin sa mga kabombo naton ang ilang mga props no aside to sa MV Don Juan mga tourist spots kag tourist destination pero may backdrop lang sila nga sa likod sila nga backdrop ginbuksan na ang mga dancers. So ari na ang pagbalik yuhom sang Bacolod. So ari na mga dancers nagasaot no. So ang ilang dominant color sa ilang costume actually rainbow no. Mayara pink, mayara blue, mayara yellow, mayara stripes ni sa abi no with different colorful nga colors, may yellow green. So amo man yang ilang nga headdress no. So nang bata gani mayo ayo na subong yaho kay do ka nami lagi dia sang tiyempo. Kadami sang tiyempo dire sa aton nga mga kauturan Bombo Erlin no sa aton nga mga kabombo. So ang mga dancers sa tubang nagasaot while mayara dito nga mga dancers sa likod inang mga mariposa mga itambang bala so na may riser to sila sa likod no. So there you have it. Aside sa mga dancers diri sa atubang no may mga naga-maskara pag dito iya sa likod no sa aton nga mga kabombo mga kabataan tong nga naka-black nga nagabitbit sang ila sini nga maskara no. So
wa kanami manino nami in fairness kanami isang performance ang barangay 26 no. Again sa mga listeners naton sa radyo, we're inviting you all pwede makamukatanaw sa aton subong sa Facebook no para nami ginayang agamati kamo radyo sa Facebook o kung sa YouTube sang Bombo Radyo Bacolod. Di matanaw nyo gido ang performance subong nga naka-perform ang barangay 26 no. Samtang nagasaot ang aton yung mga dancers diri sa Tubang, no, ining maskara dancers, lain-lain nga mga formations ang ila sini nga ginahimo dito sa likod ang balkona gani may mga mariposa dito, no, nagasaot man to sila sa likod sang riser. So actually, sa curious nga sa music, no, actually hindi lang ang may ara sa music kaya nga bag-o like Balik You Home, Sinadya, do amo lagi na Bombo Erlin na sa aton nga mga kabombo. So sa kilid, while naga-perform ang mga dancers diri sa Tubang, both sides may colorful kita diri nga props man nga ginabit-bit ang mga dancers, no. So yara, ato ba lang mga colorful nga props gindala sa sulod, no, sang arena na amo naman ang ila sini nga ginagamit. While ang mga dancers diri sa Tubang nagaperform, ang sa likod nagabit-bit sang dako-dako nga maskara, and then may backdrop dito, mayara ginapakita ang mga tourist spots, tourist destinations. Pero actually sa music pala Bombo Erlin, sa mga tagpalamati naton, gin-integrate man ang mga lambada, no, do kanami man no, gin-integrate man nila. So at least mix gyapon ang music. Kaya balo ka ang ginapangita diriya. Ang amo man nga sa isang music, no, mga lambada. Correct. Pero do wala po kabati isang turagsoy Bombo Carla, no, lambada pa lang nagamit sang barangay 26. No? Tapos sa balkona, sa likod may backdrop dito. Ginabutangan sang may butang sila nga cathedral naton, ang inasal nga manok, ang public plaza, piyaya. So amo naman ang ginapakita dito ya sa likod, no, nga backdrop pala, nga nagaserve nga backdrop. So kabalo ka panami-nami manay concept mo ang ining performance, not just only bilang akong gadulungan ng mga dancers, pero ang konsepto man, no, ang concept man sang sining celebration pala sa pagpatigayon iya sang Maskara Festival celebration. So, gearing towards the finale naman isang performance, halos tanan nga mga props, backdrop, napasulod na sa mga dancers. So, ano ba na yung title? Sinakanta, Bombo Carla? Holy Holy. Holy Holy. So, muna, Holy Holy. So, basta gina-integrate Manila ang, ang mga daan man nga mga music pala, nga ginagamit before, no? So, ara na, ang mga dancers, nagtililipo na, pati ang backdrop, no? May both sides, may sa tunga. So, lain naman nga props ang ilagin pagwa. It's like mga notes, no? Mga notes pala. So, while ang sa atubang nga mga dancers, ari diri ka perform, may sa likod nga mga mariposa, no? Meaning mga alibangbang. So, ara na, there you have it. Ginpreparar ang tanan nga mga props kay mafinali na kita. No? Mafinali na ang Barangay 26 sa ila sini nga performance sa subong iya nga hapon. Kabalo ka sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang arada, there you have it, sa performance ang performer number 4 sa subong iya nga hapon ang Barangay 26. Ikaapat na, ha? Barangay 26, Taliwat, headed by their punong barangay, John Marby Orola. Ang ilang choreographer, Ronald Laban, Nicanor Salem Flores. Ang ilang sayman, sila man sa costume designer, Francisco Buenaflor, Elmer Peñafiel.
si Francesco Benafor kag Ermel Peña-Felman sa Max Designer. So, ara, there you have it. No, sa ato niya nga mga kabombo, no, ang performance, no, sang ika-4 nga performer sa subong iya nga hapon ang Barangay 26. Bomber Lynn? Barangay 26 sa Idalomasang Gakalalipong, Bomberlin, may mga gakalalipong gid no. Ariyo, ang bata naman yun. Pila gid mo Carla, mga nagkalalipong ubo do sa kadamo gid sa ila ni nagkalauy-uy ho. Kay ti kainit mo, although subong bala Bomberlin, diri sa may paglaom, not so much nang init. Pero the fact, bala nga kabugat-bugat sa ilang nga mask, sa ilang nga mga bayo, ti kainit-init, gidya. Mayo ba na kayong medics naton are all Damo. alert? Alert man ah. Oo, Red Cross. Ang Red Cross pa ba, no? So, alerto, gid na sila. So, kay kainit-init mo, that's very normal. Basta may mga performances, do halos yung tanan yung performer, Bombo Erlin niya, may mga ara, gid ang magkalalipong, no? Kaya imo nga hangin, no? Hindi ka maayo ka, hindi ka bayo kung ginhawa, sa kainit-init, no? Grabe man yung sakripisyo sa mga dancers nga ini Bombo Erlin, para lang ma-deliver man bala nila ang manami nga performance. So sa pagdamo sang props sa Barangay 26, ti syempre alerto dayon ang taga General Services Office nga magpanglimpyo direho sa arena kay every after performance dapat ginasilhig gid na, no, ginalimpyuhan. That's why nga may gap gid na siya na allotted for let's say 1 minute, no, antes magsulod ang next nga performer, no. Mera gid na siyang gap para nga sa pagdamo sa mga taga General Services Office nga nagapanglimpyo mga cleaners naton diri sa may Paglaom Sports Complex. Bomberlin? Okay. Sige, balikan naman ka muna mamuan. Yes. Saliwat, Bomberlin, sa mga tagparamatin naton, standby and relax, no? Kay pagpadayon lang diri sa ato niyang live coverage sa Bombo Radio kag Star FM para sa Mascara Festival 2022. Balik you home, Bacolod. Mascara Festival 2022 coverage sang Bombo Radio kag Star FM. Bago gilamang natapos sa banwang performance ng Barangay 26, dugay-dugay magasulod na ang Barangay 31 sa ilang performance dira sa may Paglaom Sports Complex. Standby ka mo sa ato ni mga taga Palamati sa 630 kHz. Kaga sa bang mana sa Facebook, kaga sa YouTube channel. Hindi pwede nga hindi kita mag-describe. Kaya hundreds of thousands sa nagapamati sa ato na sa radyo. So, waya sila yasang access sa Facebook. Anyway, we are radio. Ginadulungan nato na sa inyo nationwide and worldwide. So, that is the nature of radio. Kada mo abay sa mga wala bansang signal subong. Wala sila ya wifi. Nagamati sila sa radyo. So, as a hot medium, kinanglan niya gina-describe natin sa tanan. Pwede na lang performance sa dira sa Maya Paglaom Sports Complex. Sige, bantayan ninyong performance ng Barangay 31. Magasulod naman si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Magabuya kita kadali sa pila ka mga panumdom. Magabalik ang special coverage sa Bombo Radio kag Star FM Bacolod. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values.
At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Fast Radio Bombo! Ang bilis! Ang bilis ng G-Fiber! Fast fiber internet now even faster with the new G-Fiber plans. Apply now. Home made greater with Globe. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang bilis! Ang bilis ng G-Fiber! Fast fiber internet now even faster with the new G-Fiber plans. Apply now. Home made greater with Globe. After 2 years, liwat kita na mag-celebrar sa Mascara Festival, this time face-to-face. I am enjoying everyone to please join, support para maging successful ang aton nga Mascara Festival for this year 2022. Ibalik ang yuhog! Ang bilis! Ang bilis ng G-Fiber! Fast fiber internet now even faster with the new G-Fiber plans. Apply now. Home made greater with Globe. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod.
Philippine Standard Time, 38 minutos na nakalipas sa takna alas 4 sa hapon. Welcome diri sa liwat sa aton siniya pagdulong sa inyo sa ginahiwat karon nga 43rd Mascara Festival Street and Arena Competition, mga kabombo. Mascara Festival 2022 coverage sang Bombo Radio kag Star FM. Ini ang inyo alagad si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. At bilos kita na kay Bombo Erlin Bayanita. Pagpadayon kita diri sa aton sinilyan na pagdulong sa inyo. Balik you home, Bacos! Dugay-dugay, magasunod si Bombo Ansing Gonzalilla kag Bombo Fons Espino live and direct agika dira sa may Paglan Sports Complex. Ano da subong ang nagapatabo? Aton na kita nga mayara namin ka mga competing barangays na nagkakadayon na perform, mga kabombo. We have 12 competing barangays to go. Hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Aton nga ginaangan-angan si Bombo Ann Sindol Surilla kag si Bombo Fons Espino. Sige, ara na sa linya naton si Bombo Ann. Bombo Ann, come in. Bombo Fons ni. Okay, Bombo Fons, hello, balik you home. Come in. Yes, Bombo Jazz. So sa kita sa performer number 5, balik yung may Bagkurisong. Ha? Yes. Barangay 31 na subong, no? Ang perform yung Bombo Jazz sa dito ng barangay Herman Bulusan Jr. No? So si Tata Bantolo ang ning ilang choreographer kag at the same time, no? Costume designer man, Bombo Jazz kag mask designer. No? Katahuman, no? Sa Barangay 31, makita na sa ato sa ring mga viewers sa Facebook. No? So, kinalarakway talaga na di Bombo Jazz kay may mga listener makita sa radyo. Managapi lang kita, no? Sa ato sa ring mga koturan. No? Pwede man sila Japon makalantaw dira sa Facebook, no? Sang mga movement. No? Kaya ginalive man nato nina Bombo Jazz. No? So, grabe. Oo, radio-based kita iya, no? Yes, oo. No? So, kumbaga may listener kita sa radyo, may listener kita sa Facebook. No? Sige. So, klaro na Bombo Jazz. So, una nga portray sa Barangay 31, no? Ang history blast ang kwan sa isa ka barko, no? Bombo Jazz nga nalunod, no? Ang isa ka barko nga nalunod, no? So, amon isang una-una gid nila, no? And then may araman sila sa mga nagatapasang tubo, no? Kaya ang Negros Occidental kag ang sudad sa Bacolod, no? Tubo ang main nga kwan diri kinaproduce naton, no? Sa probinsya sa Negros Occidental, no? So ang riser dito sa likod iniblang simbolo bala sang kwan sang pula kag puti mo po dyan sa color, no? Dito sa likod. Amo man ang kasimbolize ang Bacolod City Public Plaza, no? And then nandito sa punta, sa pinakalikod gid, no? May tiyog-tiyog dito nga LEC, no? Or diamond octagon na size ini, no? Jazz. So ang mga dancers, no? Doon din lagi bukuan ng ilang mga costume, no? Kaya nablaga daw net sa muskotero, vlog mo dyan, no? Pero mga mamagaan ini, mamagaan, no? Nga klase sang tela, no? So, ang headdress combination sang blue at pula, tapos ang punta na sang headdress nila, may mga balahibo man sang manok, no? Ikog na sang manok, no? Bumodas, no? Tapos, sa likod naman, no? May ara sang likod nila ang combination sang yellow, sky blue, green, nga color kag pink, no? Bumodas, no? So may ginauyatan naman sa buong aton sa mga dancers sa Barangay 31, mga delicacies naman niya, no? Sa siyudad sa Bacolod, no? May paborito mo pala Bumodas nga Napoleones. Oh yeah. No? May piyaya, may tanan, no?
ano pa gani sa biskotso, no? Bombo Jazz, ano pa gani na ng Barquillos, no? Amo ginang paborito mo, no? Pudok tugid sang Bacolod kag Negros Occidental. Yes, so Bombo Jazz, no? So ari naman may nagsulod na ano ni dako-dako nga ano ni tulabong ni nga pispis o kon gansa ni Bombo Jazz. Pila ka bilog ni mga 8 ka bilog, no? Ang nagsulod sini Bombo Jazz, no? So ginalibot-libutan ni sa aton ng mga dancers, no? Grabe man kadako-dako sa ilang headdress Bombo Jazz, no? Iban nga may nagsulod naman ang mga dancers nga nagabit-bit sang ano ni float or turutot, no? Bombo Jazz. So ari na, no? So patunga, no? O nagpapronte ining mga swan, no? Bombo Jazz. Kaga mga dancers nagtingob naman, no? Sa tunga, samtang dito sa likod may nagsulod, no? Sa didring Juan sang Plaza, Beethoven, no? Sang Plaza, Bombo Jazz. Bandstand sang Plaza. Yes. So may ara to 2 ka bilog dito sa right, no? Kaya sa left na portion. So linupok na mga confetti Bombo Jazz, no? Sa base finale na ni Dugay-Dugay, no? Sa Barangay 31. Ari gali si Sir Tata Bantulo sa Barangay 31 Bombo Jazz, no? Bilang choreographer. So nagtabo ang Beethoven, no? Kay gintunga ini sa duha, nagtabo sa tunga. Ano sa likod may mga bilao, no? Nga nagsponsok dito sa likod diyan nga porson, no? So may dalagko magina nga maskara nga ginpasulod, no? Diri sa bahin sang arena, no? Sa Paglao Sports Complex. Naginupok ng confetti diri sa tubang naton, no? Sa Paglao Sports Complex. Bombo Jazz patimaan nagapatapos na, no? Ang ining nasabit diyan nga competition. Katahom. Color. Yes. Katahom Bombo Fans. Oo, ka-colorful katama, no? Sang ilang costume ya Bombo Jazz, no? So headed by Tata Bantulo, no? Ang ilang choreographer, bus designer, kag costume designer. Natapos na, no? Ang contender number 5 na nato ini. Kasi sa magsala, Barangay 31 diri sa sudad sang Bacolod. So ari na nagpatunga ka nagpa-picture, no? Ang ato sa nga mga dancers kadalag ko sa mga maskara nila mo. Tutuod gid nga balik yung home ini Bombo Jazz, no? Ang selebrasyon sa Maskara Festival diri sa babayan sang sudad sang Bacolod. Okay, nag-exit na mga dancers, no? Kung di entong entrance dito man ang exit sinini niya, no? So ginapabalik sila, no? Sa production, no? Dito sila ma-exit, no? Kung din sila nag-entrance, dito man sila ma-exit, no? So pwerte, no? Bombo Jazz tanan ini effort, no? Or pagpagabudlay sang mga barangay officials, no? Sa sudad sa Bacolod, entra, no? Sa bahin sang maskara, no? So busilingon ipeprahan ini sa temprano si ekspektaron taman ang manami, no? Sa nila ka performance. So far, no? Sa 5 ka mga nag-perform po dyan, no? Pwerte ka tahop, no? Ang ilang no? Nga mga nagkalanain nga mga performances. Dalilagit, may nagsulod nga advance party ni Goro sa ating presidente. No, so basi dugay-dugay ari na ini, no? Si Presidente Bongbong Marcos kay ang PSG nag-advise na din. Ara na. Sila nga bawal muna yung drone. Bawal mo magpalipad ng drone. Bombo Jazz, no? So why ni sang drone subong nga nagalupad-lupad? Kay kung may drone na din nga nagalupad, damo-damo hi, hello sa drone. Kapag ko di gani Bombo Fons, no? Parang magabulos kita dili kay Bombo Ernin Bayanita. Baw, wala lagi kuya ya signal jamming ta grabe alin pa kahapon, no? Yes, Bombo why signal, no? Matapos sa karon alas 8 guro Bombo Jazz pabalik man ni. Para makagabi bla, no? So why sila signal subong? Kung may wifi silang connection sa balay nila, pwede sila kalantaw. Pero mati gid sila sa radyo subong kay ari di ang
paglaragway naton, no? Bobojas, no? Sa mga nagkalilain nga mga performances. Okay? No? So, next... So after sa Barangay 31, next in line, Barangay 12, Bombo Fons? Yes, correct. Bobojas. Barangay 12, no? Headed by Punong Barangay Eli Alcantara, no? Bobojas, no? So, ang ilang choreographer si Jose Paulo Rosquillo. Ang ilang costume designer si Joel Weng Hausan, no? Kag ang ilang master designer si Joel Weng Hausan sa Quiapon, no? Bobojas, no? So 5 down, no? May 12 more to go pa. Yes. Malawig-lawig pa, no? Kinanglan target ng Bobojas ang energy. Balik you home sa Quiapon, Bombo Fonsa. Yes, correct na, no? So grabe pang energy na mo diri, no? Ni Bomboan, ni Bombo Carla, dugay-dugay movement pa rin sa ato si Bombo Crislino Baton, no? Kag si Bombo Cherry Santillan, no? Bobojas, no? So nagapreparan ba dito sa likod, no? Ang Barangay 12, no? Diri sa aton sa pagpagalaga. So kuha sa Bobojas, no? May ara sa worth 300,000 pesos no nga baton ang sa barangay nga financial assistance sa City of Bacolod. So may 150,000 pesos no sa City of Bacolod kag 150,000 pesos man sa Yuhom Foundation. So all in all may 300,000 pesos, no? So di ko may idugang na yung mga barangay naton ti ila na iya, no? Bobojas basta ti amo na ang maamot, no? Imagine Bombo Fons, no? Atong si grand prize 1 million pesos, isa ka milyon ka pesos. Yeah. Oh, sino ayhan, no? Ang mapalaro. Out of 61 barangays dito sa Bacolod, we have 17 competing barangays. Sino ay hantuod no sa 17? Mo gani, no? So mabalaan ta na karon. Tutok lang sila dito Bobojas sa Bombo Radyo Bacolod, no? Sorry na, patimaan na ni Guro Bobojas nga maabot na dugay-dugay aton nga presidente dire. No, kay sa babaw sa entablado sa pungkuan kay sa presidente may canine dogs, no? Ginapalibot na dito, no? Ang aton sa explosive ordnance team, no? Sa sudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Sa mo gini masami Bobojas ang aton sa obserbasyon basta Mascara Festival mag-abot ang presidente, no, sa pungsod Pilipinas, no, bisan pa sa previous administration. So expect ron ta na ang medyo stricto, no, nga pagpatuman dere. Pero na-notice naton subong ganing PSG hindi gidya tamaan ka stricto Bobojas, no? Lain to ligad ya kay former President Rodrigo Duterte, no? Kung ay katuya sang kwan sang tawag sa ngani, no, sang accreditation sa PSG, hindi ka to dali rin sulod. Pero subong, no, okay naman, bisan diri kita sa dalom nagposisyon, no, okay naman, bisan sino, malang ka sinulod-sulod, ganun din Bobojas, no. Ara lang yung galing ang presensya sa ato sa PSG, no. So, bagay Kaya rin na, nakaprepara naman din ang paghahambalan sa presidente, no. Hiplastar naman ang iyang teleprompter, no, tapos ang seal, official seal, no, sa Office of the President of the Republic of the Philippines, Bombo Jazz. So nagnami na ang simpo ni Subong, no, so nagburbugnaw na gid, no, ang ato sa tempo, no? Favorable Bombo Fons, no? Kay kaina baw aga pa nag-inulan, grabing ulan. Pagkatapos grabing init, subong yati moderate, favorable sa aton si mga dancers, sa aton sini nga mga spectators, ang guests naton of course, no, ang naton mga kabombo kay dugay-dugay, no, pamulong-pulong na ang aton sini iya nga presidente sa aton si Pungsod Pilipinas, si President Bongbong Marcos. Mo gani, no, nagpa-regard sila mo si Derek Ramsey. Wow! Regards ako kay Bobojas da. Regards ko sa iya daw na ang balong sa daw nalipat na kung gani sa iya man mo. Sa ko sir, noted
No? Lingko, regards mo ko na kay Helena Darna. Grabe, no? Full of celebrities ini Bombo Jazz. Kagabi ang judge to sa aton Electric Mascara. Gabi mo, mga artista man to. Gani man. Judge subong amo man sila. Dr. Vicky Bilo, ari man de. Aya nga bana eh. Oo, Si Dr. Hayden concert Co. Queen. Mhm. No, si Pops Fernandez. My favorite, Miss Pops Fernandez. Ano mga kanta ni Pops Fernandez? Ako ito hindi ko gitkuan ka mga kanta na Bombo Jazz. Ang mga kanta ni Pops Fernandez, ang duet na iblang ang isa, Points of View. Points of View, we've been there once again before. Points of View. Nan. Sila ni Nevermind Joey na lang ko. Albert. Nevermind na lang ko. Sa Bombo Falls, no, arala, no, nag-preparar ang next competing barangay, which is Barangay 12, mga kabombo, no? So, pero higpahigad, gini sila, higin, gini sila tanan kung magasaka na din ang aton sining His Excellency, no? Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yes, Bombo Jazz. No? Kaya I think to may event pa sa Upper 8, no? Sa Mega World. 5 o'clock, no? So, ano na, subong daw, lapit naman 5 o'clock subong, no? Philippine Standard Time is already 54 minutes, no? Past the hour of 4 o'clock in the afternoon, Bombo Fons. Na ko 54 minutos na nakalipas sa takla las 4, Bombo Fons. Dasig lang niya. No? Si Bombo Dines, ato man to, basig mas space man sa Bombo Jazz. No, karon, no? Ay timbre lang kami dire para maton over na to dito, no? So grabe, no? Bisan din kwanti bagay. Grabe pa ning resistensya sa ato sa presidente subong, no? So 64 years old na sa Bombo Jazz, pero kung mga speech sa entablado, siyempre expectaro naton nga hindi niya lawig magambal, no? Compare ya sa to anay sa kay former president Rodrigo Digong. Bombo Jazz, no? So why ni siya labor na po, direct to the point siya. Tapos brief and concise, no? Speech niya. So far sa mga obserbasyon naton, no, there is sa may bahin sa masulod masobra na isa ka gatos ka adlaw kapag pungko niya bilang presidente. Doon sa lang Bombo Fons, no? Lapit na 100 days niya ti ang honeymoon period naton sa iya ti matamat naman. Yes, oo, Bombo Jazz. Uy, kay nato nga waay tao ang grandstand sa tuo kag sa wala. Kung makatubag ka sa grandstand sa paglaong Bombo Jazz, subong puno na, no? Tapos ang mga utod naton nga sa gwa tubla sa Cyber Center nga park, no? Bombo Jazz sa kilid sa stage. Dira na sila ka laaw la sila sa mga cyclone, no? Bombo Jazz dito man sa tuo sa right side kag left side, no? May ara man, no? So may butang man nga dako nga LED dito sa likod bala sa stage, no? Kay for the benefit of the people sa likod. Okay. Okay, butangan kay magwa ka na nato sa Lisares Lacson mo, no? So may ara man to LED, no, nga connected man sa iya sa Bacolod Home Foundation kag Mascara Festival official Facebook page, no? Bombo Jazz, no? So para tanan makalantaw, no? So dere disturbo na galing subong kay signal jam kita, wala kita sa signal pero naka-on air kita dere Bombo Jazz. Yes. Ang aton sinima kauturan niya kompleto sa Ricardo's radyo, Facebook Live, YouTube channel sa Bombo Radyo Bacolod. Ara pa kita ang Bombo mobile app naton, Bombo phones, no? Samtang kapakadto ko diyati, may ara ko yung Bombo mobile app mo. Correct, no? Bombo Jazz, no? So na, no, ini. So hindi base dire mo unang aton presidente, no? Dayon kadto to sa Upper East, no? Oo. Kung depende ni karon, no? Kung ano kadugay partner sa ato sa presidente dire sa baybay bahin sa Paglaom Sports Complex, Bombo Jazz, no? Namin ning aton nga posisyon di subok kay riser kita ding ibutang gid sa mga mga dalagko nga kamera, Bombo Jazz, so medyo makakuan kita, no? Dulo diskalso, Oo. So oloban say kita sa height subong, no? Ikaw pa daan niya hindi kaya pwede matago. 4'5" ang height.
Di kinanglan may tungtungan gud. Ako na iyang 4'11", ikaw yung 5'5". 5'7". Oh, tino medyo na dugang-dugangan, no? Bumbujas. Sige. Kalmado, no? Do medyo kuan yan na bumbujas, no? Dugin patawhay kita na subong, no? Nga mga tinion, no? So, gin patawhay kay ako na tansar ko lang pati ang presidente maabot na diri, no? Bumbujas. That's why nga di kay na hindi man amo ni kalawig ang kuan, no? Ang tawag sa gani, no? Ang gap, no? Uy, nagpalanaog aton nga mga hosto, hindi na sila magadto. Basta mabot, feeling ko mauna abot, no? Ang first family, no? Pagkutas, no? Si First Lady Lisa Marcos, kag ang presidential son, no? Kasi Sandro and Vinny. Oo, Congressman Sandro Marcos, no, sa First District sa Ilocos, kag ang bata niya, si Vincent, no, Marcos. No, sa isa ka bata, way kabuti, no? Gani man kitatlo sa mga lalaki mo. Oo, sino ganyan, lipat ko sa isa ka bata. Si Simon. Aha. Simon, way kabut. Do piling, mati ko daw, guys, kwila, kung sa buwa mo dyan. No, so... Okay. That's why nga, why sa din subong sabay sa Punsod, Pilipinas. No? Okay, no? So, ara na? Why pa? Okay, so, mamangkot kita dito karon sa iba nato sa mga guest balas, no? Pang butongon na karon ni Bumbujas. Man ang aton lang ang mga balikbayans mo kaina do kanami ginto no. Oo, mga kwanto mataga Bacolod. No, nag-migrate na dito sa kwan, no, sa bansang Amerika. No, ari na Bumbujas, no, sa screen makita mo man dagoro, no, gin flash welcome His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr., no, President of the Republic of the Philippines. Culminating activity of Mascara Festival 2022. Sige. So, why daw man ang announcement? Ari na. Pagtabi. Okay. Bumbujas. Aha. So ang ano nato no kung sino lang da mauna definitely no kung mag-abot gid man ang aton sining presidente sang pungsod ang next naton nga performer yati magapahigad lang gid anay Bombo Fons. Yes, laban-laban no kay ti pamatian anay sining speech no kag panamyaw no sa bahinsang aton sining mga pumulong Bacolod nun. So why pagid ang entablado, do why pagid yung tawo no? Wala pagid kita sabay nakita daw nga tawo sa entablado no Bumbujas no? So ni karon ng isa sa mga kuan nato no mga okay militar palayo bito ka do nagakuan ng hapon nga dira do sa koro. Okay, sige. Tuway do linong kulpiada ba? No? Tuway man sang announcement na di. By the way, Bombo Fons, ang mga tao daw wala gyapon kulpa. Grabe gyapon. Grabe gyapon, no? Bumbujas, no? Ang intensity nila ti manay, grabe, no? Kay expectation sang perform, no? Sa ato sa ring mga performances diri sa may bahinsang no? Sa bahinsang Paglaom Sports Complex. No? So may nakita iyan isang RTBM Bumbujas, no? So gin pa cancel nilang mga drone sang mga local ba nga mga mga photographers naton, pero sila may paluparon sila nga drone, no? So banaban amo ning monitor, no, karon iya sa pag-speech, no, sang ato sa nga presidente. Dali lagit ano ganing next be? I-check ta, no, ang next nga mag-perform Barangay 12, no? Bombo Fons, Barangay 12 gali, no? Perform sunod. So ang aton sining mga barangays to perform after sang first 5 ang aton sining dason Barangay 12 standby sa mga taga Barangay 34 sila man dayon after Barangay 12 Barangay 34 standby naman sa mga taga Barangay Tangub
Next ang Barangay 14, next ang Barangay Alihiz, next ang Barangay Singkang Airport, Barangay 7, Barangay 22, Barangay Estefania, Barangay Sumag, Barangay Granada, kag last but not the least ang Barangay Alangilan, Bombo Fonts. Okay, no? So ang last 5 na bumudyas amo ng mga balantayan, no? Aha. Okay. May history na sila ya, na Grand Slam champion, nag-former champion, no? Amo na nga ba barangay, no? Pero nakibot kita to sa performance sa Barangay 31 bumudyas, ha? No? Katahom-tahom man, no? Tahom? Tuhalin sa contesta, performer number 1, 2, 3, 4, and 5. No? Bumudyas, no? Sige. Okay. Ari si ma'am. Oo. Taga Laguna, isa ko na si ma'am. Hello, ma'am. Good afternoon. Live po kayo sa... live po kayo sa Bombo Radio Bacolod, no? So, tita? Bisita, no? Oh, ma'am, you're from... Saan po kayo, ma'am? I'm from Laguna, Pila, Laguna. Sino pong pangalan? Lovel. Lovel? Yes, Lovel San Mateo. Lovel San Mateo, no? So, ano po kayo, ma'am? Doon official or ano? Rotarian actually ako. Rotary Club of Pila West. That's why, no? Connected kayo kay Pero attorney. meron kaming personal business ni Attorney Orola. So, that's why nandito ka ngayon. Ano? So, ma'am, ano pong expectation mo sa Mascara Festival at sa-observe mo sa limang mga performance? Actually, after 2 years, ngayon lang, kaya medyo parang bongga yun. Si Press. Ayan, saka talagang parang maganda talaga ngayon kasi pinaghandaan nyo after the 2 years of lockdown na yun. So, first time ito? First time here in Bacolod and the warmest welcome I ever experienced. So, hanggang... Until tonight. We're leaving until tonight. Yeah. Thank you. Okay, ma'am, thank you po. Okay, thank you. Okay, sige. Bomboan? Yes, Bombo Jazz! Yes, Bomboan! Presidente sa Pungsod, Pilipinas. Diri sa may Panad Park and Stadium or Paglaom Sports Complex, Bombo Jazz, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Yari na ho, nagapakita na diri sa screen ang arrival, gina video, no? Yari na kay amo na kani hambal earlier ni Bombo Pons, no? Sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo, naghawan for how many minutes, no, sa mga tagpalamati naton naghawan kag wala may nagperform kay ginpreparahan ang arrival dere sang presidente sa Pungsod Pilipinas, President Bongbong Marcos, no? So he is wearing sang stripe, black and white nisa. So yari na naglabay siya sa likod, no? Welcome His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines, culminating activity of the Mascara Festival 2022. Actually, sa likod siya sang stage nag-agi, no, sa likod sang stage nag-agi ang aton iyang presidente sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Nagpangamusta siya sa mga tao, sa mga pumuluyo nga yari dire, no? As expected, ang arrival sa aton iyang presidente dire sa Paglaom Sports Complex alas 5 sa hapon. So kung manotice ninyo sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, alas 5 man sa hapon nag-abot dere ang presidente sa Pungsod Pilipinas. So yari na sa ibabaw mismo sang stage. Our distinguished guests in our Mayor Alvin Benitez, no, si Congressman Greg Casataya, no? So, gina-welcome na His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. So yari siya, no, gina-welcome mismo ang presidente sa Pungsod Pilipinas, Bombo Pons, no? His Excellency President Bongbong Marcos, no? So nagsaka siya sa iba
kag ang iban pa nga kabahin no sang entourage sa ato niya nga presidente sang Pungsod Pilipinas, sa aton nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo no. So that's why nga i-introduce. Okay. Si Mr. Joji Dingkong ma-introduce ang presidente natin. Pamatian natin. Ngayong hapon mga abyan, Mr. President, we are so happy that you did come back to Bacolod, and you are really the winner and the hero of Bacolod and Negros. But I want you to meet our most industrious, hardworking mayor, Mr. Albi Benitez. Si Mayor Albi Benitez, no? Ma-introduce? Bacolod, may mensahe siya. sa inyo nga tanan. Pamatian ta. Daw kasadya makitaan ng inyong mga yuhong. His Excellency President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., upod ang iyang mga pamilya, Secretary of the Department of Interior and Local Government, Secretary Benher Abalos, Special Assistant to the President, Secretary Anton Lagdameo, Governor Bong Lacson, Senator Tor Tolentino, Congressman Greg Gasataya, Congressman Kiko Benitez, and of course my wife, Nikki Benitez, and our honorary chairman, Mr. Joji, at sa tanan yung mga already elected officials, media, mga contestants sa kalalain-laing ng mga barangay, mayong gid nga hapon sa inyo tanan. Mr. President, in behalf of the people of Bacolod, madamo gid nga salamat sa imo sa pagtambong diri sa aton fiesta, ang aton nga Mascara Festival. Ang pagbalik sa yuhong, isa sa aton nga ginabugal para ipakita ang resiliency sa mga Bacolod nga kasimanwa. Amo ni siya ang festival kundi nga pakita ang pagbalik sa atong paglaom para sa atong buwas damlag. Ini siya pareha sa ginasinggit ng aton nga presidente, bangon muli ang Pilipinas, amuman ang aton nga handom. Bangon Bacolod muli. This is a test of our resiliency and of our determination to ensure that in spite of tragedy and crisis, we will overcome all obstacles. It is this event, the Mascara Festival, that became popular because during the 1980s, when tragedy and crisis struck the city, we rose to the occasion and made this festival as a reminder of the resiliency of our people. Together, it is appropriate this time to ensure that the future is much, much better than where we are right now. Together with this administration, together with your leadership, Mr. President, we can now be assured that moving forward, Bacolod will be in greater heights. It is my pleasure to now give you the most historic, grandest, pinakatahong nga Mascara Festival sa bilog nga dekada sang syudad sa Bacolod, ang 2022 Mascara Festival. And to introduce our special guest, may I call my good friend, Special Assistant to the President, Secretary Anton Lagdameo. Madamo gid nga salamat, and let's celebrate. There you have it. Si Secretary Anton Lagdameo ang ma-introduce ang ato niya nga presidente. The President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
Here you go, ang Presidente sa Pungsod Pilipinas, Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Secretary Anton Lagdameo, sa iyong pagpakilala. Andito rin kasama natin, Senator Tolentino, Governor Wong Lacson, ang Vice Governor Jeffrey Ferrer. Siyempre, yung narinig nating magsalita at ang masigasig na... Maraming salamat, Secretary Anton Lagdameo, sa iyong pagpakilala. Andito rin kasama natin, Senator Francis Tolentino, Governor Wong Lacson, ang Vice Governor Jeffrey Ferrer. Siyempre, yung narinig nating magsalita at ang masigasig na isa sa nangunguna sa pag-organize nitong Mascara Festival, ang ating Mayor ng Bacolod City, Mayor Albi Benitez, Alliance Global Group CEO si Mr. Kevin Tan, yung nagbukas ng malaking development sa world, lahat ng performer ng Mascara Festival, lahat ng mga opisyal, mga kasamahan ko sa pamahalaan, at lagi kong pagsalubong pagdating ko dahil masyadong mainit ang nararamdaman ko na salubong ay nagpapasalamat ako at gagawin ko ulit ngayon. Maraming salamat sa napakainit na salubong na ibinigay ninyo sa akin. Nung pagpasok ko, biglang may nagsigawan Akala ko kailangan ko ng sumayaw. Naganap ako ng maskara, hindi ko pala kayang dalhin. Malalaki na pala yung maskara ngayon, hindi na po pwede yung dati. Kaya't napakaganda ang nangyari dito sa Mascara Festival. Ramdam na ramdam naming lahat, hindi lang ng ating Bacolod, kung hindi lahat, na talaga handang-handa na ang mga kababayan nating Pilipino na bumalik na sa normal na buhay at ipagpatuloy ang ating mga ginagawa para pagandahin natin ang buhay ng isa't isa, para pagandahin natin ang Pilipinas. Ngayon na nararamdaman natin na ang pandemya ay nababawasan na at na tayo ay alam na natin kung paano i-manage ang COVID, ay nakakatuwa naman na nandito tayo, nagkataon tayo na magsama ulit. At ngayon ay hindi lamang para sa political cycle, na para sa kampanya, kung hindi para mag-celebrate, para sumayaw, makinig ng magandang music, at mag-enjoy tayo sa mga performance ng ating mga napaka-talented na mga tiga City of Miles. So I congratulate Bacolod City for holding possibly, and I think I'm correct here when I say the most successful Mascara Festival in the history of Bacolod City. Pagkatapos ng 2 taon, may pagkakataon ulit tayo na buksan ang ating mga pintuan sa lahat ng mga bisita na nanggagaling kung saan-saan, hindi lamang sa Pilipinas, kung hindi sa iba't ibang bansa, para sila naman ay makita nila at mapamahal rin sila sa Bacolod City at saga lahat sa mga tiga Bacolod. Karapat-dapat lang po ito. And I think dahil kung titignan po natin ang kasaysayan ng Mascara Festival, ang Mascara Festival ay nagsimula yan sa panahon ng krisis. Nangyari po yan noong 1980 specifically. 1980, alam naman natin, ang hanap buhay dito sa inyo ay ang asukal. Ang presyo ng asukal sa buong mundo ay biglang bumagsak. Kaya't maraming nahirapan. Kaya't festival in the history of Bacolod City. Alam naman natin, ang hanap buhay dito sa inyo ay ang asukal.
ang presyo ng asukal sa buong mundo ay biglang bumagsak. Kaya't maraming nahirapan. Kaya't naisip dito sa Bacolod, sabi nila, ay meron tayo, gawin na lang natin, gumawa tayo ng maskara, ipagbili natin, at yun ang ating magiging bagong pinagkikitaan. Pagkatapos nagka-problema pa dahil lumubog yung barko nung panahon, maraming casualty. Kaya sinabi ng mga opisyal, para naman mabalik sa mga muka ng mga taga-Bacolod ang kanilang mga ngiti, gumawa tayo ng Maskara Festival. Kaya't nabuhay ang Maskara Festival sa kahirapan at sa kalungkutan. At ang pagbalik ng Maskara Festival ngayon ay nanggaling sa kahirapan at sa kalungkutan. Ngunit makikita na natin na iniwanan na natin ang kahirapan at kalungkutan at pinakita na ng mga taga-Bacolod na tayo ay bumalik na at masaya na naman ulit at bumalik sa ating mga labi ang ating mga ngiti. Kaya inaasahan natin na ang city government na itutuloy ang kanilang programa at proyekto para mapaganda ang patakbo ng ating kabuhayan, hindi lamang sa Bacolod kung hindi sa buong Pilipinas. So I commend you that you have launched the Bacolod Comprehensive Health Program na nagbibigay ng hospitalization services, mga annual consultation, pati na gamot. And also particular note is the upcoming launch of your Social Pensions Fund for Senior Citizens. Ito itutulong, malaking itutulong na para sa ating mga senior citizen dahil sa kanilang basic lang na mga pangangailangan, kanilang mga gamot. Ito mga ganitong klaseng initiative na inuuna ang ang kabuhayan ng ating mga mamamayan ay nakakatiyak tayo ng ating lipunan. Kung gagawin lang natin ito, ang ating lipunan ay magiging napakaganda. Kaya pinakita ninyo dito sa pag-celebrate ng Maskara Festival. Ngayon, nakaraang ilang linggo ay dito sa pinakita ninyo sa buong Pilipinas at sa buong mundo na tayo dito sa Pilipinas ay nakabalik na, tayo ay handa na bumalik sa trabaho, tayo ay bumalik na sa eskwelahan ng mga ating mga kabataan, at tayo ay babalik na sa ating dating ginagawa na pagandahin at pataasin ang ekonomiya ng Pilipinas para maging mas maginhawa ang buhay ng bawat Pilipino. Sa ganyang paraan, ang mga taga-Bacolod ay ang magiging halimbawa para sa buong Pilipinas. Pag alis ko rito, sasabihin ko sa lahat, kung kaya nilang gawin ang Maskara Festival sa Bacolod, dapat tayong lahat din ay ganyan din na bumangon na tayo, at dahil ang aking pangako sa inyo ay tuloy-tuloy ang ating pagbabangon. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Sports complex. No. Or rather, there is a yes. Okay. Sige. Sports complex. No, so, sa aton yung mga kauturan, sa mga kabombo naton sa liwa, ang Bombo Jazz, ang presidente sa Pungsod Pilipinas, si President Bongbong Marcos. No? So, upod diri, no? Sa ibabaw sa stage again, si Sandro Marcos, si Congressman Sandro Marcos, yari man diri nagsulod, no? So, ang next performer, matanaw pa ang presidente, no? So, yari, ang aton ini nga next performer, samtang ginatanaw ni sang presidente sang Pungsod Pilipinas, ang Barangay 26, no? Barangay 26. Ano lang siya tayo. Thank you. So, Barangay 26 sa mga kauturan natin sa Barangay 26, Bombo, kabombo. Amo ini ang aton iya nga masunod nga performer sa subong iya nga hapon, no? So
tanawon gid niya sang aton nga presidente mismo sang Republika sang Pilipinas, no? Ang barangay barangay Bombopon? Ginpasulit. Aha. Okay. Pasulit ang barangay 26. Supposedly, okay, number ang 4 na siya. performer naton is Number 4 tong barangay 26 Bumbuan mo. Pero, suliton sang barangay 26, correct? Okay, sige. No? So, amo na diri, no? Matanaw ang presidente ta sang performance diri sang barangay 26 sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So, wala na timing kaina. Sulit sila. Bomboan? Sulit ni sila sang ilang performance. Well, siya, because natapos na ta kaina, next na ta, dali lang gid. Verify na to na. Ang barangay 26 Bomboan natapos na gid man. Okay, sige. Number 4 to siya kaina. It's barangay 26 gid ja. Okay, sige. Barangay 26. All right. Sige. So it's barangay 26. So which means masulit gid ja. Kay sila gid yang ma-perform, no? Bombo Jazz. Sa tubang mismo sang aton iyang presidente, no? Sang pungsod Pilipinas, si President Bombo Carla. It's barangay 26. So masulit sila. Supposedly naka-perform na ni. Yes. Oo. Correct, Bombo Jazz. Sila ang performer number sila 4. Sila kaina ang performer number 4 ang barangay 26. Yes, supposedly correct. barangay Sila 12 kaina. na. So which means paliwaton sila sila ya. Kung amo gina. Oo. Kay katahom-tahom abi Bomboan man mo. Oo, katahom sa ila no. So masulit gid sila ya sang ila iya nga performance, no. So ang barangay 26. Oh, okay. Tanawon ta na. No, kay sa mga previous naton nga mga experiences, sabi, go on lang na ya kung sino ang matapos, no? Sino ang naabdan, ti amo na yang masunod. So it could be nga amo ni dapat ang ipakita sa tubang wala nang timing Bomboan. Presidente. Ara na. So masulit liwat sang performance ang barangay 26. Supposedly barangay 12 na mo. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo ang performance. Kay taho man gid yang ilang nga costume, no? Sila gid ja. Grabe man ang energy sa mga kabataan. This time, gatalikod na sa aton. Gatubang na to sa presidente ang barangay 26. So, hindi na ni sila yapag i-judge, no, Bombopon? Hindi na ni sila yapag i-judge sa ilang performance because facing the president na sila. So, gusto lang nila ya ipakita kung ano katahom sa ila sining performance sa presidente, no? So, amo na lang gid kag sa mga bisita sa subong iya nga hapon. Ara na. So, there you go, no? Ang pagsaot, no, sang barangay 26. Oh, so ginaano nila ang COVID-19 pandemic, di ba ka namin isang celebration sa Mascara Festival, and then nag-pandemic, no? So muna daw ka subo naman liwat pag sulod iya sang pandemic, no, sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. So all right, sige, no. So kanamo naton dire, no, kanamo di actually pagabot sang aton iya nga presidente damo nagkaladto dire Bombo Jazz, no, do nagdugok gid balayahaw nga damo ang gusto nga magtanaw dire, no, sa aton nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton, no. So ara na, o daga enjoy man ang presidente sang pungsod Pilipinas, no, sa iya nga pagkadto dire iya sa Mascara Festival, no. So maayo lang ang tiyempo subong kay wala man nagaulan, no.
kanami gidya Bombo Jazz Nami gani, Sempo Bombo. Favorable. because wala man nagaulan, no, at least ang mga kauturan bala naton nag-enjoy sa subong iyang festival, no. Kay na lang to sang aga gaulan, pero sa subong ya kanami sang aton yang tiyempo, no, why nag-ulan. Kay mati syempre kung mag-ulan, open nga daan diri mo. Ang grandstand lang may atop, pero diri sa arena open lang ya, no. So amo na. And then sa piyak, on the other side, nagtukod lang ya dito sa stage, no. So amo na. So ang ginatanaw naton gani dire, most likely pagtapos ang performance ng Barangay 26, malarga naman hiyang aton nga presidente, no. Hindi man siya mag-tener diriya sa aton, no. Malarga man siya dayon niya, no, diriya sa aton sa may kalindri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kabalo ka, grabe, ka stricto. And by the way, sa gihapon naka-signal jam kita dire, no. So kita is Bombo, syempre nangita kita maagi. Kapisar nga may jamming sang signal para madulong taring live coverage, no. Pero signal jam, so because kabahin ni siya sang protocol, no. Every time magabot ang presidente naton sa pungsod Pilipinas, may signal jamming. And amo ini ang ato diya nga sitwasyon. So ang ginahambal ang advisory sang telecommunication company atong siyudad Bacolod, so mabalik naman, ma-restore naman ang signal, no, mabalik naman ang signal. So araw no, medyo 3 minutes ni more or less nga performance ang ilang punong barangay isang Barangay 26. So John Marby Orola, do nagapukwat-pukwat man sa ga-enjoy man sa kaya mo gini ang ginapakita nga performance para sa presidente sang pungsod Pilipinas. No, bugal gisang Barangay 26 Boboan. No, bugal gisang Barangay 26. Again, ang dominant colors ang mga dancers diri, rainbow ni siyang color nila Bombo Jazz. It's yellow, green, pink, blue, orange, no? So, mo ng color nila. So, gaglitter pa ng mga mariposa. Gaglitter pa ng mga mariposa diri sa likod. Galambada pa? So, ang baga ni Kayna ni Mayor Albi Benitez, isama ni sa very historic nga pagpatigayon sa Mascara Festival because no less than ang presidente sang pungsod Pilipinas ang nag-abot diri. So, yari ang presidente, yari si the controversial Congressman Sando Marcos, no? Sang nagliligad ng mga sinimana, and Senator Francis Tolentino, so muning ari dire, no? So ari dire sa aton sa may sa ibabaw mismo sang stage sa Paglaom Sports Complex. Okay. So ara na giving towards the finale sang performance sang Barangay 26 nga mismo ginapakita gid ini sa presidente naton sang pungsod Pilipinas, si President Bongbong Marcos. Okay? So padayon pa ning pagkiay-kiay sang mga dancers, no, nga naga-perform again coming from Barangay 26 headed sang actually pala kaina, no, sa mga tagpalamati naton. Ang performance ni isang Barangay 26, may mga dancers na nga nagkalalipong more or less. Tatlo tong aton nakita because syempre sa headdress pa lang ni nila masyado nakabugat, no? Bugat na kaayo sa headdress pa lang. So that is why dayon kainit. So that is why man nga nagkalalipungan ni sila, no? Pero subong mo saot sila gyapon, no, sa atubang iya sang aton iya nga presidente sang pungsod Pilipinas, si President Bongbong Marcos. So malapit na ni matapos, no, ang ila sining performance, no, malipit ni matapos ang ila, there you have it,
natapos na ang performance ng Barangay 26. Nagsulit gid ni sila, no? Nagsulit gid ni sila para lang sa tubang sang aton presidente sang pungsod Pilipinas. So, katahom actually, no? Sang performance abi sang Barangay 26 again headed sang ilang punong barangay John Marby Orola. So, sir, taga-diin ka, sir? Manila ka, sir? Kamusta? What do you think of our festival celebration? Maganda. Ngayon lang ako nakapunta dito. Ngayon lang? Yes, ngayon lang ako nakapunta kaya masaya. Masaya? Yes, masaya. Nakakain ka na ng inasal na manok? Yes, kanina lang. How was it? Masarap. Kanina, nakarami kami kanina. Tangali, yan. So, first time mo dito? Ano pangalan, sir? Si Mac na lang, Mac. Mac? Yes. So, babalik ka ulit sa Bacolod? Baka next week ulit kasi palagi kami may flight sa Asia. Balik ulit. So, ano yung pupunta mo dito sa Bacolod? Just for the mascara or may Kasama yung boss ko kasi dito kaya nasama ko. Si Mr. Isla kasama. Ano yung company? AirAsia. Air Asia? Yes. Oh. AirAsia. Eriga. Kamusta kayo ng Air Asia? Okay naman, maganda naman. Yes. So, anong mensahe nyo, sir, sa mga taga-Bacolod? Yes. Sa aming celebration? Wala akong masyadong masabi kasi at least nakita ko maganda yung masaya yung mga tao dito. You enjoyed the festival? Yes, enjoy ko mula kagabi hanggang ngayon. Ang presidente natin ngayon nandito? Yes, nandito. At yun nga, kasama ko si boss na rin kami. Tuwan-tuwa yung mga tao. Tuwan-tuwa yung mga tao dito kasi sigaw sila ng sigaw kay BBM. Sir, we are from Bombo Radyo. Yes, sorry, thank you. Basta Radyo, Bombo. Diba? Pamilya. Salamat, sir, Salamat. Thank you. Thank you. Okay, sige. No, kay si Sir Bombo Jazz, samtang nagahambal ko dire ako si Sir tourist gid mo bago gid sa aton sa Bacolod kay naga-enjoy gid siya samtang nagatanaw kay ari gid siya sa front di bala Bombo Jazz, no, sa pwesto naton dire mismo sa idalom sang arena, no, so that's why nga naga-enjoy gid sila while watching the festival. Amutong Barangay 26 next sa masunod naton nga performer ready pa, no, ang ato niya masunod nga performer Barangay 12 Barangay 26, no, pero ang ato niya nga presidente, no, sang pungsod Pilipinas is ari pa sa gihapon dire, no, ari pa dire ang ato niya nga presidente. So masunod, no, ang ato niya next performer naton, no, sa Subong, no, sa Subong iyang hapon Bombo Carla ato niya next performer, no, ato niya Barangay next 12 performer. Bomboan, Barangay 12 masulit naman 31 sulit naman? No, next would be Barangay 31 Masulit naman Bomboan? Oo nga Bombo Pons nga masulit daw. Why don't malo? Wata ka malo ni Bobo Jazz, no? Kung nga na sulit ini. Kay gitabuan Oo. Ay, naka-ano na sila yung ma'am, naka-perform na sila. Para inulit lang. Para makita doon. No? So, gin pa sulit sa Bombo Jazz, pero gatubang na sila dito sa stage. No? Sa stage pala sa presidente, no? Bombo Jazz. Na ginapungkuan sa ato sa nga presidente. Oo. Sa pungsod Pilipinas, no? So, okay, no? So, ganun tayo, no? Kay na kwanta na ni Ginay, no? Na okay. Bombolet, ipa-open na yung mic dito sa sa speaker. Okay. Sige. Okay, thank you. No? Ma'am, taga Bacolod kayo, ma'am? Bacolod? Okay. Sige. No? So, pasulit ni sa Bombo Jazz kay pero dito na nagatubang sa presidente. Okay, ang judge di sa likod, dapat din sila yung matubang. Pero may monitor man tong mga judge na ton sa babaw, no, sa sa grandstand.
Pero lain gid ako diri atubang para sa mga judge nato niya Bombo Jazz, no. So tiyarin nagbalik sila, no. Ang Barangay 26 headed by Barangay Captain Orola, Bombo Jazz. Bata ini sa former councilor nato, no, sang sudad sa Bacolod, ang forong barangay diri, no. So are, no, so nagbaliskad, no, kay dito rin katubang subong, no, sa bahin sa tablado. Pwede nga pong kong ato, Presidente. Oy, by the way kay Bombo Jazz, pagtapos ang speech ni President BBM, no, nag-abot man ang bata niya, no, ang subang niyang bata, Presidential son, Sandro Marcos. No? Congressman Sandro Marcos wearing a red t-shirt. Oo, pula nga bayo. Nagtupad sa saya amay, no? Bombo Jazz ang presidente sa pungsod Pilipinas, no? And they seem enjoying Bombo Fonts, no, ang mag-amay. Oo, nag-enjoy gid sila, no? Bombo Jazz basi tinatren pa rin presidente naton. Hopefully madamo pa nga mga kuan siguro, no? Nga mga performances ang iyang kuan, no, nga saksihan. Oo, masaksi pa rin sa madamo ng performance rin. Bombo Jazz. Kabay pa, magtinatrer man parang sulit man ang kwandiyo, no? Ang lantaw sa mga supporters niya sa iya, no? Kaya comment dyan nga daan, no? Sila nga, ang Bacolod gani, no, ang Mascara Festival, mahimo maling santanan ang pagbangon naton sa liwat, no? Okay. Commending the Mascara Festival, yes. Oo. Katahom sang iya sa rin nga mensahe. It seems na doon nag-research gid si President Bongbong Marcos, no, sa krisis nga to sa rin nga ginaagyan Bombo Jazz, no? Yes, so pakita ta lang ni liwat guro Bombo Jazz sa Facebook ang performance sa Barangay 26 pero nakalabay na ni Gina, no, ang Barangay 26 basta sa Neco ayon, no, Center Negros Electric Cooperative Dumping area, Mabini Street, no, sa Baysyudad sa Bacolod. Barangay 26. Bombo Fonts, do bag umalang to ang Barangay 26? Oo, nagsulit din sila Bombo Jazz. Gipasulit na sila kay di. Pero dito ni sila gatubang ya sa kwan sa entablado. Ang kaina bala kay Bomboan, nang balit to nagsulit ang Barangay 26. Subungi ano na subungi ang nag-perform. Amo na sa ang 31 to gina isa sa mga nagsulit. No? Okay. Ang 31. So una Dayon, ang Barangay 31. Oo, unang Barangay 31 sunod ang Barangay 36. Pag-abot ni President BBM, gipaliwat ang 31, paliwat man 26 kay supposed to be sa order Barangay 12 na tatani. Barangay 12 na tatani. So ang ano to kaina ni Bomboan, it was Barangay 31, not Barangay 26. Oo. Subong ang Barangay 26 na. Barangay 26 ini. Okay. Oo, sa subong. Oo. So dito na sila gatubang, no, sa presidente kaya mismo ya Bombo Jazz. No? So ay patakabalo kung matinatanil pa rin sa Malawig, no, ang aton sa ring presidente. No? So na-explain ta na ni Gina, no, ang ilang performance, no, Bombo Jazz, no, pero tiya mula na, no, amo ning mga obserbasyon naton di subong, no, ang tamo nagdamo pagit, no, nagdamo, no, ang mga tubalan out dari Bombo Jazz. So maybe paghalin karon sa presidente, no, sa pungsod Pilipinas, basi magadamo pagit nga magadamo ang kuan, no, ang magasulod diri sa bahin sa arena gid mismo, no, Bombo Jazz, no. So that's it, no, Bombo Jazz. So sort of parang ma-entertainer diri, no, ang aton siring presidente kay mabisita, no, naton diri sa bahin sa ibabaw, no, sa aton entablado, no. Okay. Yang 3 milyong dose ng bakuna na ito ay mula sa Canada ng China. Galing sa Bacolod, Yaga, Mascara! Bakit gusto mo ang tanag di barangay nagkakal-palo? Grabe ng ilang performance Bombo Jazz, no? Sa Barangay 26 sa headdress pa lang bunggaman. Very no? colorful.
Oo, daw bilang estimate aguro di ka bugat man ni 3 ka kilong headdress nila niyo. Hambal gani ni President Marcos kay na ang maskara sa una gagmay subong dagko na gid. Yes, oo. So mo grabe no, sa headdress lang na niyawa na yang aton nga kuan no, nga mga dancers bit that's why nga mo nang resulta nga tay ini sila ka kalalipong mo just kon magtapos ang performance no. So mayo kay ang kuan no, ang Radio TV Malacanang no, are man di bubujas naga-live man ni subong no, basta di ng presidente ara gina sila iya no. So no, so amo ring kanami gali sang likod sa mga dancers sa riser sa likod no, magtalikod sila katahom no, lantawon sang combination sang mga color no, sang ato sa mga dancers sa barangay 26 no, diri sa bahay sa sudat sa Bacolod. Pero notice ato mo jazz daway diri kaabot no ang first lady no, sang Biyernes pa ni gani sila ya no, diri nagkadto sa baybayin sang kuan no, sa bahin sang sudat sa Bacolod. Pero daway di sa sibabaw sa tablado subong no, si First Lady Attorney Lisa Marcos no, kag at the same time no, ang isa niya pagkabata no, si Vincent no, kagani diri sa entablado no. So nakitaan talan di karon tayo mo na perming gapod-upod sa presidente no, ang DILG Secretary no, bubujas nga si Secretary Benhar Abalos. Si Secretary Lagdamio no. So mo na nag introduce kay na sa iya no, sang ini siya ang nag speech sa Bobo Jazz no. Di ba yung mga politiko daw pa aman-aman na lang na diya no, upod-upod mo sa presidente Bobo Jazz no. So kodin tong presidente ti mga cabinet secretaries niya ara gina no, naga upod no, Bobo Jazz no. So nagaamat-amat na dulong ang aton nga palibot ang kalangitan ta no, Bombo Jazz no. At least wala nag-ulan, Bombo Fonsa. Yes. Very good weather. Favorable for everybody. Oo, nagdulom. So kay ti lasais na guro no, lasais na bumuan no. So lapit na kita lasais no, sang Las 5, 45 pa lang Bombo Fons. 5:45. 5:25 pa lang. Oo. 5:45, 45 minutos sa nakalipas sa takna alas 5. Okay, no, so lasais sa dugay-dugay. No, so muna observasyon pro daw kanami kasi simpo mo dyan kay temprano pa nag-ulan. Ti mayo man kati blessing man to hambal kay nani Attorney Mirano no, nga saling niya mayo kay aga nag-ulan pagkapon way na ulan. Ti enjoy kay kita sini no, hasta matapos karon nga Bombo Jazz no. So pila pa lang anom pa lang, 5 no, 5 pa lang kurong natapos natin nagsulit pang duwa no, Bombo Jazz no. So magabihan gigta sila ni karon no, hasta alas 12 no, mga kabataan kay ina pa ni no, alauna pa no, nagsugod no, iban sa nila na grabe ng gabi no. So ari na nagapinali na no, ang Barangay 26 nga mga dancers no, diri sa Paglaom Sports Complex no. So sa ato sa mga kabombo station na kamo dira, sa ato sa mga Facebook viewers no, kag sa nagapamati sa 630 kilohertz no. So sa nasiling na ang mga music sa way na may free will sila sa pag mix ang ilang music sa paghimo sa ilang music basta ang team song sa Maskara 2022 aragid no, dapat mabutang ginadaya no, ang team song man no, kung bigyan sang Maskara. Kay na gani may nabatian kita tong lambada. In fairness, Bombo Fons mga original songs. Oo, mga original songs sa una. In fairness, tinuig na yakan nami mga Latin music. Yes, correct good no, Bombo Jazz no. So it's time to smile again. Tapos na ang performance ang Barangay 26 no, dari sabay
bahay niya sang sang Paglaom Sports Complex. Sige, no? So amo ning pinakatrabahoso, no, pinakakapoy, no, ang pag-perform, no, sang Mascara Festival Bumbujas. Kat-twice mga daan. Ha? Kat-twice. Yes, Makadua ka so- beses pa sila yung nag-perform, Bombofons, mga Oo, kabombo. paduwa pa sa iyo nag-perform, oh. Ano na, nagsulod ayon ng Philippine Red Cross Day. Pagitaon ta ang nagakalatumba lang. Mayo, daway kita may kita nga nawigit. Bumbujas, no? Sa mismo mga dancers kayo na Bombofons, no? Sa mga Tabi. dancers naton kaina, may nagkalapugday gid man, no? Oo, gani man. So i-check nato kano mga movement kay daw way pagagiho nga atong nga presidente. No, sa babaw basi ma-enjoy pagid siya, no? Once again, ladies and gentlemen, try natin. palakpakan ng Barangay 31. Of Oh. course, madamang salamat sa liwan doon sa Barangay 26 and sa Barangay 31. It is truly an honor to be performing this in front of our president. Gipa-perform lang sila. Bumbujas. Big round of applause, please. I think we're all ready and we're all pumped up to our judges. If you're ready, it's time for us to continue with Ara na? our competition. Next up, palakpakan ang Barangay 12 and let's see what they have to offer. Aray ng Barangay 12, no? Bumbujas. So, daw na giniho na to sa babaw. I think malakat na aton sa presidente. Pero I don't know kung makadto pa dali sa isa ka Sa Upper East. event, no? Imbitado man sa sa Upper East, no? So, ara na. Telindog na. Ferdinand Romualdez Marcos Jr. His Excellency, honorable pangambal niya. Bumbujas, His Excellency, Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Okay, gin pasalamatan na, no? Bumbujas sa gatol sa ding presidente dara na naog na, no? Okay, no? So di na yan ang next venue naman ni sa aton nga presidente. Natapos na, no? So mulan to. Okay, say bye-bye na. So ari na. Sige-sige na ining kwan, no? Sige-sige na ning pag-perform, no? Nato diri Bumbujas sa arena sa abay sa Paglaom Sports Complex, no? Sige. No, sa ibalaon ta, no? Sa ato sa liga bakauturan. At the same time sa ato sa liga mga kabombo. So next nga maka-perform Barangay 12 dire na ni sila matubang, no, sa aton sa ring judges, no, dire na ni sila matubang Bumbujas, no, sa aton sa ring judges ang kwan, ang aton sa ring mga kwan, no. Okay, well, natawon tabi, no. Performers naton. Pwede kita to ka ingagaw, no, naog. Okay. Sige. Okay. Ma-preskon. Okay. Dali lagi, no? Tindi pa man ta, no? So, try ta kung may ara to karon. Masaka. Masaka si Mayor Benitez. Okay. May token pang ginhatag sa iya Bombofons, iya sining picture, iya sining photo. Okay. So nanaog sila to sa entablado. Kaya diri sila sa judges mapungko, no? Si Mayor Benitez kag si Congressman Greg Garsataya, no? Pero Bumbujas sa notice naton wala diri si ang aton nga Vice Mayor, no? Sa sulod sa Bacolod. Kaya kita sa iyang presensya. Salamat sa pagbisita din. Okay, balik ta sa MC, Bumbujas, bumulit. We will now continue our competition, our brightest and biggest highlight, of course, of the 43rd Mascara Festival. It is time to bring in our next performer. Judges, are we all back and doing okay? Are we ready to do this and see the rest of our competitors? I think we are. Ladies and gentlemen, we will now be welcoming our competing group number 6, headed by Honorable Barangay Captain Eli Alcantara Jr. This is our competing group from Barangay 12. Please watch this.
Lantaw sa Subong ang barangay 12 no ang aton sining performer number 6 mga kabombo. Ang barangay 12 sa aton sining mga pinalangga ang matag palamati sa aton si Masuki no aton ginaangan-angan ng aton siniyang pag-perform no sa barangay 12. Bombo Arlene. Yes, Bombo Carla, go ahead. Yes, Bombo Jazz. Sa Subong nag-perform ang area sa ako ng Barangay 12 daw. So nag-plastar pa lang ini sila sa ila sini nga mga backdrop, mga props nga pagagamiton sa ila sini nga pag saot Bombo Arlene no ang ila sini nga festival dance. So lang taon naman ini naton kung ano naman ang aton sini nga makita nga mga choreography sa ila sini nga pag saot subong nga gabi. So Bombo Justy ano na madulom na aton sini nga palibot Bombo Just no. So gina-introduce na diri subong sa nga ila sini nga kapitan ang ila sini nga barangay subong nga hapon. So liwat barangay 12 ang mag-perform subong gabi Bombo Just gabi mabata na ginhiyang nga gabi na gid no. Madulom na ako na kinanglan na gid naton nga mag gamit sang suga Bombo Just. So sa liwat ang ila sini nga punong barangay mo si Eli Alcantara. Eli ang Alcantara, punong barangay Eli ang Alcantara, ila sini nga choreographer mo si Jose Paulo Rosquillo. Ang ila sini nga choreographer Bombo Just. Sa ila sini nga costume designer mo si Joel Weng Wasan. Ang ila sini nga mask designer mo si Saint nang sa gihapon no. Sir Joel Weng Wazan. Bombo Just. Sa Subong naga-tipo na ini sila sa tunga, naga-panago ini sila sa ila sini nga mga backdrop Bombo Just. Matungtong kita para makita nato na Bombo Just ang pag-perform sa Barangay 12 Bombo Just. So, sa Subong makita naton diri sa atubang mga mamumugon na Bombo Just no nagasuksok ini sila sang long sleeve nga green kag sari-sari sini nga color sa ila sini nga pants no may brown mera nga stripes Bombo Just kag suksok ini sila sang kalo nga buri tapos may props ini sila nga tubo Bombo Just no. So halin kagay na amo gini ang concept ko ng tema na una-una gid naga-perform no ang mga mamumugon Bombo Just no. So sa Subong nga rin nagasugod na ang ila sini nga pag saot sa sige pa mga kalalakin ani Subong ang naga-perform no nga nagay-perform nila ang pagsaot no. O nagasaot na ini sila ang props nila is ang tubo Bombo Just. So ari na pagabuksan na ang ari na may nagabot na same ang barko ni no ang nga nalunod Bombo Just MV Don Juan. Yes Bombo Just kamoy ning rason ko nga himo sang festival nga balik sa gihapon na kalipayan sa syudad sang Bacolod Bombo Just. Si color white ang ila siniya nga ginasuksok kag tela naman yang ila sini nga himo nga design sa ila sini nga marko. So kagainay mga pictures o drawing nga Bombo Just sa Subong pigin himo gid nila nga barko kag kun naman mo pump boat nga Bombo Just no kag tela ang ila sini nga ginagamit. So ari na depicting the history of the city of Bacolod. Yes, sakto gid Bombo Just sa Subong. Ari nag-perform no. Ang ila sini naka-maskara pero wala pa sang kolor. Puti pa lang ang ila sini nga ginsuksok nga maskara. So may pasabog ini sila sa ila sini nga mga dancers diri sa Subong. So ano ay ang ila sini nga design sa ila sini nga mga maskara Subong nga gabi Bombo Just. Kay ari tanan nga nagasuksok sang maskara nagapanago o kunara sa likod sang backdrop nga na may duwag na puti, sky blue, brown kag yellow green Bombo Just. So grabe no. Bigin mag-acting ang aton sini nga mga kauturan dira sa area sa Barangay 12 Bombo Just kag ang music naman nga no? Bombo Carla, ang music bala kasubo man. Oo, ang music nagaupod man kasubo man ang music Bombo Just. So may cross na ini sila nga kay ginaistorya na nadaang inagyan sa Bacolod, that is why nga nahuman ang Mascara Festival.
Yes, sa Bomba Jazz. So, nabuhian o kung nagbalik ang pag-asa, Bomba Jazz. So, ari na, makabalik naman ang yuhong sa mga bakolod noon na Bomba Jazz. So, ari na, pagabuksan na ang backdraft. So, ari na ang mga kauturan naton nga balik yuhong. So, may ila sini nga backdraft, Bomba Jazz. Kahit may ari diri nga simbol kung mayroon sang duag sa government center kag sa public plaza. And then ari na nag-perform na o kadagwa na ang balik yuhong sang Barangay 12 Bomba Jazz. So maning ila sini nga design sa ila sini nga mga mascara tiya feather Bomba Jazz ara gid sa gihapon no. Color yellow, pink, green, violet, so maning design sa iya ako ng kolor sa ila sinitag sa tagsa ka mga mascara Bomba Jazz. So kanami no, pero do kalaban silver ang color sa ila sini nga mascara. So ari na nag-perform na sila, may kala nagkainlain nga mga choreography o kung lain nga mga choreo, may mga choreo Bomba Jazz, may nagalinlain nga mga posisyon, mga movements. Dance steppings nila? Bomba Jazz. Ang ila sa mga dance steps? Yes, ang ila sini nga dance steps lain man Bomba Jazz. Tapos ang ila sini nga music, lain man sa mga nag-perform kagaina nga mga barangay sa Bomba Jazz. So, ari na, naggalain naman nga mga choreography ang ila sini nga ginahikot. And then, amo ng backdrop nila, may mascara and Bacolod Government Center, Halondumon, kag ang Public Plaza, Bomba Jazz. Amo nang ang nabutang sa ila sini nga mga backdrop sa subong, kag may mascara nga dako. So, sa Bomba Jazz na nagatungtong naman ini sila sa ila sini nga ginhimo nga entamblado. Then, nag-form naman ini sila liwat sa ila sini nga choreography diri sa tunga Bomba Jazz. So, ari na, magaga naman ang ila sini nga bag-o naman nga mascara. Ara ka na, may Bomba Jazz, kaya nagtingop ini sila sa tanan sa tunga. So, may rin naman, magigwa naman ini sila nga bago nga mga props, no? Batayan naton. O, ara na, may mga bago nga mga mascara. So, nagko nga manini nga mga mascara Bomba Jazz ka nami. Kaya makita mo gid ang design sa ila sini nga mga mascara. At the same time, sa ila sini nga mga stepping Bomba Jazz. So, natawon naton ka simple sa ila sini nga disenyo o na ila sini nga mga props sa subong nga mga tinion. Pero kanami latawon ka colorful Bomba Jazz. So, amo nang ila sini mayara nga mga madagko nga mga mascara nga may nagkalain-lain nga mga design sa Bomba Jazz. So, ara na preparan sila sa ila sini nga ending Bomba Jazz. Balik yuhom na ang music nila sa ila sini nga ending, sa ila sini nga pag-perform subong nga gabi. So kanami Bomba Jazz no, mabanaton nga simple lang pero ang impact kanami Bomba Jazz. So may raman sa mga mascara nga nabutang sa basket. So ari na ang ila sini nga ending, amo na ning ila sini nga choreograph. Ako nang ila sini nga mga stepping sa ila sini nga end na sa ila sini nga saot Bomba Jazz. Barangay 12, there you have it. Bomba Jazz, so ari na ano lang sila no, balik yuhong ang ila sini nga music sa nagalibot gali will ang ila nagalibot gali ang bilog sa ila sini nga mascara Bomba Jazz no, color wheel no, kumbaga mambal naton color wheel ang nakabutang sa ila sini nga mascara ipalibot nila bag-o lang gid Bomba Jazz no. Kanami initial ang tawon kaya ka-colorful gid. So, may ibang diri nga nakalain ang costume. May mga kababanihan diri nga, lagbong ko anay sila. Pero mas maayo, mas okay siya kay do simple lang gid. May mga kanami, Bomba Carla, kanami, no? Kay ang mascara, may ara sa babaw nga color wheel. Yes, no? yes. Kay nangin colorful pagid siya. Yes, sakto gid Bomba Jazz. Okay, Bomba Jazz muna ang performance sa Barangay 12 subong gabi Bomba Jazz. Participant number 6 ang Barangay 12. Yes, Barangay 12 ang nag-perform bago lang. Sulat nato naman nato ng mga barangay nga magasunod nga
perform. So subong ti ini Standby sila Bombo Carla. Bombo Carla ang mga taga Barangay 34 kay ila naman dayon nga mga dancers ang pasundayag no ang Barangay 34 samtang ati nagahinga po sa ang Barangay 12. Yes. Yes, Bombo Jazz, no? Rina, magasunod naman ang next performer. Maninga ba na itong ano naman ayan, ang next performer. For sure, nag-prepare na ini sila sa ila sining pag-perform. Subong gabi, Bombo Jazz, no? So, masigman sila pagpangita o kung pagkimos ang ila sining mga mga props nga naglilaptop Bombo Jazz, no? So, at least malakad parati ang mabulot. Ila naman na yun props ang ila sining pag-himuson. So, dasigma na yun ang atong sining mga kauturan yung mga GSO o kung nagkapanilo sa plaza. Dagsig manini sila dayon nga magpanilhig sa tuga kag magkuha sa mga basura o kung sa mga mga confetti nga nilapta sa subong sa ginasautan sa aton sini nga mga dancers. Bombo Jazz. So, Bombo Jazz ang next nga mag-perform amo ang Barangay 34 Bombo Jazz. So, ang Barangay 34 ginapangunahan ini ni Punong Barangay Teodoro Yulo. Punong Barangay Teodoro Yulo kagang ila sining choreographer sa Bombo Jazz amo si Joey Rufino Jr. Joey Rufino Jr. ang ila sining costume designer din sa gyapon. So Bombo Jazz aton nga paglatawon ang Barangay 34. Yari, mga kabombo, no? Ang next naton is Barangay 34. Ang participant number 7. Sa pagpamuno sa ila sila Barangay Kapitan na si Teodoro Yulo. Ang ila sila choreographer si Joey M. Rufino Jr. Amo man ang ila sila costume designer kag ang ila sila mask designer si Jeremiah C. Guzon. Inapakilala no ang introduction sa Barangay 34. Barangay 34. Together. I'm looking home. All right. So there you have it ang pagpakilala sang punong barangay Bombo Jazz sang Barangay 34. Ano ni pagtawag? Punong barangay ng Teodoro Yulo. Oo. Barangay 34 Teodoro Yulo, no? Bombo Jazz. Akig panikinas babaw stage kapila sa sa stadium kaya kapila sa maghalin-halin, no? Pero that's very normal. Amo ginaya ko na festival Bombo Jazz damo adjustment, no? Sa mga kauturan naton so kinanglan flexible malaba man ang imo nga patient subong ang mga pulis so kapanaway diri sa tubang kay ang mga kabataan nagdalalasok nagtirilingog sila diri sa amon tupad bala Bombo Jazz. So tigina pang saway sang pulis amo ginaya kay tanan bala gusto man magtanaw sang festival so that's very normal gugis akon nagaginoto, siyempre gusto man nila mag-tanaw bala Bombo Jazz, no? Mag-enjoy. Sa lakyan pa gusto nila magpa-prunsit. Ganing man.
So pero syempre yung mga policeman niya, masaway man na, ay gina-maintain man nila ang kalinong kag katawayan sa subong naton iyang patigayon sang Mascara Festival. So now, after na-introduce ang punong barangay, sang Barangay 34, ang iyang barangay nga mag-perform, actually, kapila pa lang ni, ikapito pa lang ni Bombo Jazz. Malawig pa. Kay 10 more to go. 17 na mga performers, ikapito pa lang, may pulo pa na nabilin. Na may pulo pa nga mga nabilin nga mga mag-perform sa subong nga gabi. Bombo Jazz, Philippine Standard Time. Philippine Standard Time, 9 minutes. No? 9 minutos na nakalipas sa takla na 6, Bomboan. Gani man. So, gabi na, Bombo Jazz. Dolom na diri sa Paglaom Sports Complex. So far so good. Pasalamat kita. Very favorable ang weather. Mainit-init lang. Kay, ama na lang paang ginuot, Bombo Jazz. Kay ang tawo, kadamo, diri. Pero so far so good, Geda. Ginapasalamatan, tana basta hindi mag-ulan. Kay hindi manami kung nag-ulan, syempre mabasa agad kita tanan dire. Although hambal ko na gani earlier dire sa sa grandstand may may atop. Tapos ang stage siya ginhimo may atop. Pero ang arena nga ginasautan bala sa mga dancers wala niya atop, open. So mas maayo gid siya kung hindi mag-ulan, no? Mas maayo kung hindi mag-ulan. So far so good. Ang weather, ang tempo, ang panahon subong, no? Gapin ang nguyab lang dring mga tao. Sa gihapon na mga board of judges nato, na mga artista, no? Derek Ramsey, upod ang iyang tiayon, Ellen Adarna. Pero ang judge si Derek Ramsey. Kung din si Derek, ara si Ellen. Kung din si Ellen, ara man si Derek. Civilian upod-upod. And then, Pops Fernandez, singer. Pops, ano ganin mo dyan si Pops Fernandez? A singer, no? Filipino singer. Oo. Singer. Concert queen, Pops Fernandez. Pops Fernandez. And of course, the Corina Sanchez Rojas. So, muna mga board of judges naton. So, again sa mga kauturan naton. Ato na, by the way, sa mga late tuners, ang ato niya presidente, naglarga na, nagtanaw sang duwa ka mga performances ang Barangay 26 kag Barangay 31. Natapos ng Barangay 12, ikapito subong ang Barangay 34. There you go! Ari na! Masaot na ang Barangay 34. Sa mga kauturan natin po, gina-describe na ni, especially sa mga nagmamahal Mascara Festival 2022 coverage sang Bombo Radyo kag Star FM. Nagkakanaw sa aton, salamat gid. But we are describing this. Kabalo ko sa Facebook, makita ni nila ang giho. Pero sa radyo, Bombo Jazz, hindi nila makita. That is why as much as possible, gina-describe naton para hindi lang puro music ang ilang mabatian. Kaya signal jamming kita nga daan diri sa Bacolod, Bombo Jazz. Iban nga mga kabalayan, hindi makamonitor sa aton sa Facebook sang Bombo or sang YouTube. No? Mayo lang ni makamonitor sa Facebook o sa YouTube. Pero to those nga hindi, para man sa ila Bombo Jazz, ang ginadulong naton yung coverage. No? And then, sa mga utod naton sa mga kaumhan, no? Nga malabutan sa 630 kHz, as much as possible, ginatinguan naton niya ma-describe. Anyway, yari na. No? Ang Barangay 34, may nagauna taot, diri Bombo Jazz, nga ang ilaya nga costume, mayara tubo, no? Mayara iya sang inabalang do balo, do dilobyo. Kaya kabalo naman kita ko na nung sitwasyon naton nga nagselebrar kita sa Mascara Festival because ang MV Don Juan may nagsulod nga hasyendero, Bombo Jazz, no? Nagatudo-tudo kag may kalo ni bala, nakaputi, hasyendero tapos araho mga mamumugon no mga laborers. So ara na, nagbukas na ang silon. Ari na mga dancers, ko'y katahom. Nami ila Bombo Jazz nga nga headdress kag duag sang panaton. The dominant color is gold. So that is why kung gabi, tahom-tahom siya. Ang ila headdress, gold nga may glitter. Tahom. Ang ila bayo naman, Bombo Jazz, stripe niya siya nga ang dominant color is
violet. And then may stripes sa palaba, ang stripes ang green, violet, yellow, green, yellow, pink. Tapos ang paha nila, ang dominant color, violet. So in short, very colorful. Sa ilang costume, halin sa bayo, pakadto sa sa headdress. May nagsulod nga mga jeep, Bata Libertad, Punta Taytay. Ano ni modernized na ini? Modernized jeepney na ini. So, amuning biyahe sa ila, isang barangay 34, malagbihan sila sang bata, malagbihan sila sang sakto na, makasakay sila guro Punta Taytay. Sa likod, mayara sang tatlong sa mga market. Burgos Market, Libertad Market, kag Central Market. Tapos, ang barangay 34 nga do satellite market. Amo naman na ang ilang ginpakita nga prop. No, so ginpagwa nila ni. Kay una jeep mo, tapos merkado. This time naman ang mga mga prutas, mga isda, amo nang ila naman sa ilang prop. No, maging-bit naman sa mga dancers, pasulod, biyaya, so ako na mag-hanap ng bahono. So, tanan nila ka-prop, this time, tanan nila ka-prop, haring sa jeep, ilabay nila sa tuhang kadalong sa market. Haring na, maging pasulod naman sila ponte, this time, may mabalitan sila. So, kami na ponte, may arinita sa dalot, may tukaron din sila so in public plaza. Kaya poste, tapos may Beethoven. Ano isang public plaza, kung dyan, sa mga lugar na naton, din sabay sila sa Bacolod na siyempre, iconic place na naton. So, nagwa na tong Beethoven sa public plaza. This time, may aratilon nga nagsululod ang mga dancers. Gilapakan nila ni public plaza ni Gyapon. Kaya color sang tilon, inang salog bala sa plaza, white and black. Checkered. White and black. No? So, ginabayaw-bayaw nilang prop. Nagtililipon sila sa tunga. And then, sa likod nila Bacolod! Parkilos ng biyaya! Bacolod! Kaon tayo nasal! Bacolod! Kasabaw ka kansin! Pila na kabilog, 7 na ang aton sining
naisayra na ila sa nga performance. So, Butchilingon may another 10 pa kita. 10 more to go. Correct. Mga kabombo. 7 down. 10 more to go. 7 pa lang ang natapos. No? Again, ang mga natapos ng mga performances, number 1, Barangay 40, followed by Barangay 27, Barangay 35, Barangay 26, Barangay 31, Barangay 12, Barangay 34. Ari, pamatian ta ang Barangay Tangub! Oportunidad ang tanong nun para sa pagkasuwag. Ang otso, ako si Rolando Maguilo, official choreographer sa Barangay Tangub. Nagamaslamat community kag i-promote nga mahatagan sa insaktong oportunidad ang tangubnon para sa pagkasuwag. Ako si Ronilo Mabilog, official choreographer sa Barangay Tangub. Nagapasalamat kami kay Cap Noli Villarosa sa pagsuportar sa amon, halin sang sugod, wala kami gibabayan. Sa nag-agi nga pandemic, ang Tangub ang una nga barangay sa Bacolod nga naghatag medical assistance kag food package para sa tanan nga pumuluyo sa pag-lockdown. Nagpatindog kita COVID team para sa pag-mitigate sang COVID kag nag-allocate budget para matabangan ang mga tao sa sininga krisis. Ang konsepto namon na ipakita ang pangabuhi sang Bacolod nun, sang una, ang pagbato sa krisis kag sang pandemic, kag ang pagbangon sang Bacolod nun sa tanan nga inagyan. Kabay pa nga tagaan kami sang kusog sang mga Ginoo sa pag-perform, kag kabay pa nga kaluyan kami. Kita man gasuporta sa Balikihong Maskara Celebration, kita nagpili sang grupo nga makapadaog sa aton halin choreographer kag dancers, aton inigin tagaan pagtamyaw sa adlaw-adlaw nga practice, pag-ubra sa costume kag props, ang ila pangabudlay aton ginakilala. Excited kami nga mapasundayag kag ipakita ang among pinangabudayan sa pila ka bulan. Balikihom, Bacolod. Fans ng Barangay Tangubaw? Gani man, grabe ang audience participation, no? Aha. Grabe ang audience impact and audience participation. Oh, magani. Bombolet ang mic ta bombolet i-open ito para maskaro. Okay, no? Sige, balikan tagal iluwat. Kaya daw ginapakilala na sa Bombodas. Bombodas na sang MC. Set up a trap near Magsulay Creek and anxiously watched the deer. Moments later, they heard a sound and saw that they successfully caught the biggest deer in the world. From then on, people started calling the place Tangab, which means trap in English. As the years went on, the barangay became progressive, showing that even with the pandemic, they continued fighting and rising to the People started calling the place Tangab, which means trap in English. As the years went on, the barangay became progressive, showing that even with the pandemic, they continue fighting and rising to the occasion. Shout out sa mga taga-Tangub! Taga dito ko, kita ay takaron. Today they bring the light and showcase their talents that could make the City of Smiles proud. We are about to welcome competing group number 8 all the way from the leadership, of course, of Barangay Captain Noli Villarosa. Ang ila ginasinggit, Uswag Tangub. Ladies and gentlemen, please welcome your entry from Barangay Tangub.
nangyari diri sa tubang, ang tuo nga kamot nga uyat sang spading, ang wala nga kamot nga uyat sang tubo, no? Bombo Jazz. Tapos sa likod naman may ara sang sang backdrop, no? Backdrop, no? Sa likod at mga dancers, no? Diri sa piyak magtimbang kilin, grabe man nila prof. Dogin low cup kanila bumuda sa kuan nga occupy man nilang bilog nga arena di ho. Sa ila lang nga props kadamo-damo. No? Sang ila nga props sa Bombo Jazz no sa arena. I-check tabi sinong choreographer sa nila Bombo Jazz. Sang barangay Tangob? Oo. Aha. Ang ila sini nga choreographer si Ronelo Mabilog kag Mario Hogson. Oo. Okay, no? So sige, no? Grabe ang ilat. Ara na, Bombo Fons, ipakita naton Bombo Michael, no? Sige. Pakita na sa Facebook ang aton sa ring kwan, no? Nga video, no? Aha. Maskara Festival.
Thank you so much, Barangay Tangob! No? So, are na ginapanghimos, no? So nasaling na ang entrance kag exit isa lang, no? O di ni sila naga-entrance, ito mo sila ma-exit, no? Bobojas, no? So, sa pagwaay pa lang sa kuani, sang props ni yawan na ni sa, no? Bobojas, no? So, puwerte ba, no? So, are, check naton, no? Ang next sa barangay Tangob sa lingko gani, isa pala ini sa mga name barangay, no? So salutan ni Bobojas ang barangay 14, no? Salutan ni sa barangay 14 ang barangay Tangob Sundan, no? Next, barangay Alihis, barangay Singkang Airport, barangay 7, barangay 22, barangay Sipania, barangay Sumag, barangay Granada, barangay Alamilan. Matianta si Kapitan Carl John Magno sa barangay 14. Is the heart of the city, estimated of 6,100 hectares, proclaimed land along coastal area of Bacolod City. Katamiyaw Stanghafi Mascara Festival, Bacolod City. Barangay 14 is the heart of the city, estimated of 6,100 hectares, reclaimed land along coastal area of Bacolod City. And composed of 4 puroks. Purok Jose Rizal, Purok Ramon Osaysay, Purok Apolinario Mabini, kag Purok Boulevard. Historical landmark of Barangay 14 is the Yulo Mansion, was built on August 10, 1919, located at Purok Jose Rizal. The Department of Agrarian Reform, formerly Human Settlement, located at Purok Ramon Osaysay. Kagapagitan-an sa Pumuluyo sa 14, among gitawag ng Remedyo General, known as vendors in different market in Bacolod City, and also Trasikad, tricycle driver, kagkagador sa Pantalan. The activity of our barangay, the famous Chicken Joy Festival held on every February 14 at Purok Boulevard, the Pamukadkad Festival on May at Purok Jose Rizal, and the Charter Day on January 19. Achievement in awards na na-comply sa 14 in awards sa Department of Interior and Local Government, DILG Bacolod, is being one of the best performing barangay of Bacolod City since 2017, 2018. Ang barangay 14 na Bobojas. Number 9 tonight, 1980. Sa tiyon sa mga kapigadoon, mabulong sang kastadya kag kalipay, upod sang aton pamilya kag kasimanwa. Tonight, 1980. Sa tiyon sa mga kapigadoon, mabulong sang kasadya kag kalipay, upod sang aton pamilya kag kasimanwa. Nga nagaugyon kag nagaupod sa aton anuman nga problema ang aton nga atubangon. Bisan ano pa kabudlay mananom sa tubog, ano pa katunog sang pakakroy kag sang aton mamumugon bangod pa sa pagnubo sang presyo sang kalamay. Padayon sila nga nagabato kag nangita paagi nga makabangon. Apang ang pag-abot sang trahedya, ang paglubog sang MV Don Juan sang ini na dekada, 700 ka mga pumuluyo, manggaranon man o konfigado, apektado sang kasubo kag kabudlay. Nakapadula pa sang aton pag-asa ang magpakapapakod. Nagdugang sang aton kabudlay sa pagbato sa gutom kag kapigaduhon. Nagdula sang rason sang aton nga mga yuhom. Yuhom nga gintuyo ibalik para maghatag inspirasyon. Magsugod sang kalipay bisan ano kabudlay, lampuwasan ang pagtilaw sang panahon. Naging isa ka bantog nga hilikoton ang maskara sa banwa sang Bacolod. Naging isa ka tradisyon apang sa daluyon nag-abot ang pandemya.
nga halos tanan nga banwa sa bilog nga pungsod kag kalibutan wala ka preparar. Nang huy-huy ang abaga, nagkuribong sa balay nga wala makaon, wala maubra, nawad-an kita pag-asa. Pero hindi na mabudlay magtindog, magbangon kag magpangita inspirasyon, kay ara na ang yuhom nga kinanlan naton sa pagbangon. Ari na mag-ugyon kita bakolod, ibalik ang yuhom. Kaupod si Barangay Captain. Agi pangunahan ni punong Barangay Carl John na Magno, kagang ina sini nga mga choreographer mo, kanday Randil Fredhiel Ingan, Alex John Kalumba, kagang Michael John Adores, kagang ila naman sini nga mass designer, si Christopher John Puerta. Christopher John Puerta. So, Bombo Daniel, Bombo Dan, nagaplastar na ini sila sa ila sini nga mga per-rub. So, ang ila sina diri makita naton sa tubang, ang ila sini nga unang background, ang ila sini nga ang color, bukid ini Bombo Dan, no? And then, ang sunod nga background nila, nagaduag sang pink, may design. And then, sa likod, daw clouds sa Bombo Dan. And then, diri sa kilid, may hindi sila backdraft nga may drawing o kung may yara sang litrato sang face mask. And then amuman sa pihak may araman ini sila, makita diri naton may maskara ini sila nga dako nga nagaduwag color pink Bombodan, kagang ila sini nga mga costume Bombodan o kung ila sini nga maskara at nagaduag ini sang yellow kag pusha pink kag gold and then orange. So Bombodan, ari na magasugod na ang pagsaot sang Barangay 14. Okay. Yes, sa Bombodan, so makita diri ang mga nagasaot diri subong naga-perform. Kag magabot ang kumpay. No. Yes, sakto kita Bombodan. So, Okay, ari naman. perform na sila. Bombodan. Okay. Well, Yes, sa Bombodan, ang ila naman sila.
distinguished guests and our participants, we are gathered here this afternoon to witness the arena competition of the Mascara Festival 2022. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Ladies and gentlemen, you may now be seated. At this point, may we request our Mascara Festival 2022 National Honorary ang bagong team song sang Mascara, Balik Yo Home. Amo naman isubong ang ila sininga gina saon kag ang ila sininga music bambodan. Okay. Lain-lain naman. Bumukar lang. Yes, Bali ang Bambodan. Barangay 14, gina-dramatize nila ang ginsuburan sa Mascara Festival, ang pagbagsak sa sugar industry, kung makita ang ina, ang mga kargatapas, tapos ang pag-pandemic, ang COVID-19, kag natapos ng COVID-19, amo na nasubong ang pagbalik naman sa yuhom, amo na pag-celebrate Yes, sa Bambodan, no? So, masyado ka vivid no sa ilayang pag-dramatize sang ilayang kung paano lagi niya present ang saot no sa sining Mascara Festival 2022. Bambodan. So, medyo Okay, Bambodan, amo na ito ang Barangay 14. Okay. Yes. Bumbo Carla, Yes, dali Bambodan. explica nato na liwat sa aton matag palamati. Kung ang gina-describe naton ri isa-isa ang performance kag why naton ginapabayan lang nga mag-perform nga makita ninyo sa Facebook Live. It is because nga damo gyapon nagapamati sa radyo, no? So kung hindi naton pag-describe kung ano ang choreograph sa kada barangay nga nag-participate, kung sing may naga-announce o isang commentator, no, sa kada participant, ang mga nagapamati lang sa radyo nga wala sa Facebook or wise lang sa cellphone, mabudlayan sila makaintindi kung ano na ang nagaklanabo. That's why may ara kita sa reporter nga naga-describe no sa kung ano ang gina-perform sa mga participating barangays, no, sa mga naga-reklamo dira nga sige pahambal ang mga reporter samtang naga-perform. Tanaw lang kamo iya sang kwan, tanaw lang kamo sang mas pasalamat kamo kay ara kamo sa may cellphone kamo, kay may Facebook live kamo ginalantaw, makita nyo yung nagasaot gin. Pero how about atong mga linibo ka mga listeners sa radyo lang, sa transistor radio nagapamati, paano sila makibalo karon kung nagainano na ang mga performer kung wala sang reporter nga mag-describe sa kung ano ang pagpalak-palak nila da, anong pagsaot-saot nila da, anong ginasuksok nila, anong kulor sa ilang nga costume, okay? So that is why nga may ara kita sa reporter nga nag-describe samtang nagasaot. Subong nga Bombo Carla, barangay Alihis. Bobodan, Bomboan on the line. So, yari na ang Barangay Alihis. Siyempre, ini nga barangay headed by punong barangay Diogracias de la Vega. Amo ini siya ang Barangay Alihis, ang performer number 10. Performer number 10 sa subong nga gabi diri sa may Paglaom Sports Complex. So, gina-introduce na ni
punong barangay. Ari na, Bombodan, pamatian tabala. Okay. Barangay Alihis. So, puwerte ang introduction sa barangay Alihis kay dako maningadaan nga barangay. Kag magambal kaya Bombodan nga barangay Alihis. Pagmaskara niya, dance competition, nagabato man ni sila. Kung kaya ga champion man. Pero ang previous, may nagkalalipong may nagkalalipong na ang performer Bombodan, no? Hambal talaga ni every performances may malipong gid na kay ni gani nabulubod la yan maginawa, no? Especially nga kainit ang ilang mga Kabugat pa silang mga props. Ang mga costume. Amo gani bugat ang ilang headdress, Bombodan, ang ilang bayo, init. So that is very normal ang bala naton diri kay na kung may mga magkalalipong man. So pero Bombodan subong grabe maning pagpanghanda. Kung kay na do ka grandioso man tong barangay Tangob. Kabalo ka kun name barangay Bombodan, puwerte ng ila sponsor. So may buga gid sila sa mga ilang mga props, no? So barangay Alihis, so madugay-dugayan paniguro. Bombodan. Pero ang barangay Alihis, sabal ko na ni Bombodan, mabulubod la yan, madugay-dugayan man sila guro set up. Medyo damo sa props. Magahod-dahod lang subong kay ang aton MC naga-interact sa crowd. Samtang naga-ready na dire ang barangay Alihis sa ila nga ipakita nga performance. Makita ko gid Bombodan kung ano niya katagom karon mo ang barangay Alihis kay ka grabe kag kapuerte ni sa ila nga mga bangka ko. No, ga set up pa lang sila. May MV Don Juan, may makita ka nga mga tubo, may makita ka nga tawo or babayi nga nakamas, nga may though it's like may ginabaksin, no, ang kalibutan. So it's COVID-19. So amo na siya. So do ka namin maning ni gani. Do ka ang mga tawo dire damo man sa gihapon, no, nga ari dire bala Bombodan nga luyag nga mag taxi dire. So ari na welcome na ang performer entry number ang barangay Alihis. Okay. Makita nyo subong mga kabyanan, amo ang pag-perform sang barangay Alihis. Ari na, nagsulod na, Bombodan. Okay. Ang mga naka-costume. Ang sa atubang, may performer, why ni nakamaskara, mga kabataan lang nga do, nagapangkampo na Bombodan, payo ni nila, puti nga long sleeve, tapos yellow-green sa idalom. Tapos sining mga lalaki. Tapos mayara na sila sang kalo na Bombodan. Nga ano na patawag na Bombodan? Bure. Inabalang kalo na nila, bure nan. Kahit ika pangampo mo. Tapos sa mga babayi niya, though it's like balado ka Filipiniana, nga costume. Tapos gatiil ni sila. So mo ni kay ginapakita na dire gina-portray ngati syempre ang palangabuhian dire sang tawo since Negros sugar capital. So mo ni kay dito sa pihak sa right side kung gatubang ka sa ila may nagapasan to Bombodan sa mga sinako, no, mga humay. So dugay-dugay masulod man na. So for sure amo ning pauna nila nga performance, no, sa subong sang barangay Alihis. Pero syempre ginatabunan ni sila sang amo ning ginatawag bala naton Bombodan nga para matabunan sa likod ang mga dancers, no? Drop sila. Oo. Tapos para mga maskara dancers ato tuya sa likod, no, i-open lang ni nila karon
So, ari na yung mga performers sa tuba nga ma-perform para na. So, nagpapakita sila kung paano sila magtrabaho sa kampo, Bombodana. Ang ining mga perform bala. And then, samtang nga nagatrabaho sila sa kampo, may ara tubo, ara nagsululod na. Ang nagapasan sang sako, sang mga humay. Mga sakada. Nga, amo ni kaya po ng panapton nila. Ining mga nagapangampo bala Bombodan. So, amo ni the color sang ilang nga bayo puti
Oh, there you go. No, bombodahan sa mga kauturan natin. Sa aton yung mga kabombo, performer number 10, ang Barangay Alihis. 10 down. Ari na, ang Barangay Singkang, pamatihan ta, Tipunong Barangay, Lucini Distrito. Gatindog nga kapitan kagamay sa Barangay Singkang Airport diri sa City of Smile, Bacolod City. Kagyari ang aton istorya sa aton pinalangga nga barangay, Barangay Singkang Airport. Suno sa istorya nga nagalin sa isa ka incheck nga manugbaligya nga nagangalan Sin at Kan, amoy na ang Singkang. Nga ganapanag-iya sa isa ka tiyanggi sa komunidad santong ika-20 nga siglo. Ang Barangay Singkang Airport may ara pagid sang 3 ka sityo. Ang magsungay kagalong-kalong ara sa baybayon, kag ang airport tungod sang paluparan. Kag tungod man lapit sa baybayon, ang amon barangay ang pinakauna kag sadto nga pangabuyan sa mga pumuluyo ang pangisda sa baybayon. Sa patag sa pagsaot, bugang nga ginapakilala si Daryl Odango, Sisling Hot Moms, nga nag-angkon sa mga pasidungog sa nagkalinlain nga kategorya. Sa patag sa pageantry, ginapakilala ang naghatag dungog sa barangay sa persona ni Ilona J. Bunbon bilang Masquerena 2022 ag Mardi Gras Grand Slam winner. Sa patag sa sports, nang kampiyon man kita sa Inter-Barangay Basketball Tournament Cup ug sa city level. Ang barangay nangin makalaron tungod sa serbisyo sa mga barangay tanods, ebidensya sini nangin kampiyon sa most outstanding tanod sa tuig 2018 kag 2019 sa city level kag first runner-up sa tuig 2019 sa regional level. Kinakilala si Christopher John Puerta bilang isa sa gawad bagong visual 2021 sa NCCA. Karon nga gabi aton updan ang amon mascara dancers nga bugalgid sa Bombodan, Bombobon sa the line. Bombobon. Bago lagi welcome, no? Ang Barangay Singkang, no? Ang ilang kuan pala, no? Nga introduction, no? Bombodan. Pero I know na makita sa tanan nga Bacolod. Langit kami mga announcement pa. Yeah, after every performance, meron tayong mga performers na grabe ang Damo subong nagkalalipong, no? Sa Barangay Alihis. Bombodan, daw pila na nagbilog, daw 5 na nagbilog, naglabay din sa tubang, no? A very hearty and grateful good news. Our official May good news? today, Bebe, may good news. West Negros University has spoken that they will be giving a cash assistance of 10,000 pesos to all No? barangays performers. Sige, no? Let's give FBI Bombodan, a round of applause, please. May dugang talaga premyo, no? 10,000 pesos. 17, no? Ka mga no? Ka mga contenders or performers no, sa barangay. Salamat to every barangay if you have your representative. So subong ginapasulod din Bombodan ang ilang mga props, ano? So may nakita kita diyo, no? Sa tubang color pink, no? Kag pula. No? So magtimbang ini kag sa tunga ang pula nga kuan nila, no? Ilang props sa Bombodan. Backdrop nila, backdrop. The known history of Bacolod North. Sige. Inspire and ignite our hearts. Okay. So gina-introduce sa gyapon. Pati ana ton Bombodan. Pati anta Bombodan. Just like Bacolod, we also believe to rise up from all the struggles. Likewise, all together, let us celebrate and let us make it happen. Let us all smile again. Bacolod nun, kaupod sang suporta ni Barangay Captain Rosini G. Distrito. Aton pagabantayan kag abi-abihon ang masunod nga performer. Contestant number 11, Barangay Singkang Airport! Wow! So, tangob man ang singgit, Bombodan, no? Sa mga
Bumbo Pons? Yes. O kung nanotice ko bala sa bago lang natapos ka performance ang iya sa Barangay Alihis, ang ilang nga music, ang sasubong gid bala nga music, hindi lagi na mixingan sang mga nagligad nga music. Daw kabudlay i-choreograph no nga daw ining daw hindi siya pagsikayo sa utan na Bumbo Pons. Yes, oo. Bumbudan may free will ng aton mga barangay mag-mix ang ila nga may music, no? So depende na sa ila, no? Ang pag-mixing, no? Sa Bumbudan. May ara nga dasig ang beat, no? Kay so far daw beat naman lang gid ang aton nga ginakuan diri, no? Nga kanan na medyo kuan na gid, no? Tama lang kada sigon plus ang beat, Bumbudan. Okay. Pero muna nga kuan pero may mga nagakalipong pa, no? Bumbudan. Hindi balipong nga. Alim paginas ang udto yang arada? Oo. Ti iban sini way panitinulugan kay kagabi sige pa practice. Sus. Bira-bira pa practice, no? Tapos ang painit pa sila gina extend pagid subong, no? So dire na kita sa performer number 10 na ni or 11. Number 11. 11 na, no? Performer number 11 ang Barangay Singkang Airport. Barangay Singkang Airport, no, Bumbudan. So next na Barangay 7, number 12, number 13 Barangay 22, number 14 Barangay Estefania, Barangay Sumag, Barangay Granada, Barangay Alangilan. Ulihi gid ang defending champion, no, Bumbudan. Ang Barangay Alangilan, no. So ito na, no, introduce na ang ining kuan, no, ining nasabit iya makabaran kuan, no, ka barangay. So grabe kadamo pa, kalawig pa, no, kay sa props nila Bumbudan damo man, no. Doon nalikop man nilang bilog sa arena diri sa Paglaom Sports Complex, no, sa ila sa ding props, no. So diri sa tunga duha ka layer ng props nila ni, no. So posible nga kay pila ka mga barangay na norte siya naton, ang una gid nila Bumbudan gina-portray gid nilang istorya sang Bacolod, no, istorya sang maskara, no, kung bala diin gid nagsugod, no, ang Maskara Festival celebration, no, Bumbudan. So makita naton nga kitaon so sa likod ng dancers, the majority sang ila Bumbudan nga kuan nga color violet, no, violet gid, no. So taho man sa ilang headdress, no, violet na, purple, no. So feeling ko do bugaat man yung headdress nila Bumbudan kayo, ginauyatan sang ano sa mga dancers. Okay, sige, gina-prepare. Ari na, dugay-dugay, ready na kamudra sa listeners naton sa radyo, kay sa Facebook naton nga mga viewers, no. So ang comment Bumbudan sa radyo na niya, no? Pero ang ari na, sugod na. Oy, naginawa ang mga kuanin dancers gini, no? O ari may naglabay, no? Ang isa ka train
Philippines records 465,134 confirmed COVID-19 cases, after the Department of Health reported 1,541 additional cases. The DOH also reported 27 new deaths due to the coronavirus disease, bringing the death toll to 8,234. We are advised to follow our health protocols. Please always wear your face mask, wash your hands, and avoid social gathering. To foster the Filipino brand is to spark our sense of pride and reaffirm our strong sense of identity. It is time to welcome the rest of the world with an enhanced Filipino brand that is unique, attractive, and creative. Selebrasyon aton igahiwaton upod ng pamilya kag magyuhom-yuhom madamo man ang aton nga naagyan wala gid nagbuya sa aton nga naangdan yuhom nga simbolo sang tuod nga bakulod nun kaya sta subong nagapadayon lang maskara maskara kag magsinadya ta dali na sa bakulod dala maskara pinasadya nga sa bakulod arena nagbalik ang yuhom dali na kag magsinadya ta dali na sa bakulod dala maskara as pinasadya nga selebrasyon sa bakulod arena nagbalik ang yuhom. Kita nga ikaw taga bakulod kita liwat magsinadya dali na suksok ka imo nga maskara dali na isuksok ka maskara nagbalik na ang yuhom sa kada isa wala ka na sa pangitaon pa dali na magsinadya ta manamit ka pagkaon nga imo mababugal yara sa manukan manok na inasal kaya ba't kinis ka ba na mo paiban pati matkagid kung imo matilawan so kamaskara nagbalik na ang yuhom sa kada isa wala ka na sa pangitaon pa dali na magsinadya ta Balik yuhom. Maskara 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 nag magsinadya ta dali na sa bakulod dala maskara as pinasadya nga selebrasyon sa bakulod arena nagbalik ang yuhom dali na kag magsinadya ta dali na sa bakulod dala maskara as pinasadya nga selebrasyon sa bakulod arena nagbalik ang yuhom. Dali na kag magsinadya ta dali na sa bakulod dala maskara as pinasadya nga selebrasyon sa bakulod arena nagbalik ang yuhom dali na kag magsinadya ta dali na sa bakulod dala maskara as pinasadya nga selebrasyon sa bakulod arena nagbalik ang yuhom. Maskara Festival. Maskara, maskara. Ari na ang tilion na aton ginahandom. Ari na ang tilion na aton maskara, maskara. Kita na isang mga importante nga mga panumdom.
Sige, wag problema mo dyan, babalik ang remote sa dili Okay. madugay. Sige, mabalik kita pagkaligid ginamang sa pila ka mga mapuslanon ng mga panundong. Standby. Ang bilis! Ang bilis ng G-Fiber! Fast fiber internet now even faster with the new G-Fiber plans. Apply now. Home made greater with Globe. After 2 years, liwat kita na mag-celebrar sa Mascara Festival, this time face-to-face. I am enjoying everyone to please join, support para maging successful ang aton nga Mascara Festival for this year 2022. Ibalik ang yuhom. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang bilis! Ang bilis ng G-Fiber! Fast fiber internet now even faster with the new G-Fiber plans. Apply now. Home made greater with Globe. After 2 years, liwat kita na mag-celebrar sa Mascara Festival, this time face-to-face. I am enjoying everyone to please join, support para maging successful ang aton nga Mascara Festival for this year 2022. Ibalik ang yuhom. Ang bilis! Ang bilis ng G-Fiber! Fast fiber internet now even faster with the new G-Fiber plans. Apply now. Home made greater with Globe. After 2 years, liwat kita na mag-celebrar sa Mascara Festival, this time face-to-face. I am enjoying everyone to please join, support para maging successful ang aton nga Mascara Festival for this year 2022. Ibalik ang yuhom. Ang bilis! Ang bilis ng G-Fiber! Fast fiber internet now even faster with the new G-Fiber plans. Apply now. Home made greater with Globe. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein. Pabalik mga kabayan, Andri, sa aton nga special coverage sa Mascara 2022, 22 minutos sa kaligid sa tag ng alas 7. Balikan nato na si Bombo Fons Espino sa Pia Kalinya. Bombo Fons. Bombo Dan, si Bombo Cardani, Bombo Tano. So Bombo Dan, sa subong gina-introduce na ang masunod nga performer, amo ang Barangay 7, Bombo Dan. So aton nga pagpamatian. Sara, oo. I dare say no, sa ating celebration, mask off, maskara on. Gano'n. Pero siyempre, stay hydrated, drink your vitamins, mag-alcohol, kitag mag-disinfect, and if you can, then practice social distancing. Yes, hello also to the ladies over here. I hope you guys are having fun. Yung mga So, Pamadan, so amo na niga plastar na subong ang Barangay 7. So, bago pa lang nakasulod ang ila sini nga mga dancers, Pamadan. So, ang Barangay 7 ginapangunahan is punong barangay Herty Sibog, kagang ila sini nga choreographer, amo si Ivor Lobaton, ang ila sini nga costume designer kag mask designer, amo si Pau Panisa, kay Ivor Lobaton, sila ini ila sini nga mga costume kag mask designer, Bombodan. So ibalo na ton kung ano naman ang pasabog sa Barangay 7 na Bombodan. So makita diriyan naton sa Barangay 7, may ari ini sila backdrop nga may tubo kag bukid, and then sa sunod naman Bombodan na siguro ano ini no, sagwan, hindi talanggid, hindi ko lang ang bago ano ini Bombodan, pero nagaduag sa color orange, and then sa likod may ara sang backdrop nga may ngalan nga Balik Yohom Bombodan. So amo ni kalabanan nga nakabutang sa mga backdrop sa katon sini nga mga performers sang kada barangay diri sa syudad sa Bacolod, Bombodan. So may ari man ini sila sa barko, no, naga-symbolize na kay sa barko nga Don Juan, San Juan, Bombodan. So sa subong Bombodan, si nagahulat-hulat na lang gid ini sila para magsugod sa pag-perform, Bombodan. So ang ila naman siniya nga costume, Bombodan, si rainbow naman niya ang color, no? So makita diri naton nga may yellow, green, blue, green, blue, red, yellow, orange. So amo ni ang ila naman yang color sa ila sini nga costume, sa ila sini nga mask sa Bombodan. So kanami kay attractive sang color, light color lang pero ka-attractive Bombodan, no. So ulat-ulat na lagi kita, no, sa masunod o kung ano ay ang pasabog sa Barangay 7 Bombodan. So Bombodan, narin na Barangay 7. Okay. Ang iyang Barangay 7, Bombodan, amo ini ang performer number 12. So lapit na lang gid, no, matapos ang 17 ka mga barangay. So ika-12 na ini nga barangay nga maga-perform subong nga Mascara Festival. I know nga excited na ang tanan kung lantaon naman naton kung ano ay ang pasabog sa Barangay 7. Kaya bago lang gid nakita na naton ang pasabog sa Barangay Singkang Airport do na dugapo to Bombodan. Di man ni magpaperde ang Barangay 7 sa pag-perform Bombodan. So may mga mangumugol man ini sila, no, amo ini ang mag-perform una antes mag-perform ang mga nakasuksok na sa Mascara Bombodan.
Okay. Yes, Bombo Dan. So, Why pagin? wala pagin. Kalawig Wala pagin. magprepare sa mga props. Sa ato nga mga Facebook viewers, ti way tamay mo kay kadugay ang magprepare sa mga props may kun pag sila niya nga ma-perform lang dayon damo pag ginaplastar mo. Yes, Bombo Dan, no? Oo. Madamo pa yasang ginaplastar ni nila maayo, Bombo Dan, para at least nga kung kuhaon na ini nila ang ila sini nga mga props, madasig, no? Matultulan nila kung diin nila butang, kag at least madasig ang ila sini nga pagkuha, kag ang ila sini nga pag-perform, Bombo Dan, matinlo, kaya ay sama na sa mga kriteria kung hindi nalantaw sa mga judges, ang matinlo nga pag-perform, Bobodan. So, Arina, Barangay 7, Bobodan. Finally. Welcome to Bacolod City.
hinugyaw, magsaot bira-bira, halang sige pa ayaw. Damo ko katalento tanan, mga aktibo magpalangga, tutututo, grabe, magkasikasal. Ayaw, pamilya, upod, mga barkada, dali, naman sila niya, hindi, magduwa-duwa, dala. Pagkamira, selfie, di maabata, di naman sa bakulo, dala, na maskara. Dali na dalaan ang barkada, sa ulugon ng matamis na sinadya. Kalimtin na kabayay ang problema, dali na kag magsuksok sa maskara. Magkapunta sa mga na simba, parisan pa sa parkilyos kag biyaya. Magsuroy-suroy na mga bisita, alabira ay kasalya sa maskara. Karina, suksok maskara, Karina, Karina, magsuroy-suroy ta. Karina, Karina, balikta na ang iyong maskara. City of Smile, Karina, magsinahot na. Karina, Karina, magkasundayag na. Karina, Karina, ipakita na ang matamis ngayong sa maskara. Karina, Karina, suksok maskara. Karina, Karina, magsuroy-suroy ta. Karina, Karina, balikta na ang iyong maskara. City of Smile, Karina, magsinahot na. Karina, Karina, magkasundayag na. Karina, Karina, ipakita na ang matamis ngayong sa maskara. Barangay 7, Barangay 22. Yes, Bobodan. So masunod nga mag-perform amo ang Barangay 22, Bobodan. Okay. Sige, may Barangay 22. Muli ang sunod nga mag-perform. Kasadya lang mga kabyanan no, sa aton yang paglaom sports complex. May pila pa kita ka mga importante nga mga panumdum. Mabalik kita kay total mga kabyanan. Hindi ka mo magbiya kay ang dason nga ma-perform dugay-dugay pa sila ka maka-prepare sila nga mga props, no? So balikan lang naton pagkaligay lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. After 2 years, liwat kita na mag-celebrar sa Mascara Festival, this time face-to-face. I am enjoying everyone to please join, support para maging successful ang aton nga Mascara Festival for this year 2022. Ibalik ang yuhom! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang bilis! Ang bilis ng G-Fiber! Fast fiber internet now even faster with the new G-Fiber plans. Apply now. Home made greater with Globe. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets.
Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Fast sa radyo Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
fasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang kag Star FM. Okay, pabalik mga kabanan sa aton yung special coverage. Balikan nato ng Paglaom Sports Complex, no, na mag-perform na ang barangay, ano na subong mag-perform? Barangay 22, no? Barangay 22, no? Ang mag-perform. Bumbo Carla. Okay. Bobodan! Balik kita diredo, nagkalaguba tong barko sa barangay 22. Ano ato? Uy, Bobodan ang performing number, ano dire naton? 13 rather. Performer number 13 ang barangay 22 headed by their punong barangay Diosdado C. Mayo, no? So si William Bangkaya Jr. amo ini siya ang choreographer.
Maskara Festival. Performer number 13, ang Barangay 22. Headed by their punong barangay, Diosdado C. Mayo. Ang choreographer, welcome, G. Bangkaya Jr. Ang ilang costume designer, Dave Nonmar. Ang mask designer, William Bangkaya Jr. kag Dave Nonmar. Next performer number 14, the defending champion ng barangay, Estefania, no? So, pamatiyan ta. Ano masulod na dayon? Sa pagpapuna ni Mr. Maria Paravilla, sunod ang kanan sa ang Estefania bilang barangay sa Bayo Ulo tuwing 1962 sa ilalong sa Bacolod City Ordinance No. 109. Pamilya, kundi ginsunod ang ngalan sang lugar. Ginkilala ang Estefania bilang barangay sa Bayo Uno tuwing 1962 sa idalom sa Bacolod City Ordinance No. 109, Series of 1962.
Subong 75% na sang barangay ang residential nga ginaistaran sa malapit 60,000 ka pumuluyo nga luyag magserbisyo agud pag-uswag pa ang barangay kag syudad. Luwas sa mga bulutuhan, libraries, simbahan, ospital, health centers, farms, supermarkets, retreat house, ag iban pa nga mga establishmento. Ginapamugalman sang Barangay Estefania ang abilidad kag talento sa mga pumuluyo. Lakip na diri sa DJ Garche nga naging contestant sang The Voice Philippines kag Bernalyn Bejoy nga multi-medalist sprinter sa palarong pambansa kag Southeast Asia Youth Athletics. Kung ang nagakalain-lain nga mga establishmento ang nagasimbolo sa pag-uswag sa barangay, ang mga pumuluyo naman ang nagahatag sang duag. Ang paghibakas ng pumuluyo sa Barangay Estefania ang rason sa pagbunag sa Kauswagan Festival, the Festival of Colors ang tuig 2012. Bangod sa padayon nga paghimakas sang pumuluyo, nagapadayon kag nagauswag sa gihapon ang Barangay Estefania apisa sang pandemya nga tuga sang COVID-19. Bilang pagpasalamat, nagapadayon ang programa nga libre sakay sang barangay kadalas 11 sang gabi. Nagaisahanon lamang ang ini nga programa sang Barangay Estefania sa Bugos nga syudad sang Bacolod. Nagapadayon man ang pagsuporta sang Barangay Estefania para sa mga estudyante pinaagi sa educational assistance kundiin linibo na ang nakabaton kag nabuligan. Bangod sa pagbinuligay sang barangay kag sang pumuluyo, ginkilala ang Barangay Estefania sa outstanding performance sini sa Rabies Control and Prevention Program sang 2016. Kag ginkilala man ini bilang best performing barangay sa 3 ka tuig sang 2017 tubtob 2019. Ini ang Barangay Estefania nagapadayon nga nagapakigbato kag nagapangtimakas para sa kauswagan naton tanan. Ari na, no, nagasinulod na ang mga props, no, sa Barangay Estefania. Okay. No. Announcement, no, kay ang tawo kay nasa sulod tanan ang tawo, no, bumudan. Nagsinulod na tanan siguro ba si open gate na. Ang kagina tong hindi makasulod ara nasa sulod subong. Ara na sulod diri gani supad namon damo na di sa likod. Bumudan, no. So tiahay tiga tinguha man sila. Sa bagay iya ini selebrasyon sa pumuluyo bumudan. Correct. Para niya sa masa. So dapat ari gini sila, no, para nga magasaksi man, no, bumbudan, no. So since nga nagbiya, no, si Presidente Marcos, medyo nagdamo-damo, no, ang aton nga kuan, no, nga mga tawo diri sa sulod. Full package, jam package bumbudan, no, ang Paglaom Sports Complex sa siniyang. Bumbubon? Yes. Dugay-dugay pa nang ilang nga preparasyon da. Yes. Dugay-dugay pa ang ilang nga preparasyon kag maka-start. Oo. Ari na kay gina-introduce na bumbudan, no. Sige lang hulaton talang kay basi mautod kita karon. Maalang-alang kita, no. Sige. Oo, katahom, no, dari sa tubang may barko dari sa right side, no. Kung magatubang ka sa grandstand, sa right side may barko, then sa tunga amo ning mga scenery sang Bacolod City bumudan. Arang aton Pope John Paul II Tower, Bacolod City Public Plaza, Beethoven, no, ang cathedral, bumudan, no. Tapos may araman. Yes. Kumusta ang lightings da kay ti subong gabi na gid? Okay man ang lightings? Ara dalil. Kamagen boss. Tuling ko kumusta ang lightings da sa performance area? Masyado man kasanag? Yes. Okay na. Why problema? No, ang lighting. Lightings. Why problema? Kay preparado ni bumudan. Okay. Oo, katahom migit, no, sa lighting ka sa nagsanag. So, dugang pa sa props nila di sa tubang ang kuan, ano, ng central or tren sa bumudan nga may mga tubo sa likod, no. Okay, no. So bumudan, no. So okay. Amo ni sa ang Barangay Estefania bumudan, defending champion, no? Defending champion siya.
last 2019 nga maskara. No? So first runner up to the time ang Barangay Tangub. No? So sila ni nagpa-indis-indis ang ligad, no? Nga 2019 Mascara Festival Celebration. No? So sige, no? So kuantabe, no? Ari pa, no props pa lang ning pasulod ang mga dancers, so way pagsulod bumbudan. No? So pati atabi basta gina-introduce ang Barangay Estefania, Bobolet. Thank you very much, FCI Los Negros University. Balik yung home, Bacolod! Balik yung home, Estefania! Ayun na. Bacolod is a land of promise, overflowing with the sweetness of the Sugarlandia, an economic center point of Negros province in the past. As a way to cope with the depressing economy, two artists came up with the idea of promoting the concept of mask making as an alternative source of income for the locals. In the same year, the MD Don Juan sent a tragic ferry incident resulting in the deaths of many people from Negros. Many people suffered the pains of depression, financial loss, and the weakening of the economy. Merging the vision to hopefully inspire and uplift the spirits of Bacolod noon, the Mascara Festival was artistically created to bring back the radiance of our heartfelt smile, soulfully empowering and awake the people's resilience to endure during these difficult times. Mascara, Bacolod's cultural gem, is a collective force of nature and hopeful heart that continues to inspire people and culminates every fourth Sunday of October. Together, we free ourselves from the shackles of fear and tragedy to unveil the enduring bravery by painting their masks again with a heartfelt smile, giving truth to our theme, Balik Yung Home. Ginahagad kita ni Honorable Barangay Captain Jerry Pinson na magbalik yung home upod sa aton ng mga performers sa entry number 14 from Barangay Estefania. Okay, no, so ginitudus na ang Barangay Estefania. Grabe, depending champion ni Bumbudan, di lahog ang preparasyon. Okay. No, sang aton sa barangay, ang Barangay Estefania. No, so are, no, so grabe, no. Sa likod pag tag-as sa likod sa barko, tag-as pagid nga mga ginbutang nila nga props sa Bumbudan, no. Gabay mga tubo, no. Ayun na, no, so nagsugod na ang music, no, sa Barangay Estefania. May nagwa, no, nga mga kabataan nga may bit-bit nga tubo, no. Ang iban ka sinadya, no, kag may tigulang nga nagabaston nga may dalang basket, no. So ang sa tunga naman niya, nagasaot na sila iya, no, na nagasok-sok sang de largo nga color gold or yellow, o kag purple nga combination ang bayo, no, nila Bumbudan. So gina-portray nila, no, ang ining MV Don Juan, no, nga barko nga nalunod sang talikdan, no, Bumbudan nga diri nagsugod ang pag-ihom, no, sang Bacolod amo naging bansagan Mascara, no. So gina-istorya ini, no, sa isang katigulang, no, nga daw si Don Juan ni sa Bumbudan, no, ang nag-istorya, no. So pero ang barko ya ang pangalan hindi Don Juan, no, no. So ginapaabot nato ng pag bukas, no, sa interesang ilang prop, no, diri sa tumbang kag muna ang pagginuwa sa mga dancers, no, sa barangay. So expect raw
naton ang inimas bongga, no? Performance nila with regards sa taning pag Pagtugon ang mga tao sa negro sa bayaran sa paglaom pariho sa kasanang sa kalagitan. Sila gihapon ang dedikasyon nga magtanom liwat sa tubok ang magpuyulingay. Ginsuguran sa mga tagamagulon ang Maskara Festival. Matamis kayo sa tugha sa mga pagkilaw, paglaom kag paggaling mga pinalangga kung mga apo. Pagitaa ang kasanang sa inyo tagipasyon kag pagbalik yuhom gitatanan. Maskara Festival! Maskara! Balik yuhong! Maskara! Balik yuhong na! Balik yuhong na!
Mascara Festival. Mascara. US na nagapawaw man sila eh. Natapos sa Bombodan. Oh, ano to? Grabe. Oh, sino to? Okay, sino to nagsinggit to? Atong singgit niya to? Sa grandstand. Oh. Base judge to? Base si Papsi to? Oh, ano singgit niya? Oo, nag-congratulate sa Bombodan, no? Isa sa mga Ay, pagani. pinaka-the best performance rin, Oh. pare. Galing kito, alams na yun eh. Ha? 5 daw, alams na yun. Gani, hindi pa. May ari pa. May Ari pa. Barangay Granada pa. May... Ito hindi man mas bubons. Yes. Hindi man masiasim barangay Granada. Kaya doon ginpiparahan gito ni Kap Talimudaw mo. Oh, naka-Grand Slam na yung Bumbudan. Oo. Hall of Fame na iya. Grand Slam na sila yung ila pagdaog, no? Tapos why na sila uli-intra. Subong, balik naman sila. Oo. Bumbudan. So, amo nang balatayan sa mga name barangays Bumbudan, kahit lagko niyang barangay mo. No? So in terms of sa pundo, kag expenses, no? Medyo makaya-kaya nila Bumbudan, no? Kahit lagko niyang mga barangay, dire karon sa bahin sa kuan, no? Sa bahin sa sudad iya sang Bacolod, no? So grabe, no? Bumbudan ang pagugyaw sa mga fans dire, no? Sa bahin sa kuan, no? Sa bahin sa Paglaom Sports Complex. Bumbo Pons. May Sumaag, Granada, Alangilan. Bumbudan? Oo, sige. Kaya nagasamta, nagapiparar pang barangay Sumag. Mabubuka na isang mga importante nga mga panumdom. Sige. Balik kami dugay-dugay. Kaya rin ang mga reinforcement naton dire. Okay, sige. Mga kabyanan, mga nagalantaw ko sa Facebook, mabalik kami sa Dili Madugay. No, kay gapiparar pa man ang barangay Sumag. No, tanaw nato na ang mga pasabog naman sa barangay Sumag, barangay Granada kag barangay Alanghilan. Magabalik kita pagkaligid lamang sini. Ang bilis! Ang bilis ng G-Fiber! Fast fiber internet, now even faster with the new G-Fiber plans. Ano ang Apply now. pinakadasig nga time mo kung oras nga nakagol Home sa made World greater Cup with history? Globe. Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na... Mascara Festival 2022 coverage sang Bombo Radio kag Star FM. Okay, pabalik na mga kabyanan sa aton yung special coverage sa 17 minutos na nakaligat sa tag ng alas 8. Balikan natin ang aton coverage team sa Paglaom Sports Complex. Kaya mag-perform na ang Barangay Sumag, ang performer number 15, Barangay Sumag. Balikan nato na si Bombo Pons Espino sa Pia Kalinya. Bombo Pons, please come in. Bombo Dan, magkakaupo naman ninyo subong si Bombo Cherry Grace Antillan kag Bombo Jairi de los Reyes. So, performer number 15 na ini Bombo Dan, Barangay Sumag nga mayara sa o kun ang ila barangay kapitan si Barangay
Barangay Captain Rodney Carmona. Samtang ilang choreographer si Segundo Jesus Cabalcar Jr. Kag ang ila naman nga costume designer si Sir Segundo Jesus Cabalcar sa gihapon. So bali siya na ang choreographer, siya pa ang costume designer Bambodan. Samtang siya pa gid Bambodan ang mask designer. Ay sus. Doon mo na sa si Panoy Cabalcar. Siguro, Bambodan, siya si Panoy Cabalcar. So, siya na ang choreographer, siya pa ang costume designer, siya pa gid ang mask designer, Bambodan. So, ginhakot award gini ni Sir Segundo Jesus Cabalcar Jr., Bambodan. So, subong gaplastar ang barangay Sumag sa ilang mga backdrop kag mga props, Bambodan. So far makita naton ang mga katubuhan ini ang ilang mga backdrop, Bambodan. Kag mayara nga mga silver nga mga design sila. Kag ang iban mayara naman sa likod nga gaplastar o kon mga gaplastar man sang ilang mga costume, Bambodan. So makita naton nga mayara sang duag nga yellow ang ilang mga costume kag mayara man sang mga mga farmers ini lang ginapakita nga mga mga performers nila, Bambodan. So makita naton sa likod Manila nga may yara sila sang mask nga pertigid ang irit kag color pink ini, Bambodan. Kag so mask lagi din siya, Bambodan, wala siya sang para-para sa likod. So bali plain lagi ni siya nga color pink. So far, Bambodan, nagaplastar sila sa gihapon ang barangay Sumag. So na performer number 15 na ini, Bambodan. So tatlo na lang gid. Bumbucheng. Yes, Bambodan. Balantayan ni ang barangay Sumag kay ining iyang choreographer kapila na nila kapag-champion man sa gina choreograph nga barangay. Yes, Bambodan, amo na nga pagahulton ginato ng mga performance ang ining barangay, Bambodan, kay na malakas manigalang ilang mga choreographer, costume designer kag mask designer. So subong mahibaluan naton, Bambodan, kung amo sa gihapon kabaskog ining si Segundo Jesus Cabalcar Jr., Bambodan. So, Bambodan, wala sa gihapon sila nagsugod. So, gaplastar sila sa gihapon. So, makitaan din naton, Bambodan, nga damo na may gahulat o kung gahulat man sang ilang mga performance, Bambodan. Yara na ang mga dancer naton sa likod sang ilang mga backdrop, Bambodan. Okay. Ready na to perform. Yes, Bambodan. Makitaan man naton nga may props sila nga mga shells, Bambodan, color brown. So, natawon naton karon kung paano ini nila gamiton ang ini nga props. So, damo na may gahulat sang ilang nga mga kung paano ini nila ang ilang ma-execute ang ilang nga choreography kag ilang mga pagsaot, Bambodan. So, amo naton pagahulton diri sa barangay Sumag. Okay. Number 15, bali pagkatapos ang Sumag, duha na lang dayon ka barangay. Yes, Bambodan, duwa na lang dayon ka barangay kag matapos na ay ni 17 ka mga barangays nga nagintra sa street dance and arena competition. So, Bambodan, babalik yuhom kinining syudad sang Bacolod para sa Mascara Festival Balik Yuhom. So, matamis gid ani bala. Sinuo gid bala ayhan ang makapauli sang matamis nga yuhom kag makapauli man sa balor 1 milyon nga premyo, Bambodan. So, Bambodan, yara na magasugod na saot Sumag. Okay. So, Bambodan, makita naton nga nagamit sila sa props nga matuod nga tubo, Bambodan. So, Bambodan, makita naton ang ilang performance. So, gapakita ini sila sang tapasero kag mga babayi nga ga-harvest sang mga tubo. Mayara man sa mga OFW, Bambodan, nga gipakita sila nga agyat gid sa okon Bacolod. Makita natin, Bambodan, nagsakay ini sila sa Don Juan nga barko, Bambodan. So makita natin, malibayon ini sila nga nagsakay.
trahedya sang dunwan kag pagnubo sang industriya sang kalamay indi ini kasablagan sa dakpanwang bakulod sa pag-atubang sa hangkat sang panahon. Aton sa gihapon lantawon kag handumon ang masanag nga paglaom. Gani umuluyong bakulod nun ari ang maskara nga naga yuhum. Yuhum! Talina, talina! La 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 la. Balik yuhum! Talina, talina! La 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 la. Pakulot balik sa ratsada, yuhum liwat magaparada sa aton nga paghiliugyon, yuhum nagapadayon. Karina sila hagara ang yuhum aton ipalakta, suksok ang imong maskara, dali na magsinadya. Karina sila hagara ang yuhum aton ipalakta, suksok ang imong maskara, dali na magsinadya. La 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 la. Dali na! La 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 la. Suksok ang maskara. Dali na! Super maskara! Dali na! Suksok ang maskara! Dali na! Super maskara! Dali na, isuksok ang imong maskara. Nagbalik na ang yuhum sa kada isa. Itatanan liwat magsinadya, balik yuhum bakolot mas. Dali na, isuksok ang imong maskara. Nagbalik na ang yuhum sa kada isa. Itatanan liwat magsinadya, balik yuhum bakolot maskara. Sa bakulog nagbalik na ang yuhum na may kasanag at paglaom. Ari na ang aton tinion, tanan kita maghiliog yun. Sa pag-abot sang bag-ong ation, mas pinasadya nga selebrasyon. Ari na ang aton tinion, yuhum bakulod nun. Kung ikaw bara ang nahidlaw, dali sa bakulod kag magtilaw. Sang inisal na manok, manamit gid. Ano pang kinahulat mo? Madamo sang malagawan, puris pag lagun kag tasa. Balon ng bakilis kag piyaya, kag mag yuhom. La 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 la. Dali na! Susok ang maskara! Dali na! Super maskara! Dali na! Susok ang maskara! Dali na! Super maskara!
performance ka napakita gid sila sa art so nagipakita nila chicken na sa laang piyaya nga ginapabugal sa syudad sa Bacolod. Okay. Sige. Ang sunod nga mag-perform amo na ni ang Barangay Granada muning isa man sa Balantayan. Kay Yes, kumbaga na mo pag Grand Slaman ang Barangay Granada. Kay Baskugan man ni ang Barangay Granada kumbaga. So ika number 16 na ining Barangay Granada. Okay, Bombocheng, mabalik lang ko na dugay-dugay kay lawig-lawig pa na ang preparation damo para sa mga props nga i-plaster. Balikan ta kada dugay-dugay, standby. Okay, magabalik mga kabyanan, hindi ka mo maggabiya sa ato ng mga Facebook viewers. Mabubulang ko sa nga pila ka mga importante mga panumdom. Mabalik kita pagkalikat ginamang sini. Ang bilis! Ang bilis ng G-Fiber! Fast fiber internet now even faster with the new G-Fiber plans. Apply now. Home made greater with Globe. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of God. Mascara Festival 2022 coverage sang Bombo Radio kag Star FM. It's time to smile again. Okay, pabalik ba kabinan sa aton special coverage? O, arina, no? Ang Balantayan man, nga barangay, ang barangay Granada mo nang sunod nga mag-perform. Nakagini sa champion man sa nga nagligad, nag-Grand Slam ini ang barangay Granada. Tanaw natin sumong kung paano sila mag-perform. Balikan natin ang Paglaom Sports Complex. Upos kay Bombo Cheng, Bombo Cherry Gray Santillan, kag Bombo Jairi de los Reyes. Paglaom Sports Complex, Bombo Cheng, please come in. Bumuching. Wala sa do energy ang Barangay Granada! Barangay Granada.
Granada, mga kabayanan. Sa ating mga Facebook viewers, Barangay Granada. Tinawag ni Punong Barangay Talimudaw. I'm sure sila, siyempre, kinahulat hindi lang makabalik on the Mascara Street Dancing and Arena Competition stage. That is why I want to say hello sa liwat sa tanan ng mga constituents. Okay. From our number 16 sige, Abi. Barangay Granada. Mike. No, ang Barangay Granada, okay na? Okay, sige. Si Bumbo Cheng or Bumbo Jairi. Okay. Si 35 minutos sa kalikan sa tag na alas 8. Barangay Granada, amo na subong amaga perform. Bumbo Cheng. Bombo Dan, si Bombo Jaire nilo. Bombo Dan, nagapreparar na sa karon ang second to the last performers amo ang Barangay Granada. Subong nga gabi Bombo Dan. So ang Barangay Granada, ang ilang punong barangay no, si punong barangay Alfredo Talimudaw Bombo Dan, kagang ilang choreographer amo si Jodem Casabenwa, Mark Philip Ramirez, kag si Romney Rafael, tatlo Bombo Dan ang choreographer sang Barangay Granada. Ang ilang costume designer amo si Jonel Buenaventura, aga amo man Bombo Dan ang ilang mask designer. Di balantayan gid ini Barangay Granada kaya naka Grand Slam no sa nagliligad nga mga Mascara Festival ini nga Barangay Granada Bombo Dan. Okay. So, subong nag-prepare na sila, manog perform na. Sa karon Bombo Dan, nagapreparar na sila no ang mayara Bombo Dan sa isa ka itom nga toro diri sa sa left side sa stage nga ara naka-display Bombo Dan, tapos mayara siya sa background nga na green and brown Bombo Dan. Sa subong may ginaput up man sila nga mga stage, kaga sa likod may mga grandstand man sila nga ginaput up. Okay. Crew, dancers, creative teams. Kaga ang mga Bombo Dan, ang mga may mga blue man sila nga mga background nga sa karon ginaput up man dire sa stage. Makitaan mo Bombo Dan ang isa ka barko nga part man no probably sang ilang nga prop subong hapon. Di subong ga matama o subong nga gabi rather di subong ga matamat na gid sila put up sang ilang nga mga props and background. Bombo Jai. Bombo Jai. So bali daw madamo guro ilang props daw ka lawig sa ilang preparation. Yes, Bombo Dan. Ang naga-dominate diri sa karon is color blue. Laban gid sa ilang mga props and background is color blue. Bago lang gid Bombo Dan, may nagsulod naman nga daw wave nga background man color blue. Ari may isa pa gid sila ginpasulod man nga another prop man ito naga-heart bala ang shape Bombo Dan. Dito kadamo-damo gid subong no sang ilang prop sang Barangay Granada. Ari katatlo na ni Goro nga heart nga ginpasulod nila. Okay. Sa karon Bombo Dan ari naga-preparar pa lang gihapon gina-prepare pa nila ang background dire sa performance sang Barangay Granada Bombo Dan. Makahalawat-hawat ng ilang performance kay ti siyempre gusto ni nila nga makuha naman liwat ang championship. Is the president of the Philippine Folk Dance Society. Correct Bombo Dan. For sure, pressure man ini Barangay Granada kay sang nagliga na nag-champion din sang Barangay Estefania. Pero other than that nang sila man ang nag-Grand Slam Bombo Dan. Ay na Bombo Dan may nagsulod ng mga tatlo ka mga dalagko nga mga mascara Bombo Dan ari apat na dumadamo-damo gid ang props no ginpreparahan gid sang Barangay Granada ang ilang performance. Pero agaw pansin diri Bombo Dan is ang toro diri sa kilid nga color itom. Ari dito sa left side no part man ini kag do amo gining ginabantayan man karon sa mga tumalanaw diri. Bombo Jai. Ano ayan what's with the turo ayan? Kaya may aras na sina. And speaking of pasabog, Bombo Dan? Tiling ko what's with the turo? Oo, amo nga ni balantayan. Ari maging pasulod na naman sila Bombo Dan nga do mga trumpets ini nga mga props. Tapos may ari man nga mga ari na Bombo Dan. Masugod na ang performance sang Barangay Granada. Scene from
Barangay Granada. Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it. And when you know, and when you say, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Joyful rate, it's a new day. Let me hear you say, it's time to smile again. And when you know, and when you say, hey, and when you know. Maskara, oh, maskara, oh, maskara, oh, balik-yuhum, hey, balik-yuhum, hey, balik-yuhum, hey, maskara, oh, maskara, oh, maskara, oh, balik-yuhum, hey, balik-yuhum, hey, balik-yuhum, hey. It's time to smile again. Hey, maskara, hey, maskara, hey. It's time to smile again. Maskara, hey, maskara, hey. It's time to smile again. Hey, hey, it's time to smile again. Hey, hey, it's time to smile again. You feel that the energy's rising, voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it. Oh, when you know, and when you say, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Joyful rate, it's a new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Oh, when you know, and when you say, hey, oh, when you know. Maskara, oh, maskara, oh, maskara, oh, balik-yuhum, hey, balik-yuhum, hey, balik-yuhum, hey, maskara, oh, maskara, oh, maskara, oh, balik-yuhum, hey, balik-yuhum, hey, balik-yuhum, hey. It's time to smile again. Hey, maskara, hey, maskara, hey. It's time to smile again. Maskara, hey, maskara, hey. It's time Sa mga tao, sa kadamaan gid sa performance ng Barangay Granada subong nga gabi ibang budan. Sige. Bawo, ining mga kung ano excited mga tao, dira mo man excited ang ari din sa Facebook Live mo. Gusto nila ma-perform na yan dayon. Correct po budan. Pero sila yate, medyo malawig pa no, ang ilang preparasyon dito sa likod sa stage. Mayaran sila sa dogi na kute pa. Ining mga staff ni siguro no, sa mga sa Barangay Granada. Mayara pa sila sa ginakute tapos sa stage sa likod. Basi posible no, pasabog ini sa Barangay Granada. We'll see kay do sila lang so far no, ang nag-put up gid sa ilang kagalingon nga stage. So do grandstand pala diri sa Bambudan. Oh, sige lang sa mga ari diri nga mga Facebook viewers nga silingan di way pa gid. Kalma lang anay blagay bala mo suspense. Why na naka suspense kung makita na tanan? Sige Bambudan. Oo, Amat-amaton talang. Sige Bambudan.
sila kay subong nag-amat-amat pa man or nag-prepare pa man sila para sa ilang performance. Way pa manug-perform lang ang Granada kag ginapreparar lang mga props ti hindi anay pag ipakita kay suspense ani Bombojay. Correct, Bombodan. Kag ako gid Bombodan, no, ipabayaan ta na lang gid sila nga sila na lang gid mismo no ang magpakita sini sa mga tao sa ilang mga performance karon Bombodan. So makita ta diri sa barangay o kon diri sa sulod sa Paglaom Stadium Bombodan ang mga tao ng hyper sa gihapon sa karon no. Ika-16 na nga performer pero ang ilang energy wala gihapon nagauntat, especially kung makita na nila nga naga-perform na gid ang mga dancers pero Bombodan di subong are excited. Daw nagadamo na gid ang tao da subong. Yes, Bombodan, no, kay na medyo dutay pa lang dire ang pwede mapasulod subong medyo do naggalog-galog na Bombodan no, na madamo-damo na ang nakasulod pero kay na sa sagwa pagsulod din na namon Bombodan nang kadamo sa gihapon sang nagapila bala kadamo sa gihapon sa nagalaom nga makasulod dire sila pero so far ang grandstand Bombodan no, madamo-damo naman ang nagalantaw para sa performance especially karon bala Bombodan kaya miara sa mga-perform dire sa closing no, miari dire sa VIP or artista no nga maga-perform sa closing sa Mascara Festival. Okay, sige. Way pagid gyapon ang Barangay Granada. Bo grabe ginapawat-awat yan ni mga Facebook viewers no. Daw di na makaginhawa kahulat. Yes, Bombodan, nag-prepare sila sa gihapon no. Makitaan gihapon nga nagabalik-balik ang mga staff, ang mga crew sa Barangay Granada. Nag-prepare sila gihapon sa ilang mga props Bombodan. Okay. Tisiling nila dito siya dali amanda bi. Siguti alang-alang si Jairi karon sa uton ta. Bombodan, Bombodan no. Ari na Bombodan. Ano na? No? Nagapalakpak ang mga tao Bombodan. Check sabi ko masugod na sila. Ari na Bombodan na magkasugod na ang performance ng Barangay Granada. Sige, Abe. Amay namon, kami nagaampo, ipahilayo sa makatalagman nga balatian. Kag mapadayon namon ang amon palangabuyan. Salamat Ginoo sa mga bugay kag bendisyon. Masayluha kami sa amon kakulangan kag kasalaanan. Ibalik unta ang yuhom kag kasadyahan. Hey! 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 Oh, it's time to smile again. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life is back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. When the parade is a brand new day, let me hear you say, it's time to
ipakita. Upod ng pamilya magsinadyata, yumilang ang problema. Dali na, isuksok ang maskara, magpadayon ang yuhong. Pare na, sa syudad na aton pinalangga. Bacolod yung na, bacolod yung na. Maskara! Bacolod! Balik yuhong! Balik yuhong! Bacolod! Balik yuhong! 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 Kami nasa Bacolod, dala maskara. Balik yuhong! Balik yuhong! Kami nasa Bacolod, Bacolod yung na. Balik yuhong! Balik yuhong! Kami nasa Bacolod, dala maskara. Balik yuhong! Balik yuhong! Kami nasa Bacolod, Bacolod yung na. Tanan na ato na agyan, tanan ato na sarangan, kita tanan magpakabakod, padayon ng Bacolod. Padayon! La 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 la. Dali na! La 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 la. Karina sa Bacolod, dali na sa Bacolod, Karina sa Bacolod, dala maskara. La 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 la. Dali na! La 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 la. Karina sa Bacolod, dali na sa Bacolod, Karina sa Bacolod, dala maskara. Balik yuhong! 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 Dali na! Dali na! Ato niya! Dali na! Dali na! Super maskara! Maskara! Bacolod! Balik yuhong! Balik yuhong! Bacolod! Balik yuhong! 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 Kami nasa Bacolod, dala maskara. Balik yuhong! Balik yuhong! Kami nasa Bacolod, Bacolod yung na. Balik yuhong! Balik yuhong! Kami nasa Bacolod, dala maskara. Balik yuhong! Balik yuhong! Kami nasa Bacolod, Bacolod yung na. Balik yuhong! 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 Balik. Sa performance ng Barangay Granada, Bombodano, may mga heart sa kilid. Ang pagkaon, makita sa tunga, ang crowd di subong Bombodano. Actually, Bombodano hindi naging magilibati, ay di subong ang mga tao. Kaya ang crowd, grabe, ginang inugyaw, subong ang gabi Bombodano sa performance sa Barangay Granada. Ang mga dancers, subong kasaon, sa gihapon sa tubangan, narin sila gihapon sa tubangan. Samtang nag-exit, ang ilang ang mga props, naman nag-exit ang mga pagkaon, mga litrato sa mga pagkaon na ilagin pa display dire kay na ang matama sa Bombodano nga nag-exit ang mga dancers pero nagataon sila sa gihapon. Grabe, no? Ang kagina to, taho man to Estefania, ini taho man ang Barangay Granada. Yes, Bombodano, sin grabe gid no ang inugyaw sa mga tao dire subok samtang naga-perform ang Barangay Granada. So far na showcase gid nila tantanan nila nga mga props Bombodano. Every stage guro lain-lain ang ilang background, lain-lain ang ilang mga ipakita sa mga anuman nga mga dancers sa mga props ng Bombodano. Ang inyong
Okay. Subong pamudala nagamatamad na pangibos ang Barangay Granada, ginamatamat na nila, nag-alila sila no, sa stage, kagang ang amuman ng ilang mga props, ginamatamat naman nila pangibos pamudal. So, ang last performer is ang Barangay Alangilan pamudal, dugay-dugay sila naman na magapreparar sa ilang performance din nga gabi. Okay. Bombo dahil nagikan diri sa paglao, mini si Bombo Jairi de los Reyes, para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Okay, Bombo Jairi, salamat gid no kag palayo kita mga kabiyanan nga nag-cover sa sining arena dance competition dira sa may Paglaom Sports Complex. Mga kabiyanan, may isa na lang nabilin na Barangay Alangilan, no? Barangay Alangilan ang nabilin tanaw naton kung paano mag-perform ang Barangay Alangilan, pero sa base sa nakita ninyo siguro sa aton nga mga Facebook viewers kag sa aton nga mga taga-Palamati, ang tanan nga naka-perform mga matahom tanan, no? Pero kinalanon gid nga may isa nga maga-champion. Amo ning sining ko gani nga mabudlayan ang aton nga mga judges ang pagpili kung sino mangin champion kay puro tanan mga matahom ang ang performance ang tanan nga mga participating barangays, no? Tanaw naton karon kay kita mga kabiyanan mag-cover sini tubtub sa paghatag na sang award, no? Paghatag na sang paglawag na sa kung sino ang mga champion sa sining Mascara Festival 2022. Magabalik kita, standby ka mo sa aton mga Facebook viewers kay sa aton mga tagpalamati. Magabalik kita pagkaligad lamang sini. Standby. Ang bilis! Ang bilis ng G-Fiber! Fast fiber internet now even faster with the new G-Fiber plans. Apply now. Home made greater with Globe. After 2 years, liwat kita na mag-celebrar sa Mascara Festival, this time face-to-face. I am enjoying everyone to please join, support para maging successful ang aton nga Mascara Festival for this year 2022. Ibalik ang yuhom! Ang bilis! Ang bilis ng G-Fiber! Fast fiber internet now even faster with the new G-Fiber plans. Apply now. Home made greater with Globe. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Fast sa radyo! Bombo! After 2 years, liwat kita na mag-celebrar sa Mascara Festival, this time face-to-face. I am enjoying everyone to please join, support para maging successful ang aton nga Mascara Festival for this year 2022. Ibalik ang yuhom! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas.
Maskara Festival 2022 coverage sang Bombo Radio kag Star FM. Okay, pabalik mga kabanan sa aton special coverage sa Maskara Festival 2022 Balik You Home. Sa aton nga mga tagpalamati sa radyo kag subuman sa aton mga Facebook viewers, ari na ang aton nga last performer, ang performer amo ang Barangay Alanghilan, no, kag tanaw naton kung ano ang ila naman nga pagpresentar kag paano nila ilaragway, no, ang Maskara Festival, ang kasaysayan sang Maskara Festival paagi sa saot, no? So this time balikan nato ang aton nga coverage team sa Paglaom Sports Complex upod sa kay Bombo Cherry Gray Santillan kag Bombo Jairi de los Reyes. Sa biyang linya, Bombo Cheng, Bombo Jairi, please come back. Yes, si Bombo Grace Lynn Labaton din. Bombo Grace. Performance sa last performance ng gabi sa Paglaom Sports and Complex ang Barangay Alanghilan. No? Okay. Ika-17 nga performer kagat ano nila nga mapakita, no, ang ila sining the best nga performance after mag-perform ang Barangay Granada nga pertiman ka nami kag colorful pamutan ang ila sining mga costume kag props, no? Ilang Bombo Grace. Yes. Gusto ko lang ipaybalo anay sa aton nga mga maukod nga tagpalamati nga nagasunod gid sa Holy Rosary kada gabi kada 9 o'clock, no, pagkatapos ang coverage, no, ang aton nga Holy Rosary, no, sa nagabantay kay nagaupod gid sa aton nga Rosary patapuson tanan ni ang awarding kag pagkatapos sa sini amo ang Holy Rosary. Bombo Grace. Yes, Bombo Dan. So stand by, no? Keep updated sa sining aton nga coverage sa Maskara Festival, especially ang arena dance competition sining gabi. So malapit na lang gid matapos, but before that, Bombo Dan, kita magpiyong kay niara pa nga barangay ang ma-perform, no? Amo ni ang Barangay Alanghilan, medyo malaylay sa syudad sa Bacolod, kay located ini sa mountainous area na, no? Kag nagtinguha gid nga mag-interest sining competition kay kis-awa lang, no, matabo sa ila sining na journey man, no, sa labi na gid 2 years nga wala ta Maskara Festival nga celebration. So gin preparahan, no, pag makita ta subong Bombodan ang ila sining nga gina-prepare samtang wala pa sila perform ang mga backdrops nila kag iban pa nga trap. So acknowledge, no, kag ang ila sining nga kapitan si Sir o konsep ng Barangay DK Tanistan Senior, no? DK Tanistan Senior, kag ang ila sining choreographer amo si Edward Espigol, ang ilang costume designer amo si Sir Lloyd Galar, no? Mabadan. Ang ila naman mask designer amo si Edward Espigol. Kag are samtang naga-prepare sila, no, si Relax, watch and see sa sining performance ilay kahatag. So far ang ilang mga props sa wadan more on yellow, orange color, kagagina sa street dance. Bombo Grace. Yes. Samtang nga naga-describe na karon sa sunod naton nga performer ang Barangay Alanghilan, gina-replay naton ang pag-perform sa Barangay Granada. Yes, Bombodan. Okay, may ara kita late viewers. Siguro busy pa kagina, wala nakakita. So ara dira, no, para sa inyo man nga happy viewing, Bombodan, no? So amatamat nga nagapalapit sa tunga sang ila sining sa utan ang mga performers kag iban tagid nga mga props sa Bombodan. So again, naga-perform sa ulihi nga tinion mo ni ang Barangay Alanghilan. Okay, last performer ini, no, ang Barangay Alanghilan. Yes, Bombodan, last performer ini. Kag so far, so good. Kahit siyempre, ang kada barangay may ara siya tawag nga pagka-unique man bala, no, sa ilang performance. Gin-introduce na.
Yes, aray na. Ilang nga performance aton sa ni Pamadan sa baybayan at ining tineon. Okay. Tigita na nato nabi kung ano ang mga pasabog sa Barangay Alangilan. Yes. Ara na. Ang iba ni Kaulat, Pamadan. So, ano kaya pasensya lang. Kasi ginaplasta sa maayo ang ila sila nga mga backdrop kag ilang nga mga props, no? Kag sa base very energetic pag ila nga pakita performance kay uli-uli sila naka-take time sila to rest. Pamadan, halin sa mainit ina nga tempo sa pagpatgayon man sa street dance competition. So, ayo gini kay natagaan gid sila sang time nga makapahuway-huway kag makainom na tubig kay siyempre uli sila nugay man pagwalatid sa kagina sa agwa sa Araneta. Pamadan. Okay, ang medyo kaluluoy gina nga nag-perform dayon, no? Damo ang mga nagkakalalipong. Oo. Barangay Alihis daw, lima gitong nalipong to. Yes, dito pala sa Araneta kagina sa street dance competition nila. So nagkalalipo sa first part sang Araneta nga duwa ka dancers Pamadan, pero kay ayara sang emergency response team nga nag-respond dayon para nga madala sila sa area, no? Tagaan sila sang treatment man kay pero tigil kainit kagina. Okay. 7 minutos banwa ang nagkaligad sa tagna alas 9. Yes, Pamadan. Kabalik kita. Nagina kadamo sa mga nagpa-check ng ila BP tungod sa tama ka init, but later on, okay naman. Kahit natagaan sila sa nagkakaigo man nga treatment na Pamadan sa ato sa mga emergency response teams diri sa syudad sa Bacolod. Kag diri sa Paglaw Sports and Complex, may ari man diri sa mga nagabantay para sa mga nagalain sa matsyag, kalabanan nga nagakalain ng matsyag amo ang mga tapos na perform, no? Inahingagaw sila dala sa safe diri nga area or mayong ventilation, nangilat. Hindi pa tayo mag-ulan, medyo makalom diri Pamadan subong ang aton nga kalangitan, no? Sa diri nga bahin sa Paglaong Sports and Complex. So ara, gapangilat. So last na lang ni, no? Tani nila makulan kay para pakita sang winners. Yes. So ang Barangay Alangilan way pa makatapos gyapon sila nga pagpreparar sila nga mga props. Ay na Pamadan, lapit na lang gid matapos. So kita nga ready naman so kinolat na lang nga magsugod na gid sila, no? Okay. Ang nagapadugay man lang maka-perform dayon ang mga next performers kay tungod sa ilang props nga ginaplastar. Kag pila mga pangadaan ka mga sets sang dancers ang ginapreparar. Amo na ang kada mag-open naman gani ilang backdrop, may lain naman nga mga dancers nga sulod. Okay na? Ara nang Alangilan na Bombo Grace? Yes, Pamadan, ari nakalanggit. Nagapreparar sila, no? Kag ang backdrop ginang pinaka-importante sa tanan kay dira na nagapanago sa likod ang mga dancers, ang mga pasabog sang mga performers. Okay. So, ari, samtang wala pa ang background nila Pamadan, 2015 naka-second runner-up ni ang Barangay Alangilan, no? So, ari na. Of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The sound of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Karina sa Maskara!
Makulod, magsinadada, masaot, mahugyaw, susok ang maskara. Lugar sa maanig, masinadyahon. Makulod, ato niyayo. This is the place that you have to see. Philippines' most livable city. Bacolod City is the place to be. Bring your all friends and your whole family. The home of the famous chicken in the south. Manamit ang piyaya, kag madamog pa. Dali na, nakatata. Sa Bacolod, yung maskara! Sa liwat, aton palakpakan ng Barangay Alangilan! Woohoo! Grabe! Sila gina nagtapos ang aton arena competition, Kurt. Yes, Pao, kung makita natin, there you have it, Bacolod ang aton 17 barangays
Yes. Kasigurado nagpabalik kids ang aton new home sa Sininga Festival. Bumbo Grace? Mamadan, nag-okay ang sempo. Nag-okay ng sempo. Oh, very good. Okay, daw kagina daw may hana to maggayambi ang kalangitan nga daw matupa ang ulan. Oo, kasi rip ni kagina but pagka-perform ni sa Maragalangilan nadula sa Bobodan siguro kay nalipay man bala ang langit. Naka-perform ang Maragalangilan after 2 years. Amugid, oo. So sa aton nga mga tagpalamati, sa aton nga mga Facebook viewers kag YouTube channel viewers naton, sinuayhan ang mangin champion sa inyo abi, base sa inyo nga paglantaw diri sa Facebook Live kag base sa inyo nga pagpamati sa pag-describe sa kamon nga mga reporters sa mga naga-perform. Sinuayan sa banta ninyo mga-champion sa sining pagbalik sang Maskara Festival 2022 sa inyo abing daw kay damo bisan sa mga naga-comment diri sa aton comment section Bumbo Grace nagabangigay diri sa subungo kung sino magdaog ang isa tuya lain nga barangay niya ang isa lain man nga barangay pero may balawan ta na karon dugay-dugay Bumbo Grace kung sino gid ang maga-champion sa pagbalik home sa mga bakulod doon sa sining pag-celebrar naton sa Maskara Festival 2022 Bumbo Grace. Yes, Bobodan, sinoyhan, who will it be, no? Nga pakita guys sa sobra nga balik home sining nga tuig sa Maskara Festival 2022 Bobodan. Balang kay ang mga kagina mga aral lang sa palibot sa Paglaom Sports Complex nakasulod man pagbiya na ni Presidente Bongbong Marcos. At least nakasulod na sila kay why na ginisdikto ang sudlanay sang pagpasulod sa mga tao nga magalantaw daw sa Paglaom Sports Complex. Bumbo Grace? Yes, Bobodan, no? Ginakalimpay sa din na ang iba nga wala din ang nakasulod na at it is the highlight din, no? Sa sinig event naton sa pagsaulog sa Maskara Festival. So, ang ibang Bobodan, no? Ang subong ginagutom but gusto gid nila hulton ang final announcement sa sining competition, no? Hold on ang danay. Kay siyempre Bobodan ibang kagina pa na di, no? Siguro na ubusan na balon bala sa pagkaon sa buday daan manaog diriyo sa mga nagapungpo bala sa babaw. So, mayo lang kung may tubig ka nga dala. So, hulton ta Bobodan mga pila ka minutos antes nga i-declare kung sino ang champion sa sining nga tuig. O will it be, no? Base ang defending o kung ang nag-first runner-up ligad or second runner-up or ang wala bagay Bobodan nakadaog kag magadaog subong nga gabi. Okay. Sige, balikan ta kada karon da dugay-dugay, no? Damo na di mga reaction sa kung sino ang ila ginapaminsar nga magadaog sa kagbaga champion, no? Sa sining Maskara Festival 2022. Sige. Yes, Bobodan. Gikan diri sa Kalao. Bumbo Grace? Yes. Bisan drabi sa imong area da sa location mo dra. Basi may ara da sa mga maghatag sa reaction sa ilaya nga paglantaw sa Maskara Festival kagina sa tultim plano pa kadamo sa mga bisita nga nagikan sa may ara mga foreign mga foreigners kay may ara mga local lang nga mga taga Manila or sa ibang nga probinsya nga nagpadulong di sa syudad sa Bacolod nagatag sa ila manami nga reaksyon sa sining pagpatigayon nato sa Maskara Festival. Basi may mga nagkalabilin pa dira nga pwede nato ma-interview gikan sa iban nga mga kaprobinsyanan kag mas mayo magid sa iban nga mga kapungsuran. Bumbo Grace? Yes, Bobodan, may ari diri sa tupad ko nga mga viewers or naga-witness man sining competition, no, sa diri, no, sa Paglaom Sports and Complex. Bobodan, so kuan tabi isa ka maanyag bandiring dalaga, no? Ma'am, good evening. Live kita sa Bumbo. Anong mahambal mo, no, sa pag-witness mo subong Maskara Festival Arena Dance Competition, ma'am? Anong reaction ta so far? It's very lively and colorful and so super tadyagin siya. Very enjoyable.
Nakatingin ka, ma'am? La Carlota pa po. Wow! Ano pangalan to? Clarice. Clarice. Maris, ano ba nito? Ani Sahol? Kami Sahol. Okay, Kami Sahol. Oo. So si Ma'am Maris, Kami Sahol, mabadan. Okay. Kaya very powerful, alive, no? Ang ining performance this year. So ang arena dance competition. So far, ano ang bet mo? I think ang barangay Tangob and barangay ang before sa kanang ilan. Yeah, barangay Tangob. Barangay Tangob? Okay, personal update ni Gago Modan 2019. Ang barangay Tangob ang unang bet ni Ma'am Maris, no? Nga magadaog. Sumang babadan, nag-ulan. Nag-ulan dire, no? Naghawan ang aton sining area ay nagpalasilong ang aton mga kauturan kakita pagid, no? So subong naguntat naman. Okay, thank you so much. Pagkita na pasilungan. Yes, naguntat naman, pero katalit-ipas, Mamadan. Sorry, Mamadan, may mag-perform siguro, no? So, walang tawan tabi. May mag-perform siguro datong nagkanta sa Balik You Home. So may ara pa madan sa performer no, sa stage, sa bandaling siguro kay si Sue Ramirez, I mean. Okay. Nagsinukod kita because madan Sige, mga intermission number na siya Bombo Grace, no, samtang ginasumada karon ang scoring, no, ang percentage maka nakuha sa tagsa ka mga performer sa siliyang gabi. Amo nang ginahulat-hulat naton, no? Kay ang tabulation diri kinalan na sigurohon gid, no? Sa ato diyang mga judges. Okay, samtang walang mabubugris, balikan talaga na dugay-dugay. Daw kay may mga importante pa kita nga mga patigayonon diri. Kay sa ato nga mga tagpalamati kag Facebook viewers, hindi ka mo na maggabiya, no? Kay dugay-dugay atin nga ginahulat naton kung sino ang maga-champion sa sini nga tuig. Magabalik kita banwa pagkaligad gilamang sini. Standby. Ang bilis! Ang bilis ng G-Fiber! Fast fiber internet now even faster with the new G-Fiber plans. Apply now. Home made greater with Globe. After 2 years, liwat kita na mag-celebrar sa Mascara Festival, this time face-to-face. I am enjoying everyone to please join, support para mangin successful ang aton Mascara Festival for this year 2022. Ibalik ang yuhom! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Fast Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country.
Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang bilis! Ang bilis ng G-Fiber! Fast fiber internet now even faster with the new G-Fiber plans. Apply now. Home made greater with Globe. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5 samtang ang Mascara Festival 2022 coverage sang Bombo Radio kag Star FM. It's time to smile again. Okay, it's time to smile again. Balik kita sa aton nga special coverage sa Mascara Festival 2022. Sino kita na mag-champion sa sining nga tuig sa Mascara Festival? Kadamo sang mga nagapakot-pakot na subong ha. Hasta nang tani sa pakot-pakot sa aton nga mga Facebook viewers
kay sa ato ng mga listeners, no, kay ang official sini nga makahambal nga amo na gid ang kung sino mag-champion, amo ang mga judges. Ti subong nga gina-tabulate pa ang scoring sa tanan nga mga participants. Okay, may ara na siling barangay Tangob, may ara na siling barangay Estefania, may barangay Sumag, may barangay Granada. Sino gidayan nga gidayan nga barangay ang magadaog mga kabiyanan bantayan ninyo, hindi gid maghalin, hindi magbiya, wag kukurap. Hindi magpamisok, no? Kay i-announce na dugay-dugay ang maga-champion, no, sa Siring Mascara Festival 2022. Balik you home sa aton nga mga kulturan dira sa Paglawom Sports Complex. Okay pa kamo dira? Wala man ginagutom, okay pa. Baskog pa ang mga tuhod. Okay, balikan nato ang Paglawom Sports Complex, no? Si Bumbo Gracelyn Lubaton, no, sa piyang linya kag Subuman, si Bumbo Cherry Grace Santillan, no, sila to karon ang nagahulat, no, nagabantay sa announcement, no, sang aton sini nga o kun sa announcement sa aton sini nga winners, no, sa mga champions, sa first runner up kag second runner up sa sining pagpatigayon naton sang Mascara Street and Arena Dance Competition. Sa liwat sa aton nga mga kulturan nga nagaulat sa Holy Rosary, dugay-dugay, no, pagkatapos ang announcement, no, sa winners, magasunod na dayon na banwa ang Holy Rosary. Okay, kay minutos na lang aton ginahulat banwa, kag may baluan na naton kung sino ang magakampyon sa sining nga tuig. Kag rinaho ang aton nga mga Facebook viewers sa sining mga tinion, no, may mga nagkalain-lain na sila nga mga opinion sa kung sino gid ang magadaog. Sila isa go Barangay Granada for the championship. May araman nga barangay ang isa to gina to Barangay Estefania, no? Siling isa na siya. Estefania gid ma-champion. Siling naman sang isa. Ara na nagkalain-lain nga mga pananawan, no, ang pananawan sa aton nga mga viewers, no, ang gina-express nila karon pagi sa aton nga comment section sa Facebook Live. Okay, sige, okay na si Bumbo. Okay, sa Paglawom Sports Complex, samtang gina-tabulate ang mga score sa nagkalain-lain nga mga participants, may mga intermission number man nga ginapatigayon karon. Dito mga kabyanan, no, samtang ginalingaw ang aton nga mga kulturan nga ang iban to ginapatoy mga alas 10 pa lang mo. Sang aga nagsululod diya sa Paglawom Sports Complex. So sa piyang linya upod si punong barangay Jerry Tingson, no? Sang barangay Estefania, no, kinuha maning champion sa nagligad ang barangay Estefania sa sa piyang linya. Okay, Kap, mayong gabi. May gabi sa tanan yung palamati mo programa Bombo Radio. Si Bombo Daniel Recap, sa piyang linya. Kap, kumusta ang aton yang pamatyagan subong? Excited, attentionado, ano ang imong feeling? Based sa performance ng aton dancers, confident kita no? Of course, nakita naman sa mga digit na nakita no? Standing ovation. No? So at least kami nga mga spectators nga upod sa choreographers, satisfied kami sa performance sa aton nga dancers. Okay. Sige, so kumusta ang inyong preparation si Kap? Grabe gid ang mga props kag makita sa pag-perform kung ano ka pagsik sa mga dancers. Ano kalawig ang inyong preparation si Kap? Well, siguro more or less more than 2 months kami nag-prepare, no? Kasi considering kita ang defending champion. So, okay. Simple na lang na, no? Very simple, basic lang na, no? Ang atong nga dancers ma-perform nila kung all-out support ang barangay. Kumusta naman ang sabahin sang inyo yang financial support samtang ginapatigan ng practice? Grabe ang mga kinalanon nga na yang para sa mga dancers. To give you a hand, no? Paglabot ya sang ako nga ginagas ko 1 million pag after kinaway na ko yung nag-isip. Okay.
sa kuan nga daan sa mga props, mga maskara nila, ilang nga mga kinahanglanon sa pila ka bulan nga practice amo ginaang kung isa ang burden no sa pila ka mga kabarangayan, pero anyway damo man siguro sang suporta nga sa inyong barangay cup. Yes, correct Kati. Nalipay kita no, kita tanan barangay naglipay mas tanan yung competition so nga nag-share dako ang city to mga salamat ko, pasalamat kita sa atong pinalangga ng Mayor Albi Benitez no. Of course, the inspiration na nagatagulot siya sang dako-dako nga subsidy no sa kada barangay. Then of course, when it comes to preparation, ang goal na lang namo niya masatisfy ang tanan nga spectators. Especially ang atong pinalangga nga City Mayor, kag iya visitors. So amo na yang amo nga goal no. So think ko na no come out sina nga good effect. So we will happy kami kung ano maging ang verdict sa mga atong mga judges. Okay. Isa man ikaw sa nagtanaw kagi naging patapos man tanaw ang tanan nga mga kabarangay nga nag-perform. Do you think do may ara man Kap nga feeling mo do threaten ka man sa pila ka mga kabarangayan kag ano nga barangayan ini? Well, so far sa nakita ko I don't know, di ba ko judge mo no? So far pagtindog sa mga judges after sa atong performance sa Silicon standing ovation, I think confident ko na daw medyo abansita. Okay. Oo, kay ati makita mo na daan sa reaction sa mga judges. Pero ati pagkatapos sa sining nakita mo sa mga judges may standing ovation kag bisan pa nga may mga ibang nga barangay nga nakaagi man champion kag ang Granada ganito naka Grand Slam pa ni sa ligad pero daw hindi ka na threaten pagkatapos ang performance. Isa na siling ko na no, depende naman na sa aton nga mga judges no. We will respect decision nila whatever nga result nga mag-come out. Okay. Sige. May ano ang mga pwede mo ma-share Kap ano mga kabudlayan nga na-experience nyo samtang nagapatigayon kamo sang pag-training sa sining mga dancers? Well, kung sila nga kabudlayan kung gusto mo magkapon mga budlay kagis, no? Sa aton mga dancers sa nasiling ko na full all out support ang aton barangay sa aton mga dancers. Inspired na sila nga mag-perform sa Mayo. Ang best result na at least naka-perform sila sa Mayo na satisfy natin ang mga spectators. Ang concept Kap sa sining inyong kapag-perform bali iya lang ginyatanan sa choreographer ay kaya sa maging contribute diri bilang kuan na ni punong barangay nga daw may ideya man sa ginatawag nga kaangay sining mga performance. We're always talking because ang concept na explain naman na sa aton mga choreographer. Kung paano nagkasubok kita sa pagkalunod sang dunuan, nag-down ang aton nga sugar industry ta nag-down kag kung paano kita nagbalik because of that ari nakaiwat ka sang Mascara Festival busilingon nagabagon kita sa aton pagka down no sa tinang situation. Amo na essence ang aton nga concept sa during this Mascara Festival. Okay. Ang music nga gingamit nyo Kap paano nyo na napili ini? Well, may composer kita mo, no? So, ginsituit ang aton nga mga choreographer nga mas dasig ang aton beat, no? Pero kasi wala pa gid this is the first time nga mo niya ang beat ka dasig, no? That's why nakuha naton siguro ang sympathy sa aton mga judges because of that first time niya mo niya ang beat sa aton nga music. So bali inyo gito yang original composition ang music kagin sa utan? Yes, composition. Ako na yung composition, no? Of course, may ara na yan sang dahil kung sa taon daw iablaya gidya sang bakulod ng ang balik yung part. So, it takes siguro 1 to 2 minutes malang na, no? For the rest of the music, composition gito yan. So, baligin midli nyo ang music? Yes, correct po. Para nga hindi man madula ang subong theme, kag subong music, ang balik you home. Yes, correct.
Okay, sige. So, subong daw, excited na siguro ang tanan, kag ano ang feedback sa imo nga mga dancers? Sa ilang performance, satisfied sila. I think, the best performance na ilang napakita sa Monday, during their practice. So, all out sila with this type of performance during the presentation, no? Nakita natin all out ang ilang performance. Okay, sige. So, Kap, salamat gid sa imong oras, although nga hindi ta pa man may baluan, no? Hindi ta pa man mapatud subong kung sino gid mangin kampiyon na itugyan naton sa kamot sa mga judges. Kung sino ang maging kampiyon sa siniyang gabi. Kap, salamat gid sa imong oras. Yes, correct. No? So, again, ginasulit ko na at least ang amon nga goal nga masatisfy nato lang ng spectators. So, bisita ni Mayor Albi, si President BBM, kanda ni Gov and the rest of the government officials. I think happy man ko nga nakita nato nga satisfied sila sa performance ng dancers ng Barangay Estefania. Okay. Sige, Kap, salamat gid kag mayong gabi sa liwat. Okay, thank you. Mayong gabi man sa liwat sa inyo tanan. Okay, nabatian mga kabiyanan, si punong barangay Jerry Tingson, sa barangay Estefania, kay sila abi ni nag-champion sa itong 2019, Mascara Festival 2019, pagka 2020 and 21, way kita magkapatigayon sa celebration nga ini, subong naman, nagbalik sa 2022 na. Titanaw naton kay siyempre defending champion ang Barangay Estefania. Makita man gina sa performance nga ginatinguan gid nila nga madipinsa ng ila sini nga title. Ang iban to mga challenger, mga dlagko man nga mga kabaranggayan ang nagatinguha man sa ilang ikasarang para nga makuha man ang kampyonato, pero hindi pa ginaton mapatod banwa, sa nasiling ko na hindi naton mapatod kay itugyan naton sa kamot sa mga judges ang kung sino ang maga-champion sa sining nga tuig. Kag kun ang aton yang mga viewers, kag aton ng mga listeners ang paambalon, may mga nagkalain-lain man mga opinion, may mga nagkalain-lain man sila yang mga ginatanaw nga barangay nga sa ila nga pagtanaw mo mag-champion. Pero hindi pa ginaton mapatod, pero minutos na lang ang nabilin, no? Ang ginahulat naton kag may baluan na naton kung sino ang maga-champion. From whatever you're feeling. Ang gina-play naton nga background mga kabiyan ng music. Amo ni siya ang music nga gina-compose para sa syudad sa Bacolod sa Cine Mascara Festival 2022. Madamo ang nanamian, madamo man ang patas-patas lang, may mga nanamian, may ara nga daw hindi nanamian. No, pero amo na, may lang kay gitagaan sang ligwa ang tanan nga mga kabaranggayan nga nag-participate, nga magka-create sila sa ilang kagalingon nga music nga hindi lang mga independent sa siring nga music nga gina-play naton subong. Ini nga balik you home. Balik you home, yeah. It's time to smile again. You home ang mga katawan sa syudad sa Bacolod. Actually, hindi man siling nga ibalik naton nga nadula ang yuhom because isan pa nag-pandemic, way man nagkuha ang title sa syudad sa Bacolod bilang the City of Smiles. No, ang Bacolod amo na ang aton nga tatak, amo na ang trademark sa syudad sa Bacolod, the City of Smiles. So galing, kaya lang kita nakayuhom kay tidwa ka tuig nga wala sang Mascara Festival. Amo na nga patigayan natin karon sang face-to-face nga Mascara Festival. Amo na ang tema balik you home o kon smile, kung sa ila pa yung pag-translate sila smile again. Pero siling ko mas okay man ko ni muna ton nga bring back the smile. Balik you home, bring back the smile. Sa aton nga mga listeners, sa aton mga kabumbo, subong sa aton nga Facebook viewers, okay pa kamo da?
O present ba? Alsa ang tiil. Alsa ang tiil, alsang kamot. Sa mga viewers naton nga nagatutok kag nagaupod tubtob sa sini nga mga inoras samtang nagahulat banwa announcement sang winners ang Mascara Festival 2022. When you know, and when you say, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Okay, sa mga wala nakakanto personal sa Paglaom Sports Complex, at least ang Bombo Radio Bacolod nagdulong sa inyo sa sining kompetisyon. Bisara ka mo sa inyo tagsay ka mga puluyan at tigayon yung makita kung paano mag-perform ang mga nag-participate nga mga kabaranggayan sa sining Mascara Festival 2022. May madamo lang galing nag-reklamo blay sining nga tani hindi na lang maghambal lagi kagahod kuno sang pag-describe. Hindi ba na pwede nga hindi naton pag-describe kung ano ang mga nagakalanabo. Okay, wala labot sa Facebook Live mga kabyanan. Ang iba nato labi nga mga viewers sa Facebook nalipat sila nga radyo pag giligyapo niya ang Bombo Radio. Magani Bombo Radio. Nagakalipat nga sa gyapon may nagapamati sa mga transistor radio, sa mga kaumhan, may mga wala sang cellphone. So that's why nga igina-describe naton isa-isa, no? Kung ma-notice ninyo, na-experience nyo kagina, amo nang kinalain sa television kag ang Bombo Radio, daw nga wala labot nga makita ninyo sa Facebook Live, ang mga naga-perform, mabatian nyo pagid ang ang commentator, no, ang pag-describe sa kung ano nagakalanabo kay para ato sa benepisyo sa mga wala cellphone nga nagapamati lang sa radyo para mabalaan nila kung ano ang pag-perform sa mga kabaranggayan. This time mga kabayan, kuha natin ang balik report sa aton nga coverage team upod si kay Bombo Grace Lynn Lubaton. Sa piyak linya, Bombo Grace, please come in. Okay. Bombo Grace, please go ahead. Yes, Babadan. Okay. Babadan. Nakatulog nila sa busang background na. Medyo magahod. Babadan. Oh, sige. Pagkita na isang area nga daw, hindi masyado katunog ang background. Mr. Balikihum. Babadan. Okay, go ahead. Kita sa babaw. Ngayon sa may grandstand na kita. Kay sa Italom. Doon nagutog. Nag-perform. Bombo Grace, damo lagi yapon tao da? Damo Japon tawo, Babadan, kay isa sa mga ginaulat nga mag-perform si Darren Espanto, no? Ang singer o kung ang nagkakanta sa theme song, no? Sa Festival Balik You Home. Oh. Away pa siya ka-perform. Kay magkulang man natapos, ang ulan, Babadan, naghulaw naman stop na bahan. Pero nagkatalinhi lang. Ang atong mga kauturan, nagsululay na lang gid. Okay. Tiway pasan kasimaan nga malawag na ang winners. Yes, Babadan. Oh, mga ano pa ni kunong oras kag lawagon ang winners. Yes. Okay. Okay na. Sige, go ahead. So, Babadan, subong nagalawag sa stage, no? May arasang awarding na. Bali, ang award, Choice Award. May, ano na galing, yan ka daw, isa sector, Babadan. Oo. Nagapatigayon sa awarding. Alright, so Bacolod, let me hear your voice. Who is your band? Babadan, may arasang awarding sa subong, no? Bali ang pangalan, Popeyes Choice Award. Ginlawag ko na lang. Ano naman may awards na palawag subong? Nabati kay grabe kay ang kaho dire subong, no?
Ang ulan, gadungan, man siguro nakita natin yung signal, Babadan. Barangay Granada! Ano to? Barangay Granada, Babadan, Choice Award. No? Choice Award ni siya Babadan, naging hatag sa Food Panda. Okay. Choice Award, Barangay Granada, unang award pala na Babadan. Unang award. Unang award, Babadan, na-receive sa Barangay Granada ang Food Panda Choice Award with the 28,000 pesos cash. Once again, thank you so much, Adela, and congratulations. Thank you so much. So, Babadan, bantayan ang pila pa ka mga awards nga ika-receive no, sa aton sa mga winners kay mini awards pa ba lang no? First special award brought to you by Food Panda. Dahil hindi na makalawin mo pa kaya iba. Okay, ari na Babadan, nagailapit na kita sa announcement of winners. So, bantayan lang sa itong mga kauturan. Mag-ulang again, natapos ang performance ni Darius Panto. Naghuhulaw-hulaw ang ulan diri. Grand winnings, as mentioned, 1 million kita for our grand prize winner, followed by 500,000 for our first runner-up. We have 300,000 para sa atong second. So, tandaan, sagid, Babadan ang magkadaog sa first place, 1 million pesos. Sa 1 million pesos nga cash Babadan, vertical ka dako compare sa nangligan nga tuig, 200,000 lang to yan. Barangay ano? Barangay Granada! Please join Papa at the center, and we would like to call in all the dancers and all significant members of Barangay Granada. Please join Papa at the center for some photo opportunity. Winners, may ara pa kita sa igahatag nga 20,000 pesos para sa 7th place, 30,000 pesos para sa 6th place, and 50,000 pesos para naman niya sa 5th placer naton. That's right. But aside from that, and on top of that, thank you so much to our official tabulators, STI West Negros University, with their chairman of the board present here tonight. Tanan nga participating barangays, all 17 of them, will be receiving an additional 10,000 pesos cash as medical assistance. Ang galing! Maraming salamat po. Definitely unneeded All 17 addition. barangays, All 17 competing barangays. So walang uuwing luhaan. Yes. Uuwing may laman ang bulsa. Yes, thank you very much, SCI West Negros and Yossi Tanco of our chairman of the board. Maraming salamat po. And now, let us just do a recap. Okay. Ano ang mga special awards nga pwede madagan sa tagsa naton ka mga barangay nga magadaog? Isa sa ini nga mga awards ang most disciplined contingent. Yes. Importante ginayang ba lang ginambal nila nga tinlo mag-dance. Tinlo ang performance, di ba? Yes. Tinlo sa Ang sa everything. street dancing pakadto diri sa arena Kagina. We also have, if you notice from all of our performances, may ara nga daw ka slight nga introductory part at the start, to usher in our balik yung home concept, di ba? Because from the pandemic nakabalik na kita sa Bong. So we'll be giving a very special 25,000 pesos cash winner for our best introduction. Di kita man nag-introduce ang tanan nga si Shitty. Tikit isa sa aton ang madaog Dala- sa Oh my Yes! Tunga-tungaon ta. Alright, Pero yes. anyway, dala to ang video nila. Dala ang video, dala ang intro nga parts ng ilang nga dance. Ano pagit po ang Ayun, ilang nga? syempre may araman kita sang Best in Music! Gato man na award ang Best in Music, syempre sa pag-remix nila, no? Sa tanatan ng mga songs. Syempre tala ang atong Balik You Home. Aside from the remix, some of the barangays really composed their own na mga original. Nag-record kit sila. Amazing. Mismo. Amazing. Ano pa, partner? May Partner, may special isa award? pagid. Best in theme and concept. Yes. Kung ka-thematic it's ang inyong presentation, may ara pagid kamo chance nga maglaog sang 25,000 pesos. Swerte. Sa mga special awards pala natin, 25,000 ang madagaan. Gani, panalo na. Suguran na naton. Suguran na na. Oh, Sige, let's game. go. Let's start with our
most disciplined, ayan, that will receive 25,000 pesos. Ako mag-a-announce kasi ako mas disiplinado sa inyong apat. Charot lang. Sige, pagbigyan. Ganyan talaga basta buntis. Okay, ito na. Most disciplined contingent receiving 25,000 in cash. Inviting our presenter, Dr. March Mandal, to give this special prize. And the recipient is Barangay Granada! Congratulations to our most disciplined Barangay Granada that will take home 25,000 pesos. Ayun, and syempre may trophy man sila. And that was our first special award. Congratulations and madamo nga salamat, Barangay Granada. Padayo na sa ikaduwang special award of the evening. Let's go! Let's go! Ang next naton is a new addition to this year's competition, and it is our best introduction. Okay? Best introduction naton that will receive a certificate and 25,000 pesos cash to be presented by Mr. Rodel Fronda. Our winner for best in introduction is no other than Barangay Alihis. Congratulations, Barangay Alihis, best in introduction. Okay, our next award is Best in Music. Again, we'll receive a certificate and 25,000 pesos cash to be presented by Mr. Victor Haucuenco. And our best... Sino nakakuha sa best introduction? Okay. 4 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 10. Ari na kita sa highlight. Ari na kita sa hulat sang tanan, no? Ang awarding sa nakakuha karon. Congratulations to our best music, Barangay Granada. There you go, and thank you to our presenter. Let's go, Kurt. All right, ang masunod natin ng award is the Best in Mask and Costume na magabaton sa 25,000 pesos in cash. And our presenters, we have Dr. Larry Gabao and Dr. Carlo Bernaldez. Best in mask and costume. Let's wait for our presenters. All right, our Best in Mask and Costume goes to Barangay Sumat!
do we have anyone from Barangay Sumag who's still wearing their mask and costume? Can we see? Congratulations! One more special award, and this one is called the Best in Theme or Concept. To receive 25,000 pesos cash, Best in Theme and Concept will be presented by Mr. Odiso Orales. Our winner. Alright, before we announce the winner, we would like to request everyone, syempre ari sa crowd, please move backward. Move danay para hindi... Ay. Okay, so tanan-tanan naman nga participants, please go to the center para dasig nga makuha ang inyong award. Sa crowd ta, again, sa audience, sa kagina, move back. And sa participants ta, you can go sa center. Sa front. Mga participants, ang mga nagsalalaot kagina, pwede ka mo kadto sa center. Yes, participants, mga nagsalalaot kagina, go sa center para dasig sa pagkuha sa inyong award. Yeah, siguro ang mga naka-costume pa, ang mga naka-mask pa, palapit din sa tunga. Alright? Para mas dasig magbaton sa costume kag may representative to receive it. Alright? Are we gonna proceed? Our winner for Best in Theme and Concept, again to receive 25,000 pesos cash, presented by Mr. Odessa Oyales right here, is Barangay Estefania! To begin, the first 3 awards are again courtesy of SCI West Negros University. No awarding will be done on stage, but your barangays will be announced together with how much you're gonna be going home. Once again, courtesy of SCI West Negros University. All right, and by request, these awards are gonna be awarded on stage instead. Amon ginapanawagan kung pwede may ara isa ka representante na magakuha sang awardee on stage with our counselors. So now we begin. We will be announcing in this order: 7th place, 6th place, and 5th place. Let's start. To present the award, we have our city councilors, the Ciudad ng Bacolod. And if possible, our representatives from SCI West Negros University, our official tabulators for tonight. Bumbupon. Dabo mo ran? Bisi na no to ang ilan. Okay. Again, medyo ka maginimas. Bumudan, no? Our last performer from a while ago. Okay, no?
Bobolet, i-off lang ang sa speaker, bro, Bobolet. No? Ano na sa award, Bombo Grace? Ano nga award ang batong sa Alangilan? Congratulations. 7th place, no? 7th place, no? Bumudan. Alangilan. Ito no, boy, talang bumudan sa MC, no? Para nga tuloy-tuloy na lang kita kay sige-sige na ni. Once again from SEI WNU. Our sixth runner-up goes to Barangay! 6th place, Barangay 31. 31, okay? Once again, congratulations sa ating 6th runner-up, Barangay 31. Now, let's award our 5th runner-up that will receive 50,000 pesos. Our 5th runner-up goes to Barangay Tangob! Our winners for our prizes from STI West Negros University will be contacted by the Bacolod Yuhum Foundation on how to claim their prizes. We are asking for a representative from Barangay Tangob to please join our counselors here on stage. Ayaw tayo nagtao-tao ng ulan bumbudan. Oo, sa sinima tinahon. So, ikalima, 5th place ang Tangob. No? 5th. Okay. 5th place ang Tangob. Barangay Tangob. 5th place. 50,000 pesos. Okay. 5th place ang Barangay Tangob. Okay. 5th runner-up. We have just awarded our 7th, 6th, and 5th runners-up. Again, with a prize of courtesy of SCI West Negros University. Maraming salamat, SCI West Negros University. Moving forward, we now go to our 4th runner-up. Our 4th runner-up will be awarded by Councilor Simple Distrito and Miss Lady Vespalin. And our 4th runner-up, receiving a trophy and 150,000 pesos in cash, is Barangay! Guys. Hindi man taka ginawa ba? Oo. Ang 4th runner-up, makabaton 150,000 pesos. No? Is Barangay! Makabaton sa 150,000 pesos. Barangay Singkang Airport ang 4th runner-up. 150,000. Wow! May pilihan. 3 na lang pilihan. Barangay Granada, Barangay Estefania, at Barangay basta ang duwa ni masulod ni Git Bombodan, no? May isa pa Git. Sumag! Okay. Amo na yung balatayan, no? Ang 3 kaning barangay. Granada, Estefania, Sumag. Sinoyhan! Okay. Congratulations to our 4th runner-up, 150,000 pesos for Barangay Singkang Airport.
Okay, singkang. No, next is third, second, and ang champion. Champion. Apat pa. Third, second, first, kag ang champion. So, apat pa gali. Bumudan. This will be presented by our city councilor. Our third runner-up goes to Barangay! Hindi na ko ginawa po. Okay, ito ulit. Just for everyone to know, how did we do the criteria for judging para sa aton ng mga resulta sa ining gabi? 60% came from your performance in the arena tonight, while 40% came from your performance in the street dance competition. For a total of 100%. Yeah, for transparency purposes. Let's go. Let's do that again. All right. Once again, our third runner-up goes to Barangay! Barangay 35! Barangay 35. Barangay 35, ang third runner-up. Wow! Why sa tang minor award pero may third runner-up siya. Together with our dancer on stage. So mabaton nga ni Bomboran nga premyo, 250,000 pesos, no? 250,000 pesos ang mabaton nga premyo. Barangay 35 headed by punong barangay Ruben James Miranda. Okay. Miranda, no, Bomboran. Sila ang third runner-up. Aragin si Cap, no? Siya ginagwa sa premyo. That we are now going to the second, first, and champions. For anything tatlo na lang. we have seen the performances tonight. Duwa ka tuig. Sinoayhan ang ideklarar nga champion. Tatlo na lang ka barangay bilin. Sigan nyo na daw. Barangay Tipanilla, Barangay Granada, and Barangay Sumal. Sadyane. Doon kong ginawa sa excitement. Congratulations to you! Congratulations! And now, we will be awarding our second runner-up. Second runner-up, makabaton 300,000 pesos bumudan. Sino ay yan? All city councilors on stage. Sumag, Alangi, Granada, Estefania. Okay. Our second runner-up will be receiving 300 pesos! 300,000 pesos in cash! Ayun, 300,000 pesos in cash! Congratulations! Barangay! Estefania! Barangay Estefania! Bago masanag na! Uy! Naperde ang depending champion! Second runner-up! Barangay Estefania! Standing on our city councilors on stage, where you will receive a trophy and 300,000 pesos! There you go! Our second runner-up winners, now 300,000 pesos. Cap Jerry Tingson, no, ang nagkuha, no? Si Cap Jerry Tingson ang nagkuha sa 300,000 pesos, no? Tag topi. Mabadan. Sa duwa na lang. Ang Granada and Sumag. No, To our top two prizes of the evening. And for our first runner-up, we would like to request Honorable Congressman Greg Gasataya to present
our trophy and 500,000 pesos cash. Kinuwayhan man. 500,000 pesos ang madaog sa first runner-up. ang mga Isa ka trophy. With 500,000 pesos. Ari na ang result. Our first runner-up is Barangay. We would of course like to take this opportunity to say thank you to Davey Space and for setting up our stage and bringing the colors of the Philippines on stage tonight. Our first runner-up is Barangay! Barangay Suma! Okay. Sumab, no? Ang first runner-up, laban-laban ni Bombodana, no? Kalangsang. Ang Granada. Sida mo pa barangay ah. Kasi hindi man niya Granada yan. Okay. Yes, so Bobodan, nari si Kapitan Ruben James Miranda no, sa Barangay 35. Congratulations. Anong imo mahambal sa inyong kanadagaan ko? Madamo kanya salamat mo especially first time ever ni sa administrasyon ni Mayor Albi nakadaog biskan small barangay lang kami nakasulod kami nakontra na mo ng mga lagkuan na barangay which is naka third runner up pa kami so amo ni tanan bugay ni sa Ginoo without sa Ginoo wala gid na mo malapot so madamo kanya salamat best effort lang tanan best effort lang yes best effort lang and then sa ano kagamay sa budget tingwaan lang na mahisid kag matuganan congratulations again Kap kag malamo kanya salamat congratulations thank you okay salamat no ako madang si Kapitan Ruben Miranda no sa Barangay 35 diri sa may syudad diya sa Bacolod no so amo tong ina nga award ang award nga nabaton sa Barangay 35 ang award nga nabaton sa Barangay 35 ano sila third okay kung sino na namiyan ay na si Mayor Benitez no i-check na itong Bobodan Barangay 35 third runner up no kuha talaw tong linya ni Kapitan tono pa na ton Bobodan siyang mag-announce ang champion subong nga gabi sino ginayan festival sa mga electric maskara sa hapon nga highlight subong nga adlaw tanan nga mga barangay tanan nga mga tao ang atong Youth Foundation ang atong mga councilor ang atong congressman ang atong mga polis ang atong mga DPS ang POSO tanan nga mga government employee ang pupuluyo ang media kag ang weather nga nag-umpyon sa aton para mabasa kita tanan nga sa mga gabi kag tanan lagi sa mga sponsors sa aton sa tanan that made this Mascara event possible and a very successful event. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Hindi ko makita kung naano kalipay ang ako nga batyagan tungod sini nga event nga natapos na wala untoward incident, wala gamo. Maayo tanan ang atong pag-iwat sa atong mga activities, sa atong mga events. So ako, I would like to say thank you sa tanan. Thank you lagi sa atong ananan sa babaw. Kaya ginhatagan kita sa matahong Mascara Festival. Parehas sa ginhambal ni President Marcos. Galing niya, we have set the standard. Ang Mascara 2022 diri sa atong syudad subong lakson naman sa mga ibang mga syudad sa mga ibang mga probinsya ang ako na mahambal sa ila good luck sa ila thank you ayong gabi thank you so much Mayor Abby Benitez yes ambe sino nakabatsak madaog sa 1 million tumbo. 1 million na nabilin tumbo, kung sino
no? Okay, makatiyada na yun lang, basta sila yung pwede magwa. Palakpakan naman pala yung ato ng Mayor, everybody. Thank you so much. Mayor Abby Benitez, and that everybody today, October 23rd, 2022, the final day of the 43rd Mascara Festival, and we thank you all for giving us your best smile. Of course, to present the award for our grand champion, we will be having our city councilors together with Congressman Craig Abitaya, Attorney Pinky Mirano Ocampo, and of course, Mayor Albi Benitez. Yes, October 23, wala pa man siya natapos. So right after this one, I'm pretty sure we all have more than enough reason to celebrate. That is why we enjoin you to still see our 7 festival sites. Kag siyempre, i-wish good luck ang ibang na masunod sa Mascara Festival. It's the Rock Festival. My name is Danny Day Paul. And my name is Kurt Soberano. And ang tisawon na Okay, no? Pupudan. May pamangkot ang atong Lagit, no? Ingagawan tayo si Kapitan Jerry Tingson sa Barangay Setania. Kap, congratulations. Anong mambal mo sa inyong nadagaan subong? Well, ginarespetan namon ang desisyon sa judges, no? So, of course, may ibang dissatisfied, but yet, ga-respect kita sa desisyon sa mga judges. Okay lang kamo sa resulta, subong. Sa nasiling ko na, narespetan nato ang desisyon sa mga judges. Wala problema. Okay, sa Babaran, Barangay Granada. Barangay Granada, champion. Expected naman, no, na Granada, ang madahog kayo. Sa ito, Babaran. Anong hindi pagkat nyo plano sa masunod na intrama ka mo dapon? Ate, well, siguro lang tawon naton, no? Lang tawon naton. We will see kung makasarang pa kita, magasto sa muli kabungga na preparation, no? But, kada mo, mansang naghambal, in advance ka congratulate sa aton nga ma-champion, but yet, of course, sa nasiling kwante mo na desisyon sa mga judges. Kaya usually, kung best in concept ka, usually ka champion ka mo, no? But still, suliton ko, gina-respect namon ang desisyon sa mga judges. Okay, Bumbo. Anong hambal mo sa mga dancers, choreographers, tanan, no? Nga nag-upod sa inyong pagpreparar sa maskara? Okay. Nagpasalamat ko, no, sa tanan nga mga supporters, choreographers, dancers, no? Ang na-achieve na ito ng atong goal para maka-present kita, no? Maka-present kita nga ma-satisfy naton ang tanan nga spectators nga naglantaw diri sa atong presentation. Kapang gabi, magandang gabi. Congratulations. Okay. Thank you. Okay. Bombarang nga, gawin si Kapitan. Expected naman to, no? Ang lawa po, ang Barangay Granada as champion, no? 1 million pesos to, Sir Japan. Okay. 1 million pesos na ilasal ka tayo Bombarang. Ito ginaangan pala si Kapitan Talimudaw. May fireworks display kita diri subong, no? Sa Paglaong Sports Complex, Bobo Daniel, no? So, inuha na itong karon, no? Kung maka-interview kita, no? Kay Kapitan Etek Talimudaw sa Barangay Granada. Home kay performance, no? Bobodan, sa Barangay Granada kay Ina, no? Kanta na, no? Kahuman kay... Okay. Sige na utod si Bumbo Pons. Okay, 30 minutos sa nakaligas ng alas 6. Congratulations sa Barangay Granada. Congratulations sa Kap Itik Talimudaw. Nagdaog sang 1 million pesos nga premyo bilang champion sa ginapatigan nga Street and Arena Dance Competition sa Mascara 2022. Okay? Sige, nagahinugyaw karon ang mga dancers sa Barangay Granada. Ginatiwaan karon to ni Bumbo Ponce Espino, pagkuhaan sang pahayag si punong Barangay Itik Talimudaw. Nakaginis lang Grand Slam sang una. O subong na ba kuha naman nila liwat ang corona, Something is calling, the beat of a drum. Nakuha nila sa Barangay Estefania nga mo nag-champion sa nagligad nga Mascara Festival 2019.
the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. Okay. Clear its way you down. Balikan natin si Bumbo Pons sa piyak linya. Bumbo Pons. Bumbo Pons. Back on track, it's time to. Okay, sige. I-try natin nga makuhaan sa nga payag si punong barangay Talimudaw. Siya ning pinakamalipayon garon nga punong barangay sa DCCT ka mga kabarangayan nga nag-participate sa Street and Arena Dance Competition. Okay, balikan natin si Bumbo Fonsi Espino sa piyang linya. It's time to smile again. He's rising. I-recap natin banwa ang mga nakaangkon sang awards, no? Ang 7th place 7th runner-up nagkanto sa Barangay Alanghilan, 6th runner-up Barangay 31, 5th runner-up Barangay Tangob, 4th runner-up Barangay Singkang, 3rd Barangay 35, 2nd runner-up Barangay Estefania, kaya 1st runner-up Barangay Sumag. Champion, mga kabayanan, Barangay Granada. Smile again, allow the beat to move you. Okay. Sige. Smile again. Swerte nga pag-yasinalipay ka rin sa mga dancers sa Barangay Granada. Of course, ang pumuluyo man sa Barangay Granada. Okay, ang reaction sa ato din mga Facebook viewers, nag-congratulate man sa Barangay Granada kag si nila timayog man ang performance no sa Barangay Granada. Hindi makita yung mag-doubt kung paano gina-judge ini ay mga prestigyoso mga personalidad ang ato nga mga ginapangkuha nga judges sa sining Street and Arena Dance Competition sa Mascara Festival 2022. Balik you home, eh! Okay, sige. Abay kabiyanan, itry lang natin na makakuha sa niya statement sa kay punong barangay Talimudaw. Okay, okay na, Bumbo Pons, please come in. Bumbo Pons. Okay, 35 minutos sa kaligas. Bumbo Pons. Bumbodan. Okay. Nagtaylo lang ako communication to Bumbodan. Dugay-dugay, kay Ari pa si Kwan, si Kapitan Talimudaw. Ito po sa entablado. Nagasaot po Bumbodan sa mga ginagawa ng fireworks, no? Sa saniya ng mga tiningon, no? So, mayo lang kayo nag-ulaw ang ulan, no? Pero, ay nalang ang blessing, no? Bumbodan, sa ato sa mga dancers, no? Barangay, DCCT ka barangay, nga nag-matigayon na sa Tigabi ka, yagi si Kapitang daw. Buyong tisa na ito niya. Ay, okay na naog na. Okay na. Sa pitahon. Okay. Magpagag yan. So, naog na si Kap. Nagtanig ka na ba kayo? Ipa. Napahayag. Malapit sa stage kaya grabe ang kwento. No, grabe po muna ang music, no? Dito sa malapit sa entablado. Okay. Oo. So, i-check na rin karoon. Ang inya, no? Ni Kapitan Itek Talimudaw, no? Daniel, no? So, check na to, no? Si Kapitan Itek Talimudaw, no? Okay. Kap, congratulations, Kap!
kung kinakita mo daw. Kaplan kita sa Bombo Radio. Congratulations ka! Sir, madamong ganyan salamat. Salamat ko sa kanilang pamumuyo sa Kalasa. Grabe ang suporta. Salamat sa inyong mga muyo. Okay. So ano ang inyong mga paano ninyo kang preparahanin eh? So nagsugod kita sa August, no? Elias August. Nagsugod na kita. So aganan, tinimogin natin. So salamat sa mga kay Council. Pagkaan na pumulo yun. Sa mga sponsor. Kay Ma'am Jean Navarra. Ramon major sponsor. Madamong ganyan salamat. At ako sa encouragement. Para din sa pumulo yun sa barangay. So pagbalik nyo, sampung Japon, luminag ko sa naway katagapyatihan ka. So pangamuyo. Hard work, dedication, discipline. Awa mo lang amon. So, itikuhaan, pero meron naman po. Ang atong mga muyo sa mga gino. At sila nagkakatingin na in-offer, hindi namon hampan. So, nakuwagin naman. Lagi natin hindi nasama. Anong plano ta sa 1 million pesos? Anong plano? Hindi naman namon, first day ang mga kabataan. Malipay kita pa. Sino kanimo choreographer ka? Tatlo rin sila, no? Salamat kay Billy, Juden, sa Gromnik, sa among designer, si Junel, sa mga artist, no? Sa kay Richard Lopez. So, lahat sa dancer, sa Waterboy, sa driver, sa craftsman. So, salamat dito sa iyo. Okay. Congratulations again! Salamat. Mabuhay ang Barangay Granada! Sige. Salamat kay Kapitan. Itek kalimo daw mo Daniel, no? Sa Barangay Granada. Ang choreographer ni Camp, choreographer na siya. Check na ito ng choreographer to, ni Kapitan. Ang nag-choreograph, ara na salon, no? I-check na to. Ari na, no? Daniel, nakauna kita interview, no? Sa kay Kapitan, itek kalimo daw, bilang champion, no? Sa 1 million pesos. Pumudan. Tuloy-tuloy yung party, no? Pumudan, there is a behind siya na Paglaom Sports Complex, no? So, mo rin siya, no? Pumudan ang kapugusan, no? Naton sa rin pagkadungkong sa mga kuling kalatabo, no? There is a Paglaom Sports Complex sa staff na pumudan. Pumudan. Okay. Pumudaan. Great Bumbobon. Okay. So, pumudaan naman ni ano, ang Pilang Marisol, inaula to lang, Abi. Ang Mayor Person sa Barangay Granada, para na magpata, no? Sa Santiago, kumbaga, sinion, no? So, panita pa natuto kay Bombo Grace, no? Ang ato sumingot ulit ito, no? Sa Barangay Granada. Grabe, no? Ang kasadyahan, Bumbudan. Sa Barangay Granada, matapos ini sila ang gideklarar na champion, no? Sa 43rd Mascara Festival celebration. Sige lang. Bumbudan, no? Sige, daw na-enjoy pa ito sa Sir sa babaw sa tablado, no? Paswak na to, no? Ito, no? Sa po, Grace. Okay, no? Ay, naglakat ka guro ang choreographer Bumbudan. Nawawal ka pakita din sa diya. No? Sige lang, ipapantala niya. No? Ipolisyon na natin ito ron. Basta makita na natin ito ron. Sige, walang-alang na sa Bumbudan, no? Ang choreographer sa Barangay Granada. Sige, there you have it, Bumbudan, ang bubos na pwersa sa coverage team, no? Ay pagkuhatan lang ko ng iba't mga anniversary, no? Si Anthony Vicky Verano, ang festival director, no? Sa Bacolod Home Foundation, dulong ka na sa ato sa so, rektamente, upod sa bubos na pwersa sa Bombo Radio Bacolod, Bomboan, si Doso Media, Bombo Carla Defensor, Bombo Grace Lobaton, Bombo Saldi Polo II, Bombo Jadi Cruz Reyes, and Bombo Cherry Santillan, no? Pagbuko sa team sa Bombo Radio Bacolod, katong si technician, si Bombo Lito Pagayon, no? Bombodan, ang nang sila ka report sa Bacolod. So live, diri sa Paglaong Sports Complex, ini si Bombo Francis Pino para sa Pabasang Radio ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Salamat gid coverage team, kabahin kamo kag kabahin kita sa paghatag sang yuhom sa mga pumuluyo sa Bacolod sa sining pag-celebrate sang Mascara Festival 2023. 2023, 2022. 2022 pa lang ganita subong. Okay. Kagya salamat man sa aton nga mga maukod yung matag palamati nga wala gid nagyabiya no tubtub nga matapos ang iniyang highlights sang Mascara Festival. Ang Holy Rosary magasunod na mga kabyanan. Opdanay na magita buwas sa palatuntunan na bumbuhanay sa unto po sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario.
sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagibalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong pinharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsubol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Ang oras ay netid sa inyo na